of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, enlighten our minds and move our wills to pray as we ought. God our Father, giver of light, thank you for protecting us through the past night and for giving us the gift of another day. We welcome the opportunities offered by this new day, assured of the guidance and strength you will provide us. Be with our President and the senior officers of our corporation in the earnest desire to attain our common vision of being the best, as well as in the forefront of service in our areas of dedication, all for your greater glory. Help us to be sensitive to our co-workers, that your presence in each one of us may be honored by what we do to those whom we serve and to one another. Lead us, Lord, to work as a team. Help us to realize that each one of us can fulfillingly do more if complemented with harmony in service. Enliven our consciousness so that everything our minds and all we do is directed towards the upliftment of our lives of our fellow men. Bless our families, Lord, and be with them as we go on with our daily work. We fervently pray also for our corporation, our fellow workers, and ourselves. Fill us with zeal in our work and grant us your peace as we place our full trust in you. We also pray to you the souls of our departed colleagues, whom you have called out of this mortal life. Grant them eternal rest. All these we ask through your Son, Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City. DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Network Engineer Randy Tinaha, Central Engineering Department Head Marty Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor Adolfo Traspicius Jr., Bombo Radio Bacolod Chief Technician Joselito Pagayon, with Assistant Technicians Kim Suficiencia and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong babaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang watawat mo'y tagumpay na natitigil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsinta, buhay ay langit sa ating likod.
the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pick up the stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one.
balanced commentaries, professionally done. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. 58 years we continue. For so many years it's still a go. We're number one and the most trusted radio network. We are Bombo Radyo. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the through. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the through. And because of you, number one ang Bombo Radyo. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo. Agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong aga kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Sa ngalan sa mga Madres and Daughters of St. Paul, inigihapon ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano, nga nag-welcome naman sa inyo tanan sa sining kagahon diri sa aton programa, Daily Gospel Reflection. Dayawon kag pasalamatan nato na aton mahal nga makako, nga kita nakabugtaw naman sa sining bag-o nga adlaw. Ngani pagasugdan nato ng aton adlaw nga may dako nga pagsalig sa iya nga paghigugma kapag kaluoy sa aton. Ilabi na gid sa madamo nga mga grasya nga ayagid ginahanda para sa aton. Magpamati kita ka magpamalandong sang pulong sang Dios sa sining adlaw sang Biyernes sa ikaduha nga semana sang tuig. Ang tanan nga duta nagasimba sa imo. Nagakanta sila sa mga pagdayaw sa imo ngalan, O Diyos nga labing mataas. Mangamuyo kita. O gamhanan kag walay katapusan nga Diyos, ikaw ang nagagahom sang langit kag sang duta, kag ikaw man ang amon amay. Pamatii ang amon mainit nga pangamuyo, kagatagi kami sing pagidait sa sining amon panahon. Paagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen.
Pamatian nato na Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 3, versikulo 13, tubtob 19. Si Jesus nagtaklad sa kabakuluran, kagintawag niya ang iya mga nahamutan. Nagpalapit sila sa iya. Nagpili siya sang 12, nga ginatawag man niya nga mga apostoles. Agod mangin kaupod niya. Magpadala sila sa pagwali, kag mag-angkon sang gahom sa pagtabog sa mga demonyo. Ini ang 12, si Simon nga ginhingalanan niya kay Pedro, si Santiago kag ang iya utod nga si Juan, mga anak ni Zebedeo. Sila ginbansagan ni Jesus nga Boanerges. Kung sayuron, mga anak sang daguob. Si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon nga Cananeo, kag si Judas Iscariote nga nagluib sa iya. Kag sa aton pagpamalandong, ginakalipay man naton nga makaupo diri sa aton programa, ang isa naman ka Vicariate Coordinator sang SOCOM o kon Social Communications Ministry sang Diocese of Bacolod. Gina-welcome naton sa buong aga sing may kalipay si Miss Rosiana Critsos, ang Parish SOCOM Advisor sang Our Lady of Victory Parish sa Victorias, kag siya man ang Vicariate Coordinator halin sa Vicariato sang Victorias. Mayong aga, Rosh! Mayong aga man, Sister Mercy, kag sa tanan naton nga mga tagpalamati sa radyo, kag sa mga followers sa sini nga programa, paagi sa nanari-sari nga media platforms. Ang aton ebanghelyo, nagapahayag, nga kita tanan, pinili sa Dios, kag mayara kita nga nagakalain-lain nga misyon sa kabuhi. Pareho sa aton nga mga kaparian, gintawag sila sa ila bukasyon sa pagkapari, kag amuman sa iban, bukasyon sa pagkamadre, misyonero kag misyonera. Pareho sa aton nga mga miyembro sa Social Communications Ministry sang aton simbahan. Gintawag man kita sa amo sini nga bukasyon. Wala kita gintawag sa Dios para lamang sa pag-alagad sa aton isig katawo, pero sa pag-alagad mismo sa aton Dios, kag manginbulahan kita sa aton nga mga misyon sa kabuhi. Kay kita amo ang mga pinili sa Dios. Bisan pa nga kita indi takos sa mga ginapanghatag sa aton nga misyon, amo nga dapat naton halungan, kag tagaan naton ini sang importansya sa aton pang-adlaw-adlaw nga pangabuhi. Kasubong sa mga apostoles, gintawag sila sa Dios bisan pa nga sila makasasala, kag ordinaryo nga mga tawo lamang. Isa kahalimbawa si Judas Iscariote, nga bisan isa ka traidor, ginpili sa gihapon ni Jesus nga mangin iya apostol. Ginpili sa Dios ang mga ordinaryo nga tawo, agud nga mag-alagad sa iya, kag sa aton man isig katawo. Kadamo sang akon nga mga inagyan nga maayo kag malipayon sa akon pagserbisyo sa Ginoo. Apang nga may mga inagyan man ako nga indi manami sa akon pagserbisyo. Naagaabot man ang tion, nga nagasiling ako, nga kapoy na ako, indi nako nga apermi na lang ako. Pero sa pihak sa mga reklamo nga akon ginahambal, ako nagapadayon man gihapon sa pagserbisyo, kay indi lamang para sa akon kaugalingon, pero para sa Dios. Kun kaisa, nagaabot man ang tion, nga nagakatak-an ako sang akon ubra, kag nagaubra ako para lamang matapos ko ang mga sugo sa akon. Nagahambal na ako sa akon kaugalingon, nga indi na ini para sa Dios, kundi iya na ini kademonyo nga pangginawi. Kay nga dapat naton tandaan nga kung kita nagaserbisyo, dapat indi kita matak-an, kag kinahanglan nga sincero, kag halin ini sa aton tagipusoon,
kay ginahimo naton ini para sa Dios. Kita mga ordinaryo nga mga tawo, pareho sa mga apostoles sang aton Ginoo. Indi man perpekto, mayara kita mga depekto ukon kahuyang. Amo nga ina, nga ara kita sa simbahan, nagaserbisyo kang nagatingwa, nga mangin maayo nga mga ehemplo sa tanan. Sa pihak sang aton kahuyang, ang Diyos nagapadayon nga nagabindisyon ka nagapalangga sa aton. Jesus sends the apostle to preach and give them authority over evil. This shows the true mission is not about the personal glory, but about bringing people closer to God and setting them free anything that enslaves them, their sin, fear, hatred, and despair. Today, we continue this mission when we choose honesty over lies, forgiveness over anger, love over indifference, and hope over discouragement. This gospel invites us to ask ourselves, do I take time to be with Jesus? Do I listen to His call? I am willing to be sent. When we remain close to Him, He strengthens us and uses us as instrument of His love in this world. May this gospel reminds us that being with Jesus transform us. From the transformation flows our mission to serve others with faith and humility. Madamo gid nga salamat Ross sa imong mga pagpaambit sa imong refleksyon o diri sa aton programa. Kabay nga iniimo pagpaambit, makahatag man giyak inspirasyon sa atong mga kauturan, nga padayon nga nagapamati ka nagapamalandong sang pulong sang Dios upod sa aton kada aga, kag nagatinguha sa pagsunod kay Jesus Maestro, ang dalan kamatuuran kag kabuhi. Ilabi na gid sa sining National Bible Week. Padayon kita sa pagsaulog sang National Bible Week sa sining nga semana. Kag sa Domingo, pagasaulogon naton ang National Bible Sunday. Mag-entra kita sa mga programa kag aktibidades sang aton parokya sa sining National Bible Week. Kasubong sang Bible Quiz, Bible Study, Leksyon Divina kag iban pa nga mga paagi, agud aton pagid matun-an ang pulong sang Dios. Paagi sa pagbasa sang aton mga Biblia, nga magapalambo sang aton pagtuo kapag higugma sa Dios. Sa mga wala pa sang Biblia, tinguhaon naton nga may ara gid kita. Kag i-intro naton ini sa maayo o prominente nga lugar, agud mapasidunggan ang pulong sang Dios, kag ini mangin sentro sang aton panimalay. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa tinadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo.
Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtogin introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Halaman doon ay sari-sari, singkamas. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable kinakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Wala labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. Oh, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic.
ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Fast Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna nga alas 4 sang aga. Maayong aga mga kabombo, welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Biyernes sa Petsa 23 sa bulan sang Enero tuig 2026. Mga ayong aga sa mga tagpalamati naton kag nagalantaw sa aton nga Facebook Live sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod, YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod, kag nagapamati pagi sa Bombo mobile apps kag sa tagsa ninyo ka mga radio DYWB 630 kHz. Inyo mangin kaupod, Bombo Miami Francisco. Good morning sa aton nga mga tagpalamati. Maulanon na ang kaagahon, mabulubugnaw na mga kabombo, kag ti mabatsaga na gid naton na ang peak sang amihan season. Kag para sa ton mga dalagkuan nga balita, sa balita international, bag-o nga Chinese ambassador nagapanawagan nga makipagdialogo kag ti mayara gid dapat sang pagpugong sa tunga sang tensyon sa West Philippine Sea. Samtang Greenland, handa naman nga makipaghinon-anon sa Estados Unidos ugaling hindi nila kunuya pag-isuko ang ilang soberanya. Kag sa balita nasyonal, President Bongbong Marcos hindi gusto nga maglabot pa sa 60 pesos ang balor sang dolyar diriya sa Pilipinas. Kagaanay Congressman, former Representative Zaldico, ang iyang abogado ang ginpanginwala nga mayara sa karon sang negosasyon. Samtang atong ang mayara sa gihapon sang armas, kag makonsiderar nga delikado sunoy na sa pahayag ni sang DILG. Kag sa balita lokal, suspect sa pagpangluthang sa Kabangkalan City padayon nga ginapangita sang mga kapulisan na daan nga hiligot-anon ginatudlo nga motibo. Samtang mayara naman sa groundbreaking sa bag-o nga tukuron or bag-o gid lamang gintukod nga police station dara iya sa may PS9 subong nga aga. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 38 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 4 sa nga aga mga kabombo. Katuan bidanay naton ang report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Check ron man naton ang panahon subong ya nga kaagahon. Kaina no mga alas 2 ang kaagahon medyo nagdamol ang ulan sa pila ka portion sang syudad diriya sa may Bacolod City. Kag ti mayara man siguro no sang may maulanon man ang area sa probinsya sang Negros Occidental. Sa na-mention na ganina kon mga kabombo,
peak na sang amihan season na muna nga mabatyagan gid naton ang mabulubugnaw nga kaagahon. And actually, bisan udto gani mga kabombo, no, mabatyagan man naton nga baskog ang hangin, mayara gid sang hangin, apisar nga nagatagi ti ang init. Kung sa mga manugpang isda pagani o kung sa mga nagabaligya isda, nagakatunaw kuno ang ay sa pihak nga bahin sang pungsod. Doa mo gid na ang aton nya pirmi nga ginahambal kada bulan sang Enero ga kabatyagan gid naton mga kabombo ang mabulubugnaw nga panahon diri sa pungsod Pilipinas. Sa mga magagwa dira kag magabiyahe, magsuksok gid sang jacket, magsuksok sang kalo o kon mga ano dira no, pwede dira panaming sa maulanon nga panahon kag ti sa mabugnaw nga tiyempo. Ay kung nagagwa ka kung kaagahon kag mahurot kada sang hangin kag sang tugnaw, may possibility gid mga kabombo nga maglain ang pamatsyag. Hindi mo malahog-lahog subong ang trangkaso kay pirti kadugay mag-ayo. Amo gini kuno subong. Ang lakat sang panahon kay ti mabugnaw kun kagahon mainit kung udto tapos pagkagabi mabulubugnaw na naman. So dapat kita mangaman gid maginom sang madamo nga tubig kag ti syempre magkaon sang insakto nga pagkaon kag kinahanglan gid ang pahuway. Bisa night shift kada no, ang importante mabawi nimo ang imo nga tulog pagkaaga kag ti syempre hindi ka man magpasupay kay ti isa man ina kuno ka mga sa mga factors kun nga madasig kita tapikan sang masakit kag ti syempre mag-inom gid sa mga bitamina nga makapa-boost sang imo nga immune system. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 40 minutos na nakaligad sa takna nga alas 4 sang aga yara na sa piyak nga linya. Bombo Grace Lynn Lubaton, please come in. Mga dalanon mo po siya, nagtigil na bata na aga. Dito may dalan lakot na subong, ayaw man nga nag-untad na ang pag-ulan-ulan. Lugit pa sa ilang din kita umumiya sang aga. No, kag siyempre nagahalong kita ang aton sa mga motorista sa pagbiyahe because nga grabe ang basa ang nataw sa silagad-gilid sa dalan lakot. So wala pa sa report na pagbaha sa subong. Pero karon nag-check kita dito ito sa ibang area kanina payaga ulan nakon kasi pero sang kaagahon nabatagan natin na nag-ulan sa mga alas 3 nagahimos kita bumiya padulong sa stasyon nag-amotong pag-ulan so di maginabaskog pero nahimo sila nga mabasa ang nabilog na talanon diri sa Lacson Street or Lacson kag sakop sa barangay Batakal barangay Mandalaga na sumaya-may nasubong sa Talipsi wala kita sang manabatsagan so medyo sarag-sarag man ang aton sa kalangitan pero wala lang kita may nakita subong nga bitoon mabumiya so sa epekto ini siguro sa LPA sa aton nga area man no si ang nani lang diri kay ang aton sa mga motorista nag-adjust man sa pagpadalagan. Ang aton nakita diri meron na sa mga ambulance nabatayan mo to. Yes. Oo. So ang kalabanan padulong gid diri sa siyudad sa Bacolod kaysa sa Pagwa padulong sa norte nga basin Bombo Mia. Siguro mag-alwad daw kasi ayaw man natin sila nga tempo kag kabay pa nga nilang sige pagpakulan kay may kita diri sa mga flood prone area man sa no. So sige man ra ang pagpangimpyo sa mga barangay nga ang ila sila nga pila ka mga area masami nga ginabaha pag mag-ulan sa Malawig. Pero kanina doon siguro mga di panlabot 30 minutes ang pag-ulan kay pag-abot sa station Umamiya, nag-untat man. Gani, so, ginbasa lang ka Bombo Grace?
Siguro ko sila lang bason si Bongo Grace. Kag si Bongo Saldi. Oo, kaya ga, pagid ka tama, no? Pero actually kadasig man ang gaybo mo, Grace, pero ara ba lang daw bu gid sa, tapos doon naghalin man dayon? Oo. Pagkabot ko wala, pero gaulan, no? Gaulan mo, Grace, sa halin sa amon, dito sa Dumanan, gaulan, pagalin ko, and then pagabot ko, daw talithin na lang mo, Grace. Oo, kuktak ang iya nga pagkilan. Kung niya, may mga gabalon tuod ang atong sining mga kauturan sa mga panaming bala. Kung wala gaulan, dapat dala na kitadaan sa payo. Kay niyo paktan ng tiyempo. Umiya, doon siya man lang. Hindi mo mapaktan kung anong ginapinsar yan, no? Ulan, init, dapat mo, Grace, may aragid sang panaming. Correct. Oo, kay kadasig daan sa tumumbat siya lisubong. Kay kadamo man sa aton nga gina-experience. Di man lang kita nagasulay sa init sa ulan. Kundi madamo kita sa mga ubra pa. Umumiya nga talapuson. Yes, so sometimes, umumiya ka to kita sa aton sa mga balita. Mayong balita sa nga aga. Mga alas 10, upon mga alas 9, sa aga, magpadulong kita sa barangay Cabo, sa Bacolod, sa mga bahay sa sur na bali, harap kita sa patigayon nun, groundbreaking para sa pagkatuturon pag-una police station sa police station 9. So, ang groundbreaking, karon ina matabo, ay malapit sa barangay Polboro, sa barangay Cabug, according kay Police Colonel, Director, kag ini ka groundbreaking. Kung hiya panugod pa lang, sa barangay Sumag, nahamtang ang Police Station 9 naton. Kagamay lang sigura sa ilang station, kag medyo agotok man kay tupad sa na bumamiya ang substation sang tondring PFP sa mga barangay, kag ang palatingan ang balatog medyo hindi malapad, kag ang ila nga lugar nami man tani nga dira pagkaturo, no, inang bag-o nga station para sa presinto nga sa Rebe kung bumiya, pero mayara kita na konsiderar man, no, ng mga lugar. So dito nga sa may barangay hall lapit ang ining nadesisyonan kung sa diin pagkatukuran sa pag-o nga police station, ang Iyaka Police Station 9. So may ara kita natawag nga PNP or Standard PNP Building bumiya. So may class B, class A, or type A, type B na siya. So ang hambal din ni Police Colonel Dores de Cronica, masunod kita, no, sa requirement nila sa aton diri nga PNP kag sang na full form. So, pumamiya, pamatian natin diri ang pahayag ni Police Colonel Dores de Cronica. We are planning to establish 3 to 5 police stations. In order to establish our plans, we need to reclassify Bacolod City Police Office from Type B City Police Office to Type A. Because ang Type B nga City Police Office, maximum of 10 police stations lang. So, natin na nato na ang pulo. That's why kailangan natin mag-apply for Class A City Police Office in order for us to add more than up to 20 police stations. Up to 20 police stations. So, but our plans is 3 to 5 lang. Now, all the documents, justifications required para makumbinsi ang krame, ang napulkom, kay ang napulkom gid ang ma-decide sina. Gin-submit na naton sa krame, gin-endorso na sang regional office naton sa NIR. And documents now are nasa Directorate for Plans para nga i-process nila for approval of the Chief PNP and eventually para nga i-transmit sa napulkom for final decision. Kasi dapat niya himuon kay napadala na natin. We will just wait for the decision of higher headquarters or the NAPOLCOM
kung i-aprobahan nila o hindi. Ang Station 8 and Station 9 may ara na budget for their standard PNP building. In fact, ang Police Station 9 is scheduled to have their groundbreaking ceremony sa ilang permanent site which is in Barangay Cabog on the 23rd January. Ang Station 8 wala pa sa schedule, pero I was informed that the budget is already approved and may mga papilya silang ginatapos parang maka groundbreaking for the construction of police station. So in the case of BCPO, the PNP has allocated a budget for the construction of two standard PNP building diri sa atin sa Bacolod City. Police Station 8 and Police Station 9. Yes. Kaya karon mga last gift kini nga adlaw, kini nga aga kag manami ni kag syempre January pa lang yung excited na kita tanan kay nagkasunod-sunod na ang pila ka mga police stations diri sa Bacolod City, pero masubuan na kita kay ang maximum tenure sa isa sa head, upon hepe man sa isa ka syudad. It's like a police station na Kronika para lang sa 2 years. Bumomiya. So, okay. Oo. Kasi mga June or July, magahalin na ina siya, or early than that, bumomiya. Kapag nga ang iya magpapili ng kita sa tulig man sa aton nga local executives nga councilors naton, bumomiya. Initiatives sa ang aton sa karon nga city director sa BCPO kiting iya nga goal abi Bombo Grace is mapadamo gid ang police station diri sa Bacolod City since highly urbanized city. Bombo Grace, kadamo sa mga eskinita, kadamo sa barangay, so kabudlay man sa isaya ka police station nga pilagid ka mga barangay ang ilang ay handle pila ka mga kaso agdi syempre ang pagpatrolya man nila sa lugar. Bombo Grace, kag ti karami man ni Bombo Grace no kay ti mayara sila sang bag-o nga police station somehow makaboost ini sang moral sa aton nga mga kapulisan kag ma-inspire sila Bombo Grace nga magtrabaho sang insakto kag magserbisyo sa pumuluyo. Bombo Grace, Insakto na Bombomiya, gadugay din nga gadugay. May mga experience naman kita nga mga kalamidad nga nagatulot ng malasang malaing epekto sa diin na tindog aton sa mga police station. Correct. So kung magatukod kita sa mga bag-o nga police station, so ang design sina is naga-suit man dapat sa mga lantawa, baha, no? Or mga dira nga hindi yung mapektuhan ang police station kay isa rin sa mga permi o adlaw nga ginakadtuan gid sa mga tawo Bombomiya. Oh, insakto na Bombo Grace kay kabudlay man no nga nagabulig abi naga-augment ang mga kapulisan sa evacuation center, sa rescue team, tapos ang ila gali nga police station Bombo Grace tagatuhod na ang baha, may mga files pa nga daan dira no nga naka-store. Yes. Para iabi sa kaso Bombo Grace. Yes, correct na. Wala kay kalawas ang police station 8 Bombomiya. So kung magbaha dito sa ilang area, kung sila kaluwas, nagabaha man sa evacuate man sila. Oo, nagabaha man sa room station commander. Bombomiya. Tapos ang baha makita ka ng bakas, no? Upon ang level ng tubig na nagsulod sa ila sa police station. So dala man diri sila karambal ni Police General Director Kronika ang Station 8 na matukuran man sa bag-o nga PNP standard building, Bombomiya. Oo, sige Bombo Grace. Manami ini paraya sa aton nga mga kapulisan. Pero Bombo Grace, antes ta kabuyan, mamangkot ko danay, kamusta ang katugnawon sa bunga kaagahon? Yes, Bombomiya, makita mo ka sa so, no, kay hindi ko kaya ang tugnaw subong. Pero ang iban, makita ko yung wala ka jacket. Bombomiya, okay lang man. At subong nagpahigat-higat naman kita because nga nagbalik naman ang pag-ulan-ulan. Pero sa may talan lakton na. So, hindi siya masusod. Bombomiya, pero inasabayan niya sa hangin na doka ini normal, no?
kung aga pa pala ang pamilya. So, hindi man siya makusog ang hangin, pero kapatsagan mo, nga nakilid pala ang ulan, no, di na gani basa ako sa tatos, sila ang iya nga direksyon. O bumiya, no. Kapakadto, halin na siya sa may dagat na direksyon, kapakadto, diri sa may tunga na yun, sa dalan lakso, no, niya ang hangin. Sige, thank you again, Bongo Grace. Yes, Bongo, Mia. Ito si Bongo Grace ng Labaton, and this is Bongo Radio Philippines, the number one and most trusted source and news and information sa radyo. Bongo! Namugid nga salamat sa report ni Bongo Grace Lynn Lobaton, no, kanami ning initiative para sa aton nga mga kapulisan patindogan sila sang bag-o nila nga mga police stations nga ti pasok sa standards nga ginapangayo o kon gina-require sang Philippine National Police. Ay kabudlay na tuod mga kabombo, no, nga ti naga-augment sila didto sa mga rescue operations, naga-secure, nagahatag sang security sa mga naga-evacuate, tapos gali ang ila didto ya gali nga police station lubog man sa baha. Dapat mahatagan gid ni sila sang conducive, no, nga working place bangod nga ti kabalo man kita sang stress nga gakaagom sang mga kapulisan everyday sa ilaya nga duty. Hindi lang na iya isa katawo ang ila ginatubang, sari-sari, no, lain-lain nga tao everyday. Kag ti syempre sari-sari o kung lain-lain man nga approach. Kay ti mayara dira sa nga isog, mayara sang nagahibi. Kag kung ano pa dira mga kabombo nga ti mahatagan abi nila sang bulig, paagi man niya kung ano ang ilang nga mga expertise. So kabay pa mga kabombo nga ma-inspire magtrabaho ang aton nga mga kapulisan kag ti mas mangin efficient sila, no, sa pag-serve sa public. Kag dapat mga kabombo ang maayo nga paminatasan ng disiplina sa kaugalingon kag ti ang pagprotekta nila sa ilang nga uniform kag ang pagsunod sang ilagin sumpaano bilang isa ka pulis ang magapabilin sa ilaya tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Ang pag-ubra sining mga police stations, pagkayo abis ang ilang nga mga shifts, ang somehow bulig lang ina mga kabombo, pero tong ilagid nga goal dapat is secure ang public, magahatag sang safety sa public kag ti syempre manakop sang mga kriminal. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 56 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 4 sang aga. Nagaulan man kuno sa Silay City. Oo, medyo bilog ni siguro, no, nga Negros Occidental ang makabatsyag sang manipis nga pag-ulan kag ti mayara sang medyo mabulubugnaw nga hangin. Pero ari bala mga kabombo, istoryahan danay naton ang presyo sang kalamay diriya sa pungsod Pilipinas. Diriya sa Negros Island Region, specifically no sa Negros Occidental, ini ang makabig nga sugar bowl of the Philippines. So dirigid sa aton nya nagahalin mismo ang kalamay. Amo na gani nga ti makita naton diri no sa Negros Occidental nga kadamo sang talamnan sang tubo. Kamusta ayhan ang aton nga sugar industry? Kay ti subong ang presyohan na isang kalamay naga-range abe 75 pesos to 90 pesos. Depende pa na mga kabombo sa klase sang kalamay. Mayara sang refined sugar, wash sugar, brown sugar, kag kun ano pa dira no nga ti ang presyo naga-range sa amo sina. May ara pila ka mga grupo nga ti pabor sa sina nga presyo, pero ti syempre may ara man mga kabombo nga hindi pabor. So magapatigayon sang isa ka Joint House Senate inquiry sa issue sa industriya sang kalamay sa probinsya sang Negros Occidental sini nga adlaw Enero 23, no? Kag ti suno kay Negros Occidental 3rd District Congressman Javi Benitez nga ang ika-3 nga distrito sang probinsya ang mag-host sang public
consultation mga kabombo nga ti pagapangunahan ni House Committee on Agriculture Chairman or Chairperson Congressman Mark N. Verga. Ang Senate Committee on Agriculture Chair Senator Kiko Pangilinan. So, dapat or luyag lang sang kongresista nga mabatian sang gobyerno nasyonal ang tingog sang mga mangunguma sa probinsya kag mabuligan ang industriya sang kalamay. Si Congressman Javi Benitez, madumduman naton mga kabombo, ang nagpasarman sa Kamara sang House Resolution 373 sang October 13, 2025 nga tinagahingyo sa Kamara nga magpatigayon sang investigation kasunod sa pagsarurot sa millgate price sang kalamay nga produkto sang lokal nga mangunguma sa isla sang Negros. Ang Negros Occidental pa ang ginakabig nga Sugar Bowl of the Philippines nga tinagaani sang 1.8 milyones million metric tons sang kalamay kada tuig kag ti katunga ini sang kabilugan nga sugar output sang pungsod Pilipinas. Kag sa pinaka-latest nga data, yara lamang sa 2,100 ang millgate price ang kalamay sa Negros Occidental nga ti suno sa mga expert mas manubo sang sa production cost o kung gasto antes matapas ang tubo. Importante gid nino nga istoryahan mga kabombo sa nasyonal. Agod nga mabatian, mahatagan sang solusyon kag maimbestigaran kung anuya ang nagakatabo sa mga mangunguma, mga traders, distributors, adraabi mga kabombo kag ti ano sa karon ang dapat nga himuon sang gobyerno agod nga mabatak, agod nga makaginansya ang mga planters, ang mga distributors, abi mga kabombo, kag ti syempre agod nga hindi iya madula o kon maamat-amat abi nga mapabayan ang sugar industry, especially diriya sa Negros Occidental. Importante ni ang kalamay mga kabombo kay nga aman hindi ka makakaon leche plan kung wala kalamay. Kag hindi man kuno kompleto ang pagpangapi ni Bombo Denver kay magkalamay na sa idan kung kisado tagduwagid ka kutsara. Hindi na kompleto ya pagpangapi kung wala sang kalamay. Kagti siyempre dapat mahatagan gid sang tsansa conclusive o kung inclusivity abi paraya sa mga nguma para sa mga nagatanom abi mga kabombo kahit isa na mention gani naton kaina ang presyo o kung ang millgate price baute do hindi gid ni makasustener no sa gasto sang mga nagapananom. Pero kung gisabala mga kabombo, baklon ini barato pero kung ibaligya na ni sa market ang kalamay mga kabombo, tuman ka mahal. Ayawan ka papangita sang isaya abi ka establishment o kung isa dira ka store nga nagabaligya sang kalamay nga medyo bulo barato mga kabombo. Amo na siguro ang iban nga wala na lang gid no masyado nagatanom tubo. Kung manotice ninyo mga kabombo, nagabaha ang utan diriya sa Negros Occidental kay ti hindi gid sila makaginansya kung tubo ang ila nga tanumon. So subo nga adlaw pati gayunon ining pagtililipon sang House Senate para maistoryahan ang issue sa industriya sang kalamay sa probinsya sang Negros Occidental. So kapay pa no? Nga hindi matapos sa isa kag ti syempre masundan sang pila pagid ka paginunanon kag mahatagan gilayon sang solusyon ang mga issue kung ano ba lang nagakatabo kung nga ang sugar industry diri sa Negros Occidental ang sado gid nga nagapamroblema.
Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 3 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 5 sang aga. Sa aton nga pagbalik dugangan pagid nato na ang aton nga mga balita, magakuha kita sang report kay Bombo RJ Kim Kasipe kag iban pagid nga pagdiskusyonan sa balita nasyonal. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini, standby. Gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudluan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well,
Ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga Standard Time 9 minutos na nakaligad sa takna nga alas 5 sang aga. Balik kita diri sa aton palatuntunan Bombo Report first edition. Sa karon mga kabombo, no bag-ogid lang do nagtudo na naman ang ulan. So sa liwat ha sa mga motorista, sa mga magabiyahe, maghinay-hinay gid lamang sa dalan kay Danlog. May pila pa ka mga portion nga madulo mga kabombo, kag ti siyempre magbalon gid sang inyo nga mga payong, raincoats, jackets para hindi magkalabasa sa ulan. May klase pa no mga kabombo. So sa mga estudyante dira, aga pa nagahimos kag nagabugtaw timing gid nga hinay-hinay ang ulan ang paglakat sa eskwelahan. Ari danay mga kabombo katuan nato ng report ni Bombo RJ Kim Kasipe kay ti ang isa ka suspect diri no sa pagpangluthang sa maya syudad sang Kabangkalan ang padayon sa gihapon nga ginapangita sang mga kapulisan kag ti mayari na diri no sang inisyal ang mga kapulisan nga ti old grudge ang ginatudlo nga motibo. Yara na sa piyak nga linya, Bombo RJ Kim Kasipe, please come in. Padayon ang checkpoint kag police operation sa banwas sang o sa syudad sang Kabangkalan matapos ang pagpangluthang kung madamdaman natin isa katanatay 1 anyos nga lalaki ang pilason matapos gintiro sang wala pa makilalaan nga suspect sa City Uburi, Barangay 4, Kabangkalan City sang nakaligad nga adlaw. Suno sa report sa Kabangkalan City Police Station, mayara sang insidente mga alas 5:30 sang hapon. Mayara sang report sa mga kapulisan kag makalipas ang pila ka minuto ang ginkaduan sang mga katapo sang otoridad. Ang biktima ginkilala nga si alias Robert, may asawa kag residente sang Gregoria Valley, Barangay 3, Kabangkalan City. Ginamaniho niya ini ang badya tricycle sang ginpalapitan siya sang isamaan ka badyang motorsiklo nga ginasakyan sang duwa ka lalaki. Sa unang investigasyon, wala man sang iban pang kumusyon, wala iya sang nagluntad nga kumusyon. Sang gulpi lang inigin tiro sang backrider ang biktima gamit ang wala pa may baluan nga kalibre sang armas luthang nga nag-igo gid sa iya nga ulo. Pagkatapos ang pagpangluthang, naghingagaw gilayon sa pagpalagyo ang suspetsado pakadto sa highway Mabinay, Barangay 1, syudad sang Kabangkalan. Nagilayo naman nga nagresponde ang kapulisan para ibigay pagkahon ang ining insidente. Gindala ang biktima sa H-Mama Hospital kag sa karon nagapadayon ang paayo samtang nagapadayon naman ang follow-up operation sa kapulisan para sa posible nga pagkakilanlan sa sining suspetsado. Suno pa sa kapulisan may ara na sila sa persons of interest kag posible nga old grudge ang ginatudlo
nga rason sang pagpangluthang. Sa dugang impormasyon naton bala pamatian ang payag ni Lieutenant Colonel Alan V. Rizuma, ang Chief of Police sang syudad sang Kabangkalan. Bali, ang natapon nito may nagatindogan naton nga victim sa kilidalan tapos ginagyalan sa isang motor kaginti sa kakas ng backrider. Tapos nagpalag yun din sa mga pato sa may north direction sa Kabangkalan. So ginakanta ka naman sa checkpoint, so wala naman matimpo. Although nagkakanta kita sa dragnet operation sa Palibot sa Kabangkalan to the other station. Nakarampas sa siya kay Kadasig. But for now, ang aton nga latest nga investigation nga ba may panata, may mga anggulo kag posible nga magiging person of interest na sining nga kaso. Kung ato pa sa hospital, hindi pa natin mabala kung anong status. Kaya daw may kumaman na may sign of life man pero doon conscious yan. Ini si Bombo RJ Kim Kasipe, and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Madamogin nga salamat sa report ni Bombo RJ Kim Kasipe. Mayo gini mga kabombo no nga magkaladakpan ni ining mga nagapangahimo sa nga krimen kay ti isa man sila mga kabombo no nga nagahatag balasang kahadlok somehow sa mga pumuluyo nearby kay ti syempre wala sila nagkaladakpan especially sa pamilya sang mga biktima. Mga kulbaan sila mga kabombo although nagahatag man na sang pa-assurance ang mga kapulisan nga ti safe abi ang tanan pero ti hindi ginaiya malikawan mga kabombo nga makabatsyag sang kulba. Siyempre, normal ina kay ti amo gid na ang isa or kabahin no sa mga gakabatsyagan sang isaya ka persona. Siyempre, may ara sila somehow fear kay ti wala pa nadakpan. So kabay pa nga sa nga tuig 2026 damo nga mga kriminal ang mga magkaladakpan lokal man o ko nasyonal. Actually, subo nga tuig 2026 bulan sang Enero do kadamo gid sang natabo hambaga nila mga kabombo. January 23 pa lang may isa pa gid ka semana. Iti makita nila no sa mga news, sa mga balita, kung ano pa dira mga kabombo mabatian, mabasahan ngati kadamo sa mga nagkalatabo sa bulan sang Enero, lokal, nasyonal kag internasyonal. Mga breaking news naton mga kabombo. Pero di siyempre, ang importante nga mayara gidya permisang magapanabat, madakpan kung sino ang ara or yara abi sa likod no sining mga krimen kagti diriya sa pinaka or latest abi mga kabombo nga gaka-experiensya naton o kung issues diri sa Pilipinas ining mga anomaly sa mga infrastructures kag mga flood control projects ang pungsod Pilipinas. Tanan na lang na dayon nga issue iangot na lang na dayon sa flood control. Bisan lain nga issue flood control Japon. Amo na kuno no basta engrossed o kung nakatutok ang tawo subong abi nga panyempo mga kabombo damo na gid. Kaya abis ang tinilikdan nga mga generations nga ti dependent sa dyaryo, limited lang katama ang makuha nga information kay ti kinanglan mo pa yung magkadto sa eskwelahan, sa mga public libraries, agod nga mag-research kag makakuha ka lang gid sa nga latest update paagi sa mga newspapers kag sa mga radyo. Subong ya, isa mo lang kuno ya ka-click, tanan-tanan mga kabombo nga mga information, magwa na dayon. Even gani ang prayer, gina-search pa. Sa una, mga muyo, grabe gid ang construct naton sa pangamuyo nga ti somehow, no? Mabatsagan bala sa mga kaupdana naton. Subong ya, gina-research na lang, kag ti makita, kag kung worst gani, mabasahan mo pa ang imo nga ging search. Pero ari baladanay mga kabombo,
Makadto kita diri sa aton nga balita nasyonal nga ti sa subong nga tion mga kabombo ang value sang isa ka dolyar diriya sa Pilipinas is naga-range na 59. Kung i-round 59 pesos. So kung i-round off mo na sa mga kabombo, daw 60 pesos na siya. May mga pila ka grupo nga nagpabutsyag sang ilaya syempre nga kalipay kay ti ang ilaya nga ginabaton nga sweldo is dolyares. Kung ibaylo mo na diri sa peso sa pungsod Pilipinas, dako ang ila makuha nga sweldo. Ila man niya mga kabombo, no? Pero ti syempre may mga pilaman ka grupo nga nagakahangawa sa karon mga kabombo nga ang balor o kung ang value sa dollar diriya sa pungsod Pilipinas ang nagasaka. Kay mayari man diri actually isang statement si President Bongbong Marcos nga ti ang peso kuno sa karon against dollar kung magtaas pagid ini may possibility nga ang utang sang Pilipinas ang magataas man kag ina ang hindi gusto matabo sang presidente. Magataas kuno ang utang sang Pilipinas bangod nga ang pagbayluhan na isang dolyar kag peso ang nagataas man. So, hindi na kuno gusto matabo sang presidente kay kung maglabot pagid sa 60 pesos no ang bayluhan na isang dolyar sa peso bawte do medyo mga lot-ngalot niya ang Pilipinas. So, amo pa na sa karon ang bantayan kung ano ang maistoryahan sang Bangko Sentral ng Pilipinas sa kaangay siniya nga issue. Sang January 15 mga kabombo, ang local currency ang nagsira sa 59 pesos and 46 centavos equals na or kung equivalent ina siya sa isa ka dolyar. Hindi ang nasurpass bombo mga kabombo sa previous nga historic low nga tiyara lang gid sa 59 pesos and 44 centavos isa ka dolyar. Ang paghina kuno sang peso sa Pilipinas ang nagresulta sa pag-antisipar nga ti mayara sang 25 basis point cut suno iya sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang ini kuno mga kabombo naga-reflect lang ni sa impact sang international kag domestic factors. Locally, apektado ang peso diri sa Pilipinas ang inflation trends, trade deficits, remittance inflows, kag ti mga pulisiya man sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Mayara man instances mga kabombo no nga ti ang dolyar naman niya ang nagaka-impluwensyahan sang desisyon sang Federal Reserve, global oil prices kag ti investor sentiment nga dako ang role no sa pagdetermine sang balor sang peso. Especially diri sa Pilipinas, bayluhan na isang peso kag dolyar. Kung kisama na mga kabombo kuno ang pag-weak bisang peso hindi man kuno tanan bad news kay ti may nagahatag ini kuno sa pila ka mga industriya nga ti nagasuporta gid sa economic growth sang pungsod Pilipinas kay ti ang pila ka mga industriya diri buwan siya nga mag-weak ang peso kag magtaas abi mga kabombo ang bayluhanay is dako man ang ilang ganar. So, lakip diri no ang mga overseas Filipino workers. Kay for example, dako diri for example 60 pesos. So kung 59 pesos ang isa ka dolyar, mapadala lang na sila pila ka dollars mga kabombo, dako na din no ang ganar o kung dako na rather ang makuha sa ila diri nga mga pamilya. Sa na-mention kanina kon kaina mga BPO firms nan ang mapagid na no ang maka-benepisyo kag sa mga freelancers
export-oriented firms. Pero ti kalabanan sa mga BPO, gid mga kabombo, daw dako gid niya nga progress para sa ila. Pero mga kabombo, ang paghina sang peso ang naga-indicate man sang mataas nga presyo sang mga imported goods kag mga services. Mga materyales nga tiginakuha overseas kuno ang cost more o kon magabalor o kon magataas pagid ang balor mga kabombo nga ti makaduso pagid possibly sang pagtaas sang inflation. Pero ti syempre kinanglan gid naton peso mga kabombo. Kay amo na iya ang aton nga ginagamit diri no, especially mga lokal diri nga nagatrabaho lang sa pungsod Pilipinas, kinanglan gid naton sang peso. Kaya muna ya syempre ginagamit naton pambakal sa mga kinahanglanon naton everyday. So kung may rabis ang diferensya kung hindi naman lang na naton yung mabatsagan mga kabombo, kay ti ang aton yang nga nagakaganar everyday parehas lang sa gihapon. Ang mas maapektuhan ining mga bangko, ang mga naga-trade, kung ano pa dira mga kabombo, nga nagagamit tiyasang dolyares sa pagsweldo, kag sa pag-purchase nga kinahanglan sa ilaya nga mga negosyo. So, bantayan pagid na naton mga kabombo, kay ti somehow importante man ini no, sa aton yang ekonomiya. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 24 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 5 sang aga. Medyo malawig-lawig sa karon ang bulan sang Henero mga kabombo, pero tisa na mensionar na gani nakon kaina medyo madamo-damo naman sang mga nagkalatabo. Actually, diriya sa pungsod Pilipinas, may ginapang obra na diya nga mga calendar, no? Iniba lang mga nagatrabaho. Ang ilay abi nga obra siyara sa digital. Ang ilang source of income siyara sa digital. May ginapang obra ini sila yang mga calendar sa mga nagakatabo diriya sa pungsod Pilipinas. Even kita gani no nga yara sa patagsang media. Siyempre, gina-calendar man na naton kung ano ang nagakatabo, especially sa aton yang mga public officials. Kahapon mga kabombo, gindiskusyonan man nato no ang ginpahayag sang DILG secretary nga daw nagapabatsyag ko no si Anay Representative Zaldico. Mayari diri sang sabat mga kabombo ang abogado ni Anay Representative Zaldico nga ti wala kuno ya nagapabulubatsyag o kung nagahatag abi sang indikasyon ining anay mamalidha nga ti makipagdialogo sa pila ka mga opisyales sa gobyerno diri sa Pilipinas. Sunod diri sa kay Attorney Roy Rondain ang pahayag kuno niya diri nga wala ang iya nga kliyente sang anuman nga indikasyon o kung feelers nga ti nagapabulubatsyag nga magapakighinon-anon sa pila ka mga opisyales diri o kung sa gobyerno sang Pilipinas kag kun may ara gid man kuno base unauthorized. Kag suno kuno sa iya nga sagid lang ang person nga otorisado nga makaistorya sa kay representative ko. Kag ti wala ina sa kuno no sang may na obra unless nga nag-istorya directly ang DILG o kung sino manda sa anay mamalidha kag ti basiya unauthorized feelers lang ina kuno mga kabombo. Dumduman nga ti si Zaldico nagapangatubang sa karon no sang malversation and graft charges sa Sandigan Bayan. Ini natuhoy sa 289 million pesos nga alleged ghost flood control project sa Nawan Oriental, Mindoro. Kag ti mayara pagid sang plunder complaint nga ginfile sa National Bureau of Investigation.
Kag tema dumduman naton kahapon nga si Interior Secretary John Vic Remulla ang nagpahayag no nga tigin hambalan sa kuno sang iya nga utod nga si Ombudsman Jesus Crispin Remulla nga daw willing kuno si Representative Zaldico nga mag istorya pero ti do wala pa man kuno na verify. Third hand, mga kabombo, kaya muna subong ang flow sang communication kung sa aton pa nga termino daw chismis. Kaya ti nag-agi sa lain nga tawo mo hindi ikaw ang direkta nga gin istorya. For example, ginistorya ko si Bombo Zalde. Si Bombo Zalde may ginistorya yaman kay Bombo Grace. Bombo Grace ginistorya ya kay Bombo Kim. Daw amo na siya ang natabo, mga kabombo. No, kung ang term diri ni Secretary Remulla, kaibigan ng pare, ng kaibigan ng kapatid ko. So kung amo na ko no, marites. Amo na sa ang term sang Gen Z sa chismis, no? Sa millennials ya chika, chismis, sa mga Gen Z marites. Nagdalahig pa to si Chay Marites nga nagapanilihig lang to ya sa Piakbalay, batian niya pangalan. Ano to? Do sagid man. Pero sige lang mga kabombo, kay te rama ng aton gobyerno no sang ilay nga part na tuhoy sa sininga mga investigation. So kabay gid lamang nga insakto ang ila nga pag-imbestiga, wala sang may ginatabunan, wala question mark. Kagkabay pa no nga pag-aatubangon sang mga akusado ang mga krimen nga ginapataw sa ila, sa ila sa karon mga kabombo, kag gina-accuse sa ila mga kabombo, kag di syempre atubangon nila ang konsekwensya sang ilaya nga mga hinimuan. Para sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 29 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 5 sang aga. So magakuha naman kita mga kabombo sang reports syempre sa aton nga mga sister stations. Nagapakig-angot kita karon no sa aton mga sister stations, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Kalibo para ya sa aton nga region-wide tie-up. Maulanon man bala didto no sa tabok sang isla sang Negros Island region. Kay ti diriya sa aton maka-experiensya gid kita sa karon sang mabulubugnaw nga panahon. Kag ti maulanon man nga kaagahon mga kabombo. Biyernes ang tinalikdan nga semana amo man no, Friday do grabe gid ang pag-ulan. Friday, Saturday, grabe ang inulan. Pero pagkaudto daw na dula naman. No, hindi. Gini maka Friday night si Bombo Grace, how? Ay, kabudlay ko nung maglagaw-lagaw basta nagaulan. Kaya ti, syempre, kinanglan naton nga halungan ang aton niya nga ikaayong lawas. Iyari ng aton mga sister stations. Welcome and good morning. Nang medical bulletin sang pulis nga na ginapayag na igo si ni Bombo Brian. Sa karon no Bombo Jomar no na pakiungutan naton diri ang after in charge man sang Pavia. Kagati sige. Mga kabombo, ulat-ulaton lang nato no ang aton nga mga sister stations. Kaya siyempre may ara pa to sila sang mga ginapang follow up didto ya sa ila nga area. Siyempre, diri man niya sa aton, sa syudad sang Bacolod, kag sa probinsya sang Negros sa Occidental kag Oriental, medyo madamo-damo man kita diri sang mga balita. Nga ti manami gid nga updated kita mga kabombo kaysa nasiling ko na gani kon mga pe kada sa bangga ninyo mayara kamuya sang istoryahan. Amo na sa kuno no ang pamaagi sa aton yang mga tatay dira, mga lolo, mga drivers nga mag-share sa ilay ang mga nagakabatian no during kaagahon. Kay kun kes mga kabombo bisan labyan mo lang na sa market, matatak ginaya sa imo nga paminsaron. Pagpuli nimo samtang nagaluto kada bihon sa imo nga karinderya, mayara kada sang ichika sa imo nga mga customer. Samtang nagapamotos, mayara kami istoryahan, especially kung ang mga balita ang natabo gid sa inyo nga area.
Amugid na mga kabombok, lamang ang may alam. Mas manami gid man no nga ti mayara kitaya sang knowledge. Sa liwat, yari ng aton nga sister stations. Welcome and good morning. Tiyan mo na baborbodlay, basta ako na ang subject ani mayara sang hinaniban o kon ining armas lutang ti makon mo 12 gauge shotgun dani homemade pa na kisala ni lumupok pero ti kon swertihon mo dalasa ka man. Kaya nga ito sa isa ka pulis no, ginapahayag na pilasan gid sa sining lantaw sining nga nagbato ining subject sa drug by bust operation. Diri sa aton sa nga pagpangalagad. Ti kon ikaw ya ang subject kag kung nagagamit ka na gid man lang, no, ipatumbaya danda sa otoridad. Sa aton sa mga kabumbo kag ipang kanta na lang imo sining kopdanan para at least nga pati total dakpan kaw, no? Kundi laptamod lang para at least nga matapos na tanan bla. Sa aton sa nga pagpanglagad kung sa kilala ta pa dalahigay na lang diri sa aton sa nga mga kabombo. 32 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga diri sa aton sa nga mga kabombo. Naka-standby ang Bombo Radio Bacolod. Welcome in. Good morning Bacolod. Good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental, yari ang amon mga nagapanguna nga balita. Nagdangat na sa masobra 70,000 ang nakaparehistro sa Commission on Elections o COMELEC sa kabug-usan nga Negros Island Region. Sunod diri sa pahayag ni NIR Regional Election Attorney Cindy Ballesteros nga nagdangat na sa 72,446 ang nakaparegister humalin sa October 20, 2025 tubtob January 17, 2026. Sa probinsya sa Negros Occidental, mayara na sang 49,267 ang nagparehistro. Sa Negros Oriental, mayara sang 22,190. Samtang sa Siquijor, mayara sang 989. Suno kay Ballesteros nga madamo pagid sang wala nakaparehistro bisan nga wala untat ang ilang nga panawagan. Kag suno pa diri, bukas sila Lunes, tubtob Domingo kag bisan holidays. Apang mayara sa gihapon sang adlaw nga wala gid sang may nagparehistro. Pahayag sini nga tubtob na lamang May 18 ang registration sa Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas para sa eleksyon sa November. Ang amo nga nagapangabay ini nga kuntani indi na paghulaton ang ulihi nga adlaw sang rehistro antes nga maggiyo. Kagpaandam sini nga mayara sang limitasyon sa makater nila nga registrants apang ilaman ginatinguan nga makaakomodar ang tanan. Samtang diri sa Bacolod City, 20,000 ka mga botante ang natala na nga i-deactivate matapos nga wala makaboto sa duha ka election period. Suno kay Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trinio Cania nga padayon ang ilang registration kag Election Registration Board kon ERB hearing. Siyara na sa 9,500 ang ginavalidate sa karon sa ERB humalin sa October 20 tubtob December 31, 2025 kag ti ginalauma naman nga kapin sa 8,000 ang madugang registered voters sa syudad. May ginabanta nga 20,000 ka mga deactivated voters ang mahimo man nga makapa-reactivate. Suno naman sa kay Attorney Cania. Kag mayara man sila sa mga satellite registrations apang nagalibot pagid sila sa mga barangay. Kag nagpasalig man ini nga mangita pagid sang mas malapad nga venue para sa satellite registration agod nga malikawan ang kaangay nga natabo sang tinalikdan nga naginutok ang mga tawo nga nagresulta sa kinagamo kag pagkalipong sang mga registrants. Sa katapusan nga balita, nagpasalig ang Department of Agriculture Negros Island Region nga wala sang dapat nga ikabalaka kasunod sa pagtuhaw sang presensya sang rice black bug sa barangay Maslog, Banwa, sang Sibulan, Negros Oriental. Suno kay DA NIR Executive Barogo or Director Engineer Jose Albert Barogo nga may sampling na nga ginkuha sa area kag sa
Pulo ka area, 4 lamang ang nagpositibo nga may presensya sang rice black bug. Kag sunod diri ini katumbas lamang sang 0.6% kag hindi makabig nga makaalarma. Ang rice black bug ang nagasuyop sang moisture sang dahon tubtob nga malaya ini kag masami nga nagagwa ini nga peste kun dry season. Kag pahayag man ni Barogo nga magamay ang tsansa nga mahalitan ang mga pananom sa Negros Occidental bangod ang direksyon sang hangin ang papalayo sa probinsya. Kadugang pagidirigali nga balita, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas nga magapatigayon sang Joint House Senate Inquiry sa isyu sa industriya sang kalamay sa probinsya sang Negros Occidental sini nga adlaw Enero 23. Kag ti suno diri sa kay Negros Occidental 3rd District Congressman Javi Benitez ang ikatatlo nga distrito sang probinsya ang magahost sang public consultation nga pagapangunahan ni House Committee on Agriculture Chair Congressman Mark Enverga kag Senate Committee on Agriculture Chair Senator Kiko Pangilinan. Pahayag ni Benitez nga luyag niya nga mabatian sang gobyerno nasyonal ang tingog sang mga mangunguma sa probinsya kag mabuligan ang industriya sang kalamay. Madumduman, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas nga si Benitez ang nagpasar sa Kamara sang House Resolution 373 sang October 13, 2025 nga nagahingyo sa Kamara nga magpatigayon sang investigation kasunod sa pagsarurot sa millgate price sang kalamay nga produkto sang mga lokal nga mangunguma sa isla sang Negros. Kayang Negros Occidental ginakabig nga Sugar Bowl of the Philippines nga nagaani sang 1.8 million metric tons sang kalamay kada tuig kag katunga ini sang kabilugan nga sugar output sang pungsod Pilipinas. Kag ti sa pinakaulihi nga datos, yara lamang sa 2,100 ang millgate price ng kalamay sa Negros Occidental nga suno sa mga eksperto mas manubo sang sa production cost o kon gasto antes mapatapas ang tubo. Amoy na mga reports nga natipon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Miamay sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check ng linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Bacolod, kag Bombo Radio Kalibo sa Mondri ang mga nagapanguna nga balita sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Ginbasura diri sang Comelec and Bank ang motion for reconsideration ni President Rojas Mayor Celeste Escolin matapos nga makanselar ang iya certificate of candidacy para sa pagkaalkalde sang 2025 national and local elections. Sa modring nga desisyon, ginpatag diri sang Comelec kat nakaserbe na sang 3 kasunod-sunod kag wala untat nga termino bilang alkalde sa Escolin, ganing ati hindi na siya pwede nga makapapili para sa ika-4 nga sunod nga termino sa amuman nga posisyon. Ganing ang ginpakigangutan diri namon si Mayor Escolin sang banwa sa President Rojas kag iya diri nga ginpahayag nga ti magapadulong sa Korte Suprema ang iya mga kampo para nga ti punggan ang implementasyon sang desisyon sang Comelec and Bank nga nagakanselar sang iya nga certificate of candidacy. Samtang sa iban pa namon dari nga balita, Bombo Radio Western Visayas, nagalabot dari sa 11 ka mga butika dari sa may probinsya sang Capiz ang nag-apply sang accreditation sa idalom sang Guaranteed Accessible Medications for Outpatient Treatment o kon gamot program nga kabahin sang YACA program sang PhilHealth. Napakigangutan rin namon si Ma'am Mary Jane Amigo, ang Social Insurance Officer 3 kag Public Information Officer sang PhilHealth Capiz, kag iya diri nga ginpahayag ngati sa idalom sang programa nagahatag ini sang libre nga serbisyo sa ikaayong lawas kag benepisyo sa ospital. Suno pa diri sa iya, hindi kinahanglan nga ti masakit anay antes nga ti maka-avail kundi tanan nga mga Pilipino pwede gid basta nga mayara sang Philippine Health Insurance card. Kag dugang pa rin niya nga bukas ini para sa mga persons with disabilities, senior citizens, kag iban pagid nga mga miyembro sang PhilHealth. Sa katapusan namon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas bangod sa sining mga series sang kinawatay diri sa amon sa may
Syudad San Rojas nagapangabay diri ang Rojas Component City Police Station sa mga business owners nga magdoble gid halong sa mga kawatan kasunod ni sa mga pagpangawat nga nagasulod gid sa mga establishmento dari sa amon sa syudad sang Rojas. Ginpakigangutan diri namon si Police Lieutenant Colonel Ricardo Humwad Jr., ang hepe sang Rojas Component City Police Station. Kag iya diri pahayag nga ti-apat na ka-insidente sa pagpangawat ang na-record sa Rojas Component City Police Station kag na-identify ng mga sospek kag pasakaan naman sang kaso. Pero ti ang peace and order diri sa amon suno sa iya manageable man sa gihapon. So napang-identify na diri kay diri sa may bahin sa Barangay Baybay, Rojas City. Duha diri ka kaso sang pagpangawat ang natabo kag na-identify na ni ang mga sospek nga nagatrabaho sa isa ka construction site mismo sang mga biktima. Samtang mayara man di sang senior citizeno ang balayag insulod man sang kawatan kung sa diin tinakuha dari ang balor 80,000 pesos kag maayo man kay na-identify na niya ang sospek. Gani pahayag dari sang hepe nga mayara pa sa pila ka mga establishmento nga tikulang o kun pigado gid ang mga safety measures gani nga ginabisuhan gini sila nga hugton pagid ang seguridad pinaagi sa pagpahamtang sa mga security guard kag closed circuit television o kun CCTV camera kag syempre bastante man nga suga ilabi na gid sa likod bala nga porsyon sa mga establishmento para nga ti masanag man especially sa tion sang kagabihon. Amoy na mga balita namon diri sa may syudad San Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Lindsay sa Bombo Radio Rojas. This time i-check tang linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita man namon diri sa may banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. 5 ka balayan diri ho ang nasunog. Kaupod ang isa ka or 2 ka palapag nga balay marapos nga nasunog didto sa may Tambisaan Port Barangay Manok-Manok sa may isla sang Boracay kahapon diri nga adlaw. Suno sa report nagumpisang sunog sa balay sang nagapanag-iya nga si Aura Bautista 64 anyos nga siya man ang nagatupok sa 4 pagid ka mga kaingod diri nga balay nga nadalahig nga nag-angkon lang gid sang partial damage. Sunod diri sa pagpahayag nga alas 3 ang hapon kahapon kat makabaton sila sang tawag may kangtanan sa nasambitan diri nga sunog kag insigid nga nagresponde ang ilang nga matawuhan sa nasambit nga lugar. Kaupod man sa nagresponde ang pila ka mga volunteer sa lugar nga naghimo man sang bucket brigade para mapalong diri ang kalayo. Madasig sigon nga nagkalat diri ang o naglapta diri ang kalayo bangod sa mabaskog ang hangin sa nasambit nga lugar. Rason para mabudayan dari ang mga bombero sa pagpalong sang kalayo nga mauman ang kag napula ini alas 3 na sang or alas 3:45 na sang hapon. Ginatansya diri nga nagalabot sa 60 or 67,500 ang initial nga damages no base sa operational procedure manual sang BFP Boracay kag ginahulat pa nila ang pagsumite sang affidavit of loss sa mga pamilyang apektado para makabilog na sang final nga damages report Bombo Radio Western Visayas. Isubong padayon pa diri nga ginimbestigaran sang amon nga BFP Boracay kung ano gid ang ginhalinan sa nasambitan diri nga sunog. Samtang sa dugang panamon diri nga balita nagpagawa man sang pandam diri ang Malay Boracay Tourism Office para sa mga turista bala nga nagapakadto sa may isla sang Boracay bangod sa nagadinamo nga numero sang hindi rehistrado kag posibleng manugtunto sa mga tourism operator nga magatugas ang peligro sa pinansyal kag kaluwasan sa mabisita ilabi na sa mga nagapabook no nagapabook sang serbisyo online. Sunod diri kay Catherine Licerio ang tagapagbaba sa Malay Boracay Tourism Office nga ini kadungan sang pagdamo sa ma-report angot sa nagapangingganyo bala online nga naga-offer para sa mga tour, accommodation, transportation, kag mga package nga aktibidad Bombo Radio Western Visayas. Maskin madamo sa mga tourism services provider sa may isla sang Boracay, ang accredited kag nagasunod sa mga sulundanan sang gobyerno apang ginpahayag diri sang tourism office nga makaalarma ang pagdamo sa hindi rehistrado nga operator
nga ginapanipuslan diri ang mga online platforms agod nga makaingganyo sang mga bisita. Nagpaandam pang opisyal nga may pilang website kag social media profile nga daw medyo lehitimo apang gindisenyo agod nga lokohon ang mga turista gamit ang deceptive practices kapareho sang sobra kataas nga presyo sala nga representation kag serbisyo. Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa dugang panamon diri nga balita may isa man diri nga kasuspeko ang nadakpan, isa ka lalaki no sa ginakasa nga drug by bus operation sa mga otoridad sa may Sitio Sentro, Barangay Bacan sa Banwasang Banga kahapon matapos nga makuhaan sang apatanan ka sachet sang shabu diri Bombo Radio Western Visayas. Ginkilala diri ang suspect nga si John G. Ledesma, Yankee Cruz, 46 anyos, kag residente man sa nasambit nga lugar. Naibaluan nga si Ledesma or na baklan no nga ini nga suspect sang isa ka sachet sang shabu kabaylo diri ang 1,000 pesos nga bypass money. Sa ginpatigayon nga body search na recover dugang ang 4 pagid no ka mga sachet sang shabu nga nakabutang diri sa iya diri nga wallet. Sunod diri nga makapilang beses na no nga namataan or nakita nga may ara nga mga pila ka mga individual ang nagasulod guwa no sa ila diri nga balay sa ini nga suspect nga naghatag man sang ining ideya sa aton nga mga otoridad para ikasa ang ini nga operasyon. Di after ito nga nadakpan, ara siya subong sa may Banga PNP para sa nagakigo diri or presente subong ara sa may Banga PNP station ang ini nga suspect para man sa nagakaigo nga disposition. Ang so far Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, ang mga balita namon magaliya sa may Banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Iloilo. Madamong salamat Bombo Web sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalakuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas ginplastar diri ho ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas ang pila ka mga rason no kun nga ang wala sang banderitas ang pila ka mga bahin diri sa city proper ilabinigid sa main thoroughfare sa Dinagyang Festival 2026. Sono kay Mayor Treñas siya ginpahayag nga ginalikawan sa subong nga masangit ang mga dalagko kag mga matag-as nga props sa mga tribo nga makapekto sa ila sila nga performance kag parada no kag makaguba man sang mga banderitas. Suno sa alkalde na konsulta mismo niya ang mga tribe managers nga tinagapahayag nga isama ni sa ila sini nga mga concern kung sila ang maga-perform diri sa mga mayor sa nga dalanon. Ang opisina no sang General Services Office tinagapabor no sa sining desisyon sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated no nga hindi lang magbutang sang banderitas subong sining Dinagyang Festival. Suno ka Engineer Nier Ravena sang GSO yagin pahayag ti mabudlay sa ila sining parte ang mahingimos no sang banderitas bangod nagasangit ini sa mga wire sang kuryente kag iban pa nga istruktura. Sunod sa natungdan ang mabudlay pagid no nga i-recycle ang mga banderitas bangod ini isa ka low density plastic rason nga ti ginahaboy lamang nila ini di pamangkot man nagtaas man ang kilay sa pila ka mga pumuluyo no ti may nagahambal nga do na maguhan man sila kay sa pila na katuig amo na ang kinandan nga may mga banderitas sa mayor sini nga dalanon diri sa syudad no sa main thoroughfare may kantanan sini sa Dinagyang Festival may araman kuno sa banderitas pero sa pila ka mga food fest lang no venue diri sa pila ka mga lugaro sa syudad sa Iloilo. May kantanan sini ti base sa pag-observe namon do fully book na no ang mga hotel diri sa may syudad sang Iloilo sudwo nga Dinagyang Festival lain-lain man na may mga lokal kag may mga turista man halin sa luwas ang pungsod. Dugang nga balita Bombo Radio Western Visayas na samaran diri sa Tiano ang isa ka police corporal matapos nga nagabato no ginapayag nagbato ang subject sa drug by bus operation diri sa barangay Nilaw, Banwas, ang Pabia, Iloilo. Suno sa hepe sang Pabia PNP si Police Captain Presquito no natabo ni ang insidente samtang nagapatigayon sang operasyon batok sa subject
residente mas nasambit sini nga banwa sa initial nga impormasyon nagtingwa nga magpalagyo ang subject sa ginlagas ang operatiba nagbato ini gamit ya sini nga homemade nga 12 gauge shotgun. Arestado ini siya kag ang pulis tigilayon niya gindala sa ospital kag gindapatan sa nagakigo sini nga pagbulong. Amo yadto mga dalagkuan sini nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. Istoryahan tani Blao kay damo nagataas kilay nga mga pumuloyo no kag question karon nga ako nga tiway sang wala sang banderitas diri sa mayor sini nga Dalanono diri sa may city proper. Bombo Linsi, Bombo Radio Rojas, di may gahambal gani nga do hindi kuno nila ma-feel ang ginagyang subong no kay wala sang banderitas pero nagpatag man diri ang amon sa alkalde nga ti basi magsabit giman sa mga props bala sang tribo. Bombo Linsi, Bombo Radio Rojas, sa observation mo dira sa inyo sini nga kapistahan ga ano gid man ga sabit gid man. Tido na ang sa bahin sa mga tribo siling diri sang kilala tado mayara man limit Bombo Jomar sa ila nga mga props di masangit pabalain na ti didto kita nay sa una nga nangin rason nga ti kuno dugang-dugang ni sa higko sa basura ti ang banderitas Bombo Jomar hindi man hindi man kinanglan nga mangin disposable ang city government, pwede man na sila guro kapangita sa pamaagi nga mangin reusable ina kung may ara lang sa proper planning kag creativity ang mga tao sa City Hall. Bombo Jomar, ilugon dapat nila ni ang sa Iloilo Provincial Government bala nga balik alat program sa nga Iloilo Provincial Government kay ang mga tarpulin sa tuana ito sa pag-eleksyon ginagamit bala sa bag. Bombo Jomar, ti mga amo na kuntani ang ila dari nga obra ti siguro pwede sila pwede sila kapatudlo sa mga best practices Bombo Jomar sa provincial government ang City Environment and Natural Resources Office. Kung pwede gidi no ti amo na gani ang isa sa gidalantaw nga basi kuno dugang man sa basura pero ti may mga nagahambal man gani nga ti sang tsimpo gani eleksyon damo man mga tarpulin wa gani na panghimos nagkaladonot lang sa mga higad-higad. Now, tibalan mo kung may mga banderitas nga daan, Bombo Radio Kalibo, doon mo ning kinanda na abis ang tawo. No, kangay nibla magkadto kas barangay, kita mo palang may banderitas, kisa makahambal ka nga ay sa no pista di man, Bombo Radio Kalibo, kita tadalikan sa inyo sining atatihan sa damlag lang, doon may mga banderitas, mada, no? Tama ka dira, Bombo Jomar, pero hindi man tanan ang Banwasang Kalibo, mayara nga banderitas. May mga part lang gid kami, no? Especially sa may festival zone area, may mga banderitas. Pero dira sa Iloilo, basi kon hina lang gid ang sulod sang pila sa mga sponsors dira Bombo Jomar kung kaisa amo nang issue kung waay kung diri may mga times kung amat wala sang banderitas amo nang siling nila basi kung waay kuno sang may naga-sponsors. That's why nga waay sa mga banderitas pero maayo man Bombo Jomar no kay kung makita mo may banderitas ma-feel mo bala nga oy piyesta gali dire ati-atihan dinagyang gali dire no ang spirit bala sang kapistahan ma-feel nimo kung may ara nga mga banderitas so galing amo na may mga limitasyon lang gid Bombo Jomar kung kaisa nga ginapatuman ang aton diri nga mga local government unit Bombo Jomar. Amo gani ti lantawon tani kay may rason man ang city government kung paano nga hindi magpamutang sinisang banderitas. So Bombo Radio Kalibo. Pado lang ala nagitsimpo ko Bombo Miami, Bombo Radio Bacolod may utang lang ko simo galing no. Diri sa aton sini nga tie-up. Madamo nga salamat hindi. Madamo gid nga salamat sa aton mga sister stations para sa aton nga region-wide tie-up. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 56 minutos na nakaligad sa takna nga alas 5 sang aga. Standby na kamo, magapangalagad na ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa katapusan, inyo nang ikaupod, Bombo Miami Francisco, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Sa English, sa tuig 1867.
Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Ang alibhon ginahimo man ti maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginariuma imni sang alibhon ti, kung ginayuti ay ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon! Gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot agod sa tion sang emergency within reach ukon may malabot sa kamahal karon sang tanan. A simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Sa tion nga magsungaw o kung maglupok ang bulkan, isa sa mga makabig widespread nga volcanic hazard amo ang ashfall o kung nga bunga nagaupod sa hangin nga kung mahaklo naton mangintunaan sang aton pagbalatian kalakip na ang eye kag skin irritation. Ang una nga iguon amo ang aton respiratory system nga manginhalinan sang aton pag-inubo o kung dry cough, paghagok o kung wheezing, shortness of breath, chest discomfort, sore throat kag kung ikaw asthmatic o kung hapuon kag nagasuffer sang bronchitis, magalala ang imo kondisyon and can lead to severe issues like suffocation. Nakaibalo-bala kamo nga kung aton ma-inhale ang fine particles ng ashfall, magasalupsop ini sa aton baga kag mabudla ini nga makuha, which are very harmful to lungs. Yari ang pila ka mga tips nga himuon sa mga apektado nga lugar sa tion sang volcanic ashfall. Magpabilin sa sulod sang balay. Siraduhan ang mga pertahan, kag bentana, kag kung mahimo dasukan sang basa nga tela o kung trapo ang mga giha agod hindi makasulod ang abo. Magsulob man sang mask, ilabi na gid ang N95 respirator kung may available bangod ini ang 95% nga maka-filter sang airborne particles. Apang kung wala, pwede man ang iba nga klase sang mask o kung pwede gid ang damp cloth. Kung magwa sa balay, magsuksok sang goggles agod hindi masudlan ang mga mata sang abo. Avoid contact lenses, they can cause corneal abrasions. Ginapanugyan man nga tabunan ng mga water containers o kung mag-usar na lang anay sang bottled water para safe. Kalakip na nga hugasan sang maayo ang mga utanon, ngayara lamang sa backyard garden kag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas Radyo Bombo.
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa takna alas 6 sa aga. May aga makabombo, nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Adlaw sang Biyernes, Enero 23, tuig 2026. Sa magahadain sa balita lokal, presensya sa rice black bag sa Sibulan, Negros Oriental. Hindi dapat ikangawa sa Department of Agriculture, Negros Island Region. Kapin 20,000 nga botante sa Bacolod City na talana nga i-deactivate matapos mapaslawan nga makaboto sa duha ka eleksyon. Samtang duha patay, isa pelasyon matapos makabunggo ang motorsiklo sa pickup truck sa Bayawan City, Negros Oriental. 31 anyos nga lalaki pilason matapos ginuthang sa syudad sang Kabangkalan. Sa magabaritan, National President Bongbong Marcos Jr. na diagnose nga may diverticulitis. Pila ka personalidad nag-file sang impeachment complaint batok kay President Bongbong Marcos. Malacanang nanindugan nga wala sang impeachable offense ang presidente. Samtang political analyst gilanantaw nga mahimo bugos complaint lamang ang impeachment complaint batok kay President Bongbong Marcos Jr. NBI wala pa sang update sa gin-request nga Interpol Red Notice batok kay former Congressman Saldico. Samtang sa Bagabarita International, pamahog sa pag-agaw sa Greenland, ginbawi na ni US President Donald Trump. Balita sa negosyo, rice industry stakeholders nagkasugot sa pag-set sang presyo sang humay sa 17 pesos tubtob 21 pesos kada kilo. Samtang balita sa hinampang, Pilipinas magapadala sang 180 kabatlata para sa Asian Beach Games sa China. Balita sa entertainment, Lea Salonga kagbana sini nga si Robert Shen bulagay na. Samtang balitang espesyal, kumpanya nga nagabaton sang deposito nga tubtob $1 million para sa luyag nga Teresa Hotel nga itukod sa bulan sang aukon sa tuig 2032. Sa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 4 minutos sa kaligid sa takna alas 6 aga kag karon mga kabombo. Lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyong mga balita. Bombo Gloryface El Shario. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalig ang Department of Agriculture, Negros Island Region na wala sang dapat ikamala kasunod sa pagtuhaw sa presensya sang rice black bag sa Barangay Maslog sa Barasang Sibulan, Negros Oriental. Sino kay DANIR Executive Director Engineer Jose Albert Barugo, may sampling na nga ginkuha sa area kag sa napulo ka area. 4 lamang ang nagpositibo nga may presensya sang rice black bag. Sa Rodri, ini katabas lamang sang 0.6% kag hindi makabig nga maka-alarma ang rice black bag ang nagasuyop sang moisture sang dahon tubtob nga malaya ini kag masami nga nagwa ini nga peste ko dry season. Pahayag ni Barugo nga magamay ang tsansa nga mahalitan ang mga pananom sa Negros Occidental bagod sa deklarasyon o kung ang direksyon sang hangin ang paparayo sa probinsya. Sa karon padayon ang monitoring sa DANIR sa sitwasyon sa Banwasang Sibulan. In Sibulan, it was already monitored. So ang iyang occurrence actually hindi man siya kasing ano kaya ang ilagin. Na-monitor siya sa Barangay Maslog, Sibulan. But occurrence is not very alarming base. Hindi naman siya very alarming daw ang occurrence. So nag-monitor sila and then nag-sample area sila. Ang kabayan sa pahig ng Department of Agriculture, Negros Island Region Executive Director Engineer Jose Albert Barugo. Samtang nagdangat na sa masobras 10,000 ang nakaparehistro sa Commission on Elections o COMELEC sa kabugusan ng Negros Island Region. Sa interview sa Momo Radyo Bacolod kay NIR Regional Election Attorney Cindy Ballesteros, nagdangat na sa 72,446 ang nakaparehistro umarin sa Oktubre 20, 2025 tubtob Enero 17, tuig 2026. Sa probinsya sa Negros Occidental, may yara sang 49,267 nga nagparehistro sa Negros Oriental. May yara sang 22,190 kag Siquijor may yara sang masobra 900. So kay Ballesteros, madamo pagid ang wala nakaparehistro bisan nga wala untat ang ila panawagan. So padiri, bukas sila Lunes tubtob Domingo kag bisan holidays apang mayara sa gihapon sang adlaw nga wala gid sang may nagaparehistro. Payag sini, tubtob na lamang sa Mayo 18 ang registrations para sa eleksyon sa Nobyembre. Ang mga nagapangabay ini nga kuntani hindi na paghulaton ang ulihi nga adlaw sang rehistro antes maggiho. Paandam sini nga may yara sang limitasyon sa makater nila nga registrants apang ilaman ginatinguan nga maakomodar ang tanan.
medyo damo gidmay ang wala nakaparehistro ng grabe man ang aton nga pag-announce nga open ang aton nga mga Office of the Election Officers even during holidays sige kami nga pangrehistro. May ara kami nga zero ang amon nga registration. Di kanugon balas ang aton nga simpo nga ara malang kita sa aton primalay kung wala kita karehistro nang nag-ayo gid kami nakadto kita sa mga opisina sa aton election officer. Ang kabayan sa bayag ni NI Regional Election Officer Attorney Cindy Ballesteros. Samtang kapin sa 20,000 kamabotante sa syudad sa Bacolod ang natala nga i-deactivate matapos nga wala makaboto sa duwa ka election period. Sa kay Bacolod City Election Officer Attorney Caterina Trino Kanya nga parayon ang ilang registration kay Election Registration Board o kon ARB hearing. Sunod diri 9,500 ang gin-validate sa karon sa ARB Humalin sa Oktubre 20 to Disyembre 31 2025. Ginaloman naman nga kapin sa 8,000 ang madugang registered voters sa syudad. Mayroon sa ginabanta nga 20,000 ka deactivated voters nga mahimo man makapa-reactivate sa COMELEC. Pero kay Kanya nga mayara sila sa satellite registrations apang nagalibot-libot man sila sa mga barangay. Napadulungan naman nila ang barangay Mansilingan kag Panukoy kag sa Sabado plano naman nila nga magpadulong sa barangay Estefania. Samtang nagpasalig naman ini nga mangita sa mas malapad nga venue para sa satellite registration agon manikawan ang kaangay nga natabo sa taligdan nga nagaginutok ang mga tawo nga resulta sa kiragamo kag pagkalipong sa mga registrants. So, i-deactivate na itong mayara sa 20,000 hanggang mabuhin sa atong total registered voters. So, hopefully, ma-deactivate na itong 20,000, ma-compensate naman sa atong registration naman natin. Ang deactivation, naman na siya ang atong mga botante nga wala ba na nakavote for 2 consecutive elections. Nabatian si Bacolod City Election Officer Attorney Caterina Trino Kanya. Samtang para sa police report, patay ang 32 anyos nga driver sang motorsiklo kag 12 anyos nga backrider. Sini matapos makabunggo sa lakyan sa sitio Kalawag, Barangay Nangka, Bayawan City, Negros Oriental sang Martes alas 5:36 ang takna sang hapon. Ginkilala ang driver sa motorsiklo nga si Rogie Nasyal, 32 anyos, samtang ang angkas naman sini amo si Juliet Magallanes kag duha ka menor de edad nga 8 ka tuig kag 12 anyos. Lunsay mga residente sang Barangay Nangka. Samtang ang driver naman sang Toyota Tamaraw pickup amo si J. Marlon Cabilen, 38 anyos, residente sang Pulo Pantubig, Dumaguete City, Negros Oriental. Santo sa report, nag-overtake ang pick-up sa isa ka vehicle apang nasugata siniya motorsiklo. Nagluntad ang head-on collision kag nagdusot ang motorsiklo sa idalom sang chassis sang pick-up. Gindeklar nga dead on arrival si Nasyal kag ang angkas sini nga 12 anyos, samtang pilason naman si Magallanes kag ang 8 ka tuig nga bata. Samtang patay man ang isa ka lalaki nga nagamaneho sa motorsiklo matapos maaksidente samtang nagabiyahe sa Burgos Extension, Barangay Villamonte, Bacolod City sang Miyerkules alas 10:45 sa gabi. Ang driver sa motorsiklo ang ginakilala si Richard Ino, residente sa Purok Sambag, Barangay Estefania, Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Elmer Bonilla, ang tagpamuno sa Traffic Enforcement Unit, nagabiyahe pa pauli si Ino apang nadudaan ini sang kontrol sang iya motorsiklo kay nakabunggo sa concrete road pavement. Nag-agom sang pila si Ino sa nagkalanayan nga ban sa iya sa lawas. Kagalayon ini nga gidala sa ospital apang ginbawian man sang kabuhi kapon sa kagahon. Sunod ka Bonilla, self-inflicted accident ang natabo bagod masanag man ang dalan kag wala sang likuan. Samtang sa katapusan nga balita lokal, ginluthang ang 31 anyos nga lalaki sa sitio Buri, Barangay 4, Kabangkalan City, Negros Occidental. Pasado alas 5 ang takna sang hapon. Ang biktima ang ginakilala nga si alias Robert, residente sang Gregoria Villa, Barangay 3, Kabangkalan City. Sa inisyal nga investigasyon, nagabiyahe sakay sa badya nga motorsiklo si Robert, samtang ang suspect ang nagamaneho sa amuman nga motorsiklo nga nagpalapit sa iya. Gintiro sang suspect si Robert sa ulo kag gilayon ini nga nagpalagyo padulong sa Mabinay, Barangay 1, Kabangkalan City, samtang ang biktima naman ang gidala sa ospital agon nga matagan sa nagakaigo nga pagbulong. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos sa kaligid sa taknang alas 6 sa aga, mga kabombo sa amon sa ringa pagbalik. Hibalonta ang pinakuling lakat sang panahon nagikan sa ato sa ringa Bombo Weather Center, kasubong man ang detalye sa mga balita national, international kagiban pa pagkatapos gidamang sa pila ka mga pahibalo. Volcanic ashfall.
Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangod ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapad nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldii. Nagadangat sa isa ka metro o kon 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabuga tub 11 kilograms o kon 24 pounds. Tuman katahong tulokon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo-bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subungman sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Ito Bacolod Philippines Standard Time, 14 minutos sa kaligid sa takna gala sa isa aga makabomboy balanta pinakuling rakat sang panahon nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center. May kaupod naton si Bombo Zalde Faro de Second. Sa aton nga weather update subong nga Biyernes, ang mga pagulan-ulan nga aton nga mabatsyagan sa halos kabugusan nga pungsod, ang epekto sang nagbaskog nga northeast monsoon o kon hangin amihan. Luwas sa mga pagulan ang amihan na makatuga man sang mabugnaw nga panahon, partikular na sa kaagahon kag kon bisan sa adlaw. Buwas ginalantaw ang mag-apekto naman sa nasidlangan nga bahin sang Mindanao ang shear line o kon ang pagbungguan na isang mabugnaw nga hangin dikan sa namin na nasidlangan kag sang mainit nga hangin nagikan sa nasidlangan. Ang low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility nga ani nakilala nga bagyong Ada ang sa karon wala nasang epekto sa aton nga pungsod. Ini ang ulihin sa platan sa 765 km sa nasidlangan sang hinatuan Surigao del Sur. May isa pa ka LPA nga ginamonitor sa Gua sang par ini ang yara naman sa 1960 km sa nasidlangan sang Eastern Visayas. Ini ang tuman kalayo gani hindi makaapekto sa dinman nga bahin sang pungsod kag magamay man ang tsansa nga magsulod sa par. Samtang sa aton yantan sa temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod, 22 to 27 degrees Celsius, 20% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 24 km per hour, partly sunny sa Metro Manila. 22 to 28 degrees Celsius, 10% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 18 km per hour, partly sunny, Tugigaraw. 17 to 24 degrees Celsius, 40% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 6 km per hour, partly sunny, Tacloban. 23 to 28 degrees Celsius, 25% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 16 km per hour, partly sunny, Cotabato. 23 to 31 degrees Celsius, 35% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 10 km per hour, cloudy. Ang adlaw nagbutlak la 6 subong nga aga ka magatunod. Alas 5:46 karon sa hapon gikan diri sa Bombo Weather Center. Ini si Bombo Zalde Foro the second and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 16 minutos sa kaligid sa takna gala sa isa aga makabombo dito na magita sa mga detalye sa mga balita national na diagnose nga may ara sa diverticulitis si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ini kasunod nga na ospital ang presidente bago sa iya ginabatsag suno sa presidente nga maayo na ang iya pamatsagan kung ipanggid na sa niligad nga kag nasolbar na ang problema sa iya ay kayong lawas. Suno kay Marcos natural lamang sa edad sining ma-diagnose sang kaangay nga balatian kag minado ini nga nagaedad na siya. Nagpabutyag naman sa mensahe ang presidente sa maluyag nga madula siya sa pwesto nga hindi danay magpangalipay bangod nga hindi life-threatening ang iya kondisyon. Nagpasalig naman ang presidente nga wala dapat sa kabalakan ang publiko. I'm fine. I'm feeling very different from the way I was feeling before. Naayos na yung problem.
what happened was I now have diverticulitis. It's a common complaint amongst apparently people who are heavily stressed and people who are, I have to admit, growing old. Sini nga sakit sa tiyan o kung ining diverticulitis. Nagkadto ang pila ka mga personalidad sa Kamara agod nga mag-file sang impeachment complaint batok kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang Huwebes, Enero 22. Pila sa mga nagserbe nga complainant amo sanday former Ilocos Sur Governor Chavit Singson, mga anay kongresista nga sanday Mike Defensor kag Jacinto Paras, retired General Hermogenes Esperon Jr., Attorney Ferdinand Topacio kag iban pa nga mga anay opisyal. Wala pa sang impormasyon kung sino ang mga kongresista nga maga-endorso sa nasambit nga reklamo. Samtang hugot ang patindugan sa Malacanang nga wala nagkomentar sang bisan anuman nga impeachable offense si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Inyang ipayag ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro. So kay Castro, dapat mapamatudaan ang mga akusasyon batok sa presidente. Partikular na ang ginapahayag nga baseline balance manage o kung BBM parametric formula kaponduha ka panibago nga impeachment complaint bato kay Marcos sa gimpasaka sang separado nga grupo apang wala inigin baton sa Office of the House Secretary General. Para sa political analyst, posible nga bogus complaint lamang ang pag-file sa impeachment complaint batok kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa House of Representatives. Sa badumduman nga una na gin-file nga ang impeachment complaint sa Lunes nga gin-submit na ni Attorney Andre De Jesus kay Office of the House Secretary General Cheloy Garafel kung sa diin ang complaint na gin-endorse na Deputy Minority Leader kag Pusong Pinoy Party List Representative Jernin Hisaya. Ay kaduwang impeachment complaint na gipasa sa alyansa kon bagong alyansa makabayan kapag wala gid baton sang Office of the House Secretary General bagod wala si Garafil. Samtang kitato naman nga complaint agid pasa na day anay ang mamalidha nga si Mike Defensor kag Jacinto Paras, former Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson, Attorney Ferdinand Topacio, Attorney Manuelito Luna kag Attorney Harold Respicio kag ang vlogger nga si Mary Catherine Binaga apang wala sa gapon gid baton bagod wala si Garafil. Sa entrevista ang Bombo Radio Bacol kay Attorney Jomax Ortiz initanan kabahin sa political tactic sang isa ka grupo apang wala nabaluan kung iya sang kampo ni Marcos o kung kampo sang Duterte. Sunod diri, sinisay isa man sa managperma sa impeachment complaint bato ka Vice President Sara Duterte Carpio apang sa karon siya man ang nag-endorse kay De Jesus para sa impeachment naman bato kay Marcos. Patag ni Ortiz nga santo sa konstitusyon isa lang ka complaint ang ma-initiate kag kung nagsaka na ini sa Committee on Justice hindi na pwede magbaton pa sang dugang impeachment complaint para sa isa ka impeachable official. Possibly bogus complaint ini. Okay? This is part of the political tactics sang isa ka grupo. We still do not know kung bala Marcos camp ini o kung Duterte camp. But I've been telling everybody nga ining si Jet Anisay nagpirma man ini siya, isa ni siya sa signatories nga 205 nga nagpirma sang impeachment complaint against Vice Sara. So, why is it nga sa subong siya yang nag-file, siya nag-endorse sa kay Attorney Dizos nga complaint against kay Mr. Marcos? Ang kabahin sa pahig sa isa sa mga political analyst nga si Attorney Jomax Ortiz. Ginpayag ni Prosecutor General Richard Dong Faudulyon nga posible nga mag-issue sang sabina ang Department of Justice sa separado nga plunder complaints nga ginfile batok kanday Senator Jingoy Estrada kag former Senator Bong Revilla sumong nga semana. Sudo kay Faudulyon, ginalantaw nga sa katapusan sang bulan ang preliminary hearings. Magluwas sini nagapatigayon man ang DOJ sang preliminary investigation sa anum ka malversation complaints may kaangtanan sa ginaligar maanumalya nga flood control projects nga naimborbar sa Wawaw o kon naga-imbolbar sa Wawaw Builders kag Top Notch Catalyst Builders Incorporated. Nalakip si Senator Joel Villanueva sa 3 sa 6 ka mga ginareklamo. Sunod sa DOJ nga ginhatagan si Villanueva sa tubtob Enero 26 agod nga magpasa sang iyang counter affidavit. Dugang pa ni Faudulyon mahimuon sila nga magpasaka sang kaso sa mga korte o kon sa Sandigan Bayan sa tunga-tunga sang Pebrero. Sa katapusan nga Balita National gipahig ni NBI spokesperson Palmer Malyari nga wala pa nakabato sa update ang National Bureau of Investigation sa request sini
para sa Interpol Red Notice batok kay former Congressman Zaldico nga akusado sa involvement sa multi-billion peso corruption nga naangon sa flood control project. So una nga ginpahayag sa Department of the Interior Local Government nga sigurado sila nga hira siko sa isa ka gated community sabay sa Lisbon, Portugal. Apang ginsiling sini nga mabudlay ang pag-access sa lugar. Ginanunsar sa Desembre sa Department of Foreign Affairs ang cancellation sa Philippine passport niko apang ipahayag ni Interior Secretary John Vicrimulya nga lakip sa mga pagpanghangkat sa pag-aresto kay ko amo ang kakulang sang extradition treaty sa tunga sa Pilipinas kag Portugal kag siko ang nagauyat sang Portuguese passport. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 23 minutos ang nakaligid sa takna alas 6 aga sa detalye sa mga balita international. Ginbawi ni US President Donald Trump ang pamahog nga taripa kag posible nga pag-angkon sa Greenland pagkatapos nga nakahimo sang framework para sa kasugtanan nga tapuso na ang pagbinaisay sa teritoryo sang Denmark. Ginanunsar niya ini sa iyang pagbisita sa World Economic Forum sa Davos, Switzerland. Sunod sa report, 7 ka makaalyado sang NATO ang magabuligay sa Arctic agud masiguro ang collective security samtang nga nagapadayon ang negosasyon sa tunga sang Denmark, Greenland kay Estados Unidos agud mapunggan ang pagpasangkad sa impluensya sa Russia kag China sa rehiyon. Ginatagang pagtamod sa Denmark ang mga bagay nga dapat itugyan sa pribado nga diplomasya kag respetuhon ang soberenya sa pungsod subong man ang kinamatarong sa matawo sa Greenland sa self-determination. Kag sa kalapusan nga balita international, ginatag ni US President Donald Trump nga hindi sila magamit sa pwersa agud nga makontrolar ang mga ini ang Greenland. Sa iyang speech sa World Economic Forum sa Davos, Switzerland, ginpaatag sini ang importansya sa pagkontrol sang US na sambit nga pungsod. Ginpayag sini nga ang US lamang ang maikasarang nga magdepensa sa nasambit nga pungsod bangod nga malapit lamang ini sa Estados Unidos. Ginhingyo man sini ang gilayon nga negosasyon para sa pagkontrol sa Greenland. Madumduman nga madamo sang pungsod sa Europe ang wala nagkomporme sa nasambit nga plano sang US, gani sila ang nagpadala sa ilang mga soldado bilang pagpamatok diri. Samtang sa balita sa negosyo, ginkasugtan sang rice industry stakeholders ang pagset sang presyo sang humay sa 17 pesos to 21 pesos per kilo. So sa Department of Agriculture o kay Department of Agriculture spokesperson Arnel de Mesa, ipatuman na nasambit nga presyo sa pila ka area tubtob sa harvest season sa Abril. So diri tinguhaan nga mabakal ang humay sa presyo nga 17 pesos to 21 pesos sa mga mangunguma ilabi na sa mga millers sa Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Pangasinan, Bulacan, Ilocos, kag Central Luzon, tubtob sa peak sang harvest season. Suno pa kay Demesa, luyag nila nga ma-maintain ang presyo sang farm gate kasubong man nga mapabilin ang 40 pesos o kon 45 pesos kada presyo sang bugas. Samtang konforme man ang rice industry stakeholders sa pagpasunod sa 300,000 metric tons sang imported rice. Subong nga bulan, 178,000 metric tons na ang imported rice ang nakasulod sa pungsod kag may ginapaabot pa nga dugang sa Pebrero agud nga mahingagaw nga hindi ini madugangan sa harvest season sa bulan sang Abril. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Samtang para sa foreign exchange rate, sa closing transaction sa Bangko Sentral ng Pilipinas, kag Bankers Association of the Philippines, alas 5 ang takna kahapon sa hapon, ang US dollar ang may baylong 59 pesos and 16 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylong 7 pesos and 61 centavos. Ang Singaporean dollar ang may baylong 46 pesos and 20 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 82 centavos, kag ang Euro ang may baylo nga 69 pesos and 32 centavos. Ang business trading ang liwat nga magabukas sa Lunes alas 9 ang takna sang aga. Sa balita sa hinampang, magapadala ang Pilipinas ang 180 ka mga atleta sa Asian Beach Games nga patigayunon sa Resort City Sanya sa China sa Abril 22 tubtob 30. Mayara sa 15 ka mga disciplines sa bahin sang Asian Beach Games program nga nagbalik pagkatapos sa 10 ka tuig nga pag-untat. Nagdakataban sa 63 ka gold medals ang naghulat sa 14 ka mga sport. Sa pagkapasakop ang Pilipinas sa 3x3 basketball, open water swimming kag water polo,
aquathlon, beach athletics, beach handball, beach kabaddi, beach soccer, beach volleyball, beach wrestling, dragon boat, jiu-jitsu, sailing, sports climbing, kag tekball. Ginaluman nga magapadalaman sang ilang mga atleta ang 45 ka National Olympic Committee samtang gin-imbitar man ang Australia, Solomon Island, Tahiti kag New Zealand nga magapadalaman sang atleta. Samtang sa balita sa entertainment, ginkumpirmar sang Broadway star nga si Lea Salonga ang pagbulagay nila sang iyabana nga businessman nga si Robert Shen. Suno kay Salonga, sang nakaligad lang sila nagbulagay sang iyabana apan sa karon nakahibalo na ini nga nalipay na si Shen kag ini ang iyaman nga ginakalipay. Samtang wala naman untat ang pagsuporta ni Salonga kag ni Shen sa ila nagaisahanon nga bata nga si Nick sa Transition City. Madumduman nga ginkasal si Salonga kag si Shen sa California sa Enero tuig 2007. Sa ato siring nga baritang espesyal kun kaisa nagaabot ang tion nga luyag naton magkadto sa isa ka lugar kag magtira dito bisan sa makadali lamang kaya naman sa isa ka startup company sa California ang nagabato na sa deposito nga tubtob $1 million salin sa mga travelers nga luyag magtener sa isa ka hotel sa bulan. Pagatukuron ang JRU Space sang 21 anyos nga si Skylar Chan nga nagalaom nga mabuksan sa pinakauna nga Moon Hotel sa kalibutan sa tuig 2022. Hindi pamatag kung sano ini pagabuksan. Hindi man kinahanglan nga magbayad sa bilog bangod sa karon. Nagabaton sila sa deposito nga $250,000 tubtob $1 million sa nakadepende sa option nga mapilian. Pinasay ang pagtukod sang hotel bago nagaplano ang kompanya nga maggamit sang robotic system agud magtukod sang durable blocks nga himo sang moon soil kag i-assemble ini sa isa lamang ka mabaskog estruktura nga makasurvive sa lunar environment. Ginaloman nga magasugod ang construction sa tuig 2000 samtang ginulat ang regulatory approval. Si Chan ang mahilig na sa space ang gamay pa kag gindedikar ang kabuhi sang amo nga interest. Sang pamatanon pa lamang ini nag-train na ini bilang Air Force pilot nagbulig sa pagdevelop sang 3D printing experiment nga sigurado sang NASA o konsuportado sang NASA kag ginpadala sa space antes na graduar sa bahin sang Berkeley. Nabaton siya sa bahin sang E-Combinator sang nagligad nga tuig bilang pinakabata nga solo space founder. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 29 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 6 sa aga mga kabombo. Inyo nabatan ang kabugusan mapagbalita sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Adlaw sang Biyernes, Enero 23, tuig 2026. Kag kami ang inyo mga taga-balita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa papuro pagpamati. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo kagaron sabay sa ato sa liga Bombo News analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones. May tigulo industriya sang kalamay daw marumpag na bala ang kalamay ng industriya. Nagnubo ang presyo sa baklanay, paano pa makaganansya? Ilabi na ang mga magagmay nga mangunguma bangod sang agrarian reform na kaduta. Gani magagmay nga mangunguma nagasinggitan. Gobyerno nasyonal dapat ini nga patungan industriya sang kalamay, hindi pagpabayaan. Amo ini ang mayor ng industriya sang Negros aton gindakan. Nagyan na naton ini sa mga dekada nga tinalikdan, madamo nga mga pamilya ang nagutman, ilabi na ang mga sakada sa kasindahan. Gani mas labi sadto nag-ibwal armadong paghimakas sa mga kabukiran. Pabayaan bala naton nga masulit ang kasaysayan bangod sang pamulitika ini ang nakalimtan. Aton probinsya madamo na ang kasyudaran ini tanan tungod sa industriya sang kalamay nga aton namatan. Kung ang mga CARP beneficiaries ang mamirdihan, hindi ayan nga ibaligya na lang nila ang ila kadutaan. Kag kun matabo liwat ini nga pagabaklon sa mga dutanan, mangin wala na sang kabilinggan ang programa nga mangunguma sa duta mahatagan. Ang ining pangunahuna pananawan ang ginpadala ni Crescenciano Magno sang Bago City, Negros Occidental.
Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginagabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanday Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka sliding windows ka ventanillas. Ang
Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon apisa sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Fast Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa takna nga alas 6 aga. Mayong aga mga kabombo, welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Biyernes, thank God it's Friday, petsa 23 sa bulan sang Enero, tuig 2026. Ngayong aga sa mga tagpalamati naton kag nagalantaw pagi sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod kag nagapamati pagi sa Bombo mobile apps kag sa tagsa ninyo ka mga radio DYWB 630 kHz. Inyo mangin kaupod, Bombo Miami Francisco. Kag para sa atong dalagkuan nga mga balita sa Balita International, final death toll sang disaster sa Espanya kung sa diin duwa ka mga tren ang nagbungguanay ang nagdangat sa 45. Kag sa Balita National, nagabisita sa preso karon nga si former Senator Revilla sa Quezon City Jail, nagadamo pagid. Kag Department of Justice Acting Chief ginpanginwala nga wala siya nagaupod no sa patigayon sang manhunt operation sang NBI batok sa kay Atong Ang. Kag sa balita lokal, construction sang Police Station number 3 ang na-delay kag ang isa naman diri ka senior citizen ang patay matapos nga mabungguan samtang nagakatulog sa may Sibulan, Negros Oriental. Pagpasaka sang allowances sa mga senior citizens kag PWD sa Bacolod ginaduso sang Sangguniang Panlungsod. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 39 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 6 aga. Sa aton nga pagbalik, kadtuan naton ang mga reports sang patrol pud si Bombo Gracelyn Lobaton. Magabalik kita pagkatapos gid lamang zini, standby. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tao nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Ano
Ngano ka importante sang simple home medicine kit sa tion sang emerhensya. Ang first aid kit ilabi na gid sa sulod sang balay, importante kag mapuslanon pangud amo ini ang makabulig sa aton sa tion sang mga common accidents nga hindi naman nagkakinahanglan nga magpa-hospital gid. Mga aksidente kaangay sa minor falls, minor burns, allergic reactions, mga magagmay nga pilas, bagras o kon bakiras, paso kag iban pa. Yari ang mga basic items nga importante nga yada sa aton first aid kit o kon small container nga ibutang sa isa ka parte sang balay nga matutulan sang tanan o kon pwede man sa sulod sang salakyan. Ang mga wound care and dressings nga ginalakipan sang bandages o kon adhesive bandages, gauze, adhesive cloth tape, gamay nga gunting kag safety pins. Mga antiseptics kaangay sang wipes, solution like hydrogen peroxide, antibiotic ointment, alcohol, cotton balls o kon cotton swabs, eye shield o kon eye wash, sterile saline kag instant cold packs. Yara man ang mga nang nakaligad sa takna nga alas 6 ang aga. Balik kita diri sa atong panatuntunan, Bombo Report, 2nd edition. Sa karon mga kabombo, kuhaon naman nato ng report ni Bombo Gracelyn Lubaton, ininatuhoy sa isa ka senior citizen nga nabungguan kadaraya sa may Sibulan sa may Negros Oriental. Kinaligdan pilaman ka mga aksidente naglunta diri sa Bacolod City, no? During night time, kay ti may nagadalagan, namurag-muragan, nagdalagan, may nagatabok, kag ti nagkalaiptan, mayo gid lang no, kay mga minor lang nga mga injuries ang ilang nga nakuha, kag ti gilayon man sila nga nadala sa ospital. Yara na sa piyak nga linya, Bombo Gracelyn Lubaton, please come in. Patay ang isa ka senior citizen nga nagaedad sa 64 sa kalalaki pumukinga matapos yung mabungguan. Sang isa ka motorsiklo sa ini siya galian nagaydaon sa dalan nung nakatulog ra katunga sang dalan dira sa may barangay Palubo sa Banwa sang Sibulan, Negros Oriental. Sa initial nga information nga nakuha naton nga ining biktima ginarantaw nga basi nakainom la tapos tulugan lang sa dalan sa tunga gisang dalan kag naka-traverse naman niya ining 40 anyos nga driver sa motorsiklo kag ini siya ang taga-dira man sa lugar Bombo niya kag na bungguan niya ining nagkakatulog nga senior citizen natabo ini mga sila nga kaagahon kag nakaangkon sang grabe nga injury sa ulo ining biktima Bombo niya. Ang ining driver man sang motor nakaangkon man siya sang pilas sa ulo kag ang ining aksidente si train sa nga ginaimbestigahan man sa aton sining mga kapulisan dira sa may Sibulan Municipal Police Station kay di kamay lang man ang injury sang driver Bumomiya. Era na sa subong sa kustiya man sang aton rin nga mga kapulisan sa Sibulan kag samtang ti ibalo naton kung mapasaka ni kaso ang pamilya sang biktima nga senior citizen. Samtang Bombo niya may kasal update man diri sa Bacolod City Police Station 3 since nga amuning pinaka busy or pinaka garot pala alagyan sa tulog sa police station. Kung nakakadto ka dira, madamo sa mga nagareklamo nga mga kauturan naton kay kabutay gid sang location nila nga nagotok or kagotok sang dalan. Tapos medyo temprano ka pa dapat halin dira kung dapat nasigon mo ang paghalin dira kung meron ka sang respondihan nga operasyon pero hadami man kay tungod sa 5-minute response policy bala sa una. Kaya haton nga mga patrol car ang yara na daan sa gwa. No? Sa idea, gid bala nga dapat tinira nila sa gwa na o kung sa area na sang police station 3. Pero nanin nga balita kay ti nag-sugod naman ang pag-construct sang bagto nga police station. Actually may delay ni Bombo niya because sang issue sa design sang ini nga police station kay ginatingwaan gid nga ini nga police station sa Bacolod City amo ni ang mangin na pinakamanami nga police station since donate na sang Rockwell ang ina nga lot para sa police station 3. So may ara ini sang 10.5 again nga
nga balur no sa construction from PNP, budget na sa PNP Bopamiya, kag may dugang dira nga gin-pledge man sang Rockwell nga 10 million. So 10.5 million plus 10 million, 20.5 million na hasta makalabot na sa third floor Bopamiya ang pag-construct sang police station 3. So bali isang nanigat to naghambag ni si Congressman Albi Benitez nga dugangan niya ang pondo para panali sa police station, pero wala na lang umiya because wala nag-expect man no pakita man sa generosity ang Rockwell o chairman sa Rockwell nga siya na lang kuno ang madugam sang pondo para mga mangin na manamit pagid ang police station. So kamatian natin diri si Police Colonel Jerez Economic atong na director. Nag-start na sila construction. Supposedly, the building is completed by January this year. But because of some issues, I think design, that's why na-delay. Sining January lang sila, I think, nag-start sa construction. So, nag-start na sila subok. Okay. And the construction will last for 5 to 6 months. So, we're expecting that by July or August, Police Station 3 will transfer to their new home, which is Sarakwel. 3-story building na siya. Actually, ang standard PNP building lang niya, nga budget is 10.5. But during the groundbreaking last May 2025, ang Rockwell nag-pledge another 10 million. So, ang budget natin sa subong is 20.5 million. And it is envisioned to be the most beautiful police station of Bacolod City Police Office. Actually, ang promise ni Kong Albi is ang 10.5 million na is supposedly good for 2-story building na. Okay. But hambal ni Kong Albi, anyway, siya naman mga congressman, himuon na lang nga 3-story, siya na bahala magpangita sa pundong idugang. But during the groundbreaking, sa nabatian na sang chairman sang Rockwell, nag-pledge siya na siya na lang madugang sang 10 million. The lot at Rockwell is donated by Rockwell Corporation in favor of the city of Bacolod. And Bacolod City LGU lent that lot kay ang makonstruct man sinang building ang DPWH for the PNP. Ang sa Kabog budget gito ya sang PNP, ang lot sa Kabog is deed of use of rock for 50 years. 50 years. And the budget came from the PNP. It's part of every year may ara kami amount nga na-allocate for the construction of police station. So in the case of BCPO, the PNP has allocated a budget for the construction of 2 standard PNP building diri sa atin sa Bacolod. Police Station 8 and Police Station 9. Bobo Grace? Yes, Bombo Mia. So, kabay pa masusulan or matayo yun ang ang pag-construct para nga in 5 or 6 months magamit naman natin, makita na natin nga ang aton sining ng mga pag-responde ba na mas madasig na because ang location man sa aton sa nga police station. Oo, correct na Bombo Grace, kaya nga gutok gid atod katama no ang area sa police station 3 nga ti kon magsulod kada gani ginhawa mo gid ka pa higad kay ti may masugatan ka Bombo Grace. Kag sa na mention gani nimo kayna kabudlay nga magwa sulod dira especially sa mga kapulisan kung magresponde sila ya sa kundiin man nga area. Kay kalapad Bombo Grace no sang area of responsibility sa police station number 3, so dapat may gid sila sa mga nakaplastar nga mga patrol car sa mga strategic locations within sa ilang area. Agud ya nga hindi na sila magwa sulod sa ilang police station kay ti perti gida kagotok Mamo Grace.
Yes, insakto na Bombo Mia. Samtang sa isa pa rin naton ka balita, ang Police Regional Office Negros Island Region nagpadala sang 60 ka mga police personnel sa nagakailain nga barangay region-wide upon sa Negros Island Region nga nasakpan Bombo Mia para sa pag-revitalize sa lahat ng mga police sa barangay. Kaya niara na sila yung program kung sa diin sila ma-assign nga barangay Bombo Mia. Kung matandaan natin, every year may ara gid sa mga kapulisan nga gina-assign sa mga barangay nga kinahanglan ang serbisyo sa aton sini nga mga kapulisan. So bali ang aim gid sini ang commitment pala, no, kag ang relasyon man naton sa aton ring nga mga community, ang partnership Bomomia mangin mabaskog pagid, no, people centered policing Bomomia ang and community partnership amo na nga ginapabaskog pagid naton ang padala man, no, kag ang himo sa maayong relationship sa mga katawhan paagi sa kining pagpadala permi sa aton sa mga kapulisan. So hindi ka katabo sa Bomomia gaton dira ang aton mga kapulisan sa amo na nga barangay kag madamo sila sang program nga ginapatigayon halin sa bata pakadto sa mga senior citizens Bombo Mia. Oo, so ang mga kangay sini nga mga activities, Bombo Grace, do ka normal naman actually no nga ginahimo sa mga kapulisan, pero tiyang aton lang diri is dapat nga mahimo gid nila kung ano ya ang mga responsibilities ag syempre ang goal nila paagi sa sini nga mga activities kay ti base ga photo ops lang bala si ma'am kag si sir, so dapat mayara gid ya sang giho kag output Bombo Grace. Yes, Bomomia. So kung may mga pulis katadala sa nagkakalain nga barangay, aton man sila Bomomia i-welcome kag mangin cooperative man kita kay para man sa ila sa mga ikaayo, no, sa ila sa mga barangay Bomomia. Kamusta subong Bombo Grace ang sitwasyon sang dalanon diri sa Bacolod City kag nagaulan pa bala Bombo Grace? Yes, subong okay man naton sa nga sitwasyon sa pila ka mga dalanon, nagapanguna nga mga dalanon diri sa Bacolod, pero dalom subong Bomomia wala naman nga ulan diri sa Lacson Street katong diin pa nga malapit, no, sa proper gid sa Bacolod City. So ato sila nga mga kauturan kay since Friday subong nagamat-amat na nagwa sa ila sa mga puloy-an. Actually ang volume sa aton sila nga mga salakyan medium ng siya Bomomia kumpara sa kagina nga dukay gid subong mati nagamat-amat nga padamo kag gadinali naman, no, sa pagpakadto sa ila sinitag sa mga opisina upon ang mga eskwelahan Bomomia. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Bomomia, this is Bombo Grace in Lebanon, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! Ni Bombo Grace Lynn Lobaton, una no atong isa ka senior citizen nga patay gid matapos nga mabungguan sa banwasang Sibulan, Negros Oriental. Kalabanan subong nga gakabungguan mga senior citizen. Looy ang iba, no, kay hindi na sila masyado nga poslan niya sa household sa isa ka balay, ang iban wala na lang ginapangita no, kung wala na lang ginatatap sang ilay ang pamilya. Sang gamay ka gani nga wala kay kasarang, hindi ka kabalo maglakat kag maghambal, wala kay kasarang nga magpangabuhi isang imo, gintatap ka sang imo nga ginikanan, pero kasubo lang gid kong kisa mga kabombo nga kon ikaw yang magtigulang, hindi ka na pagtatapon kag makilala ka lang kung maaksidente o kung mapatay ka sa dalan. Hindi man ang obligasyon sa mga kabataan, no, nga itatapon gid ang ilang mga ginikanan in return sa ginpakaon, ginpailis, kag nga pa eskwela kabis ang imo yang mga ginikanan. Pero syempre sa ato naman lang nga mga kabataan nga at the end of the day ginikanan, pamilya na sila nato na sa gihapon, hindi ta na dapat mabatas nga matugnawan, magutman, and worse mapatay na sila sa dalan. Pagdi, syempre, ini nga construction sang police station number 3, dapat gid lamang nga hindi na ni madugangan ang delays. Kay nga nagadugay
hindi na ni ma-appreciate sang iban nga mga pumuluyo kating expected nila nga target tani nga makumpleto o kung magamit ining police station mga kabombo wala iabi or wala na tabo. So kung kis malipatan nang nila even though nga ti accomplishment maninitani. So kapay pa nga madasig-dasigan kag ti makompleto kag ma-reach ang target date sang completion sinang construction sang bag-o nga police station number 3 nga ti makonsider kuno pinakanami nga estasyon diriya sa syudad sang Bacolod. Kag ang na-mention ni Bombo Grace man gani nga pag-revitalize pagpamutang sa mga kapulisan sa Negros Island Region sa pila ka mga barangay diri sa probinsya. Iniagod nga mas mapabakod pagid ang relasyon sa mga kapulisan sa komunidad ukon sa publiko. Dapat lang kay amoy nang role sa aton nga mga kapulisan maghatag sang safety kag di mag-create gid sang harmonious relationship sa community kay ti kon kilala kadaya nga daw si sino ka nga pulis sa inyo nga barangay sa inyo nga area about mabudlayan kagid magkuha sang information kag mga tips dira halin sa inyo nga sinakpan. Mayara na iban mo no, hindi tanan ha, pero ti may mga iban gid nga mga pulis nga daw sa mga sisino bala sa ila yung mga nasakupan sa ila nga mga area. Ti do ka normal naman abi nga matahap kita sa mga otoridad, pero ti kung daw sisin o kadaya nga daw hindi kay mapalapitan sang pumuluyo, ti ikaw man gyapon ang mabudlayan. Importante ang tips, importante ang impormasyon nga makuha naton sa komunidad. Amo na dapat mas pabaskugon pagid ang community relations sang mga kapulisan kay dako o kung damo nga information ang makuha basta maayo ang pagtratar kag maayo ang relasyon sa pumuluyo sa inyo yang area of responsibility. Kagti sa karon mga kabombo manami mani nga balita ang sangguniang panlungsod sang Bacolod ang ginaaprubahan unanimously ang isa ka resolution nga nagahingyo sa Bacolod City government ang ngati pataasan abi ang alawan sa mga senior citizen kag PWD Association presidents from 500 pesos pasakaan sa 1,000 pesos. Ako maning bulig para sa aton yung mga senior citizen kag mga PWD Association diri sa Bacolod City kay ti ang mga senior citizen naton mayari man sila sa gihapon sang role sa aton nga community. So kinahanglan nila sang mga allowances aton ni nga ihatag kag ti syempre mga PWD naton nga nagabaka-baka man may mga ginapang obra na sila mga kabombo no nga mga activities agud nga ti mangin mapuslan sila sa community, especially diri sa Bacolod City, nga ti successful man kada magpatigayon sila sang mga aktibidades. Kay amo man nina ang goal sang City Government of Bacolod nga mangin inclusive. So ang Bacolod City, programa sang Bacolod City ang paraya sa tanan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 58 minutos na nakaligad sa takna ang alas 6 aga. Madamo gid nga salamat sa pag-upod sa Bombo Report sa first or second edition kag thank you man sa mga nagupod sa aton pagi sa Facebook page, Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod kag nagapamati sa tagsa nila ka mga radio. Standby naman kamo, magasunod na ang Bombo Network News. Sa katapusan akong inyo nang inalagad Bombo Mia May Francisco and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo! Isang acetaminophen o kon paracetamol kag ibuprofen for pain and fever. Antihistamine o kon diphenhydramine para sa allergies. Yara man ang antacids, anti-diarrhea o kon loperamide kag laxative para sa mga nagaalboroto nga tiyan. Hydrocortisone cream, aloe vera gel kag calamine lotion para sa mga minor skin problems. Kag mga cough and cold medicines kag nasal decongestant. Makabulig man kung butangan ang home medicine kit sang first aid guide kag sang mga listahan sa mga emergency contacts like hospital numbers kag family medical info. Importante nga pahanong Radyo Philippines.
fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Biyernes sa 23 sa buwan ng Enero taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, si Pangulong Marcos nahaharap na sa 3 magkakahiwalay na reklamo. Ang 2 huling impeachment complaint hindi na tinanggap ng Kamara. Si Pangulong Bongbong Marcos tiniyak na maayos ang kalusugan matapos na ma-diagnose ng diverticulitis. Mga updates tayo mamaya si Senator J.V. Ejercito. Sinampahan naman ng ethics complaint dahil yan sa hindi pag-aksyon sa reklamo laban kay dating Senate President Jesus Cordero. Bagong Chinese ambassador naman na nawagan ng dialogo at pagpipigil sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Abangan sa ating provincial report mamaya, 7 personnel ng Philippine Coast Guard na nakabase sa may Davao City tinanggal sa pwesto matapos lumubog ang isang barko sa may Davao Occidental. Sa international news naman, ceasefire deal sa Ukraine at Russia may kalinawan na. Ang Greenland nanindigan na handa silang makipag-usap sa US pero hindi isusuko ang kanilang soberanya. Sa sports balita naman, ng Philippine Sports Commission tiniyak ang kahandaan para sa kauna-unahang Philippine Women's Open hosting. At live nationwide via satellite, dumako po tayo sa detalye ng ating mga balita. At magkakahiwalay na reklamo na ang kinakaharap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos ang sunod-sunod na pagkahain ng iba't ibang grupo ngayong linggo. Una pong inihain ng kampo ni Attorney Andre De Jesus ang unang complaint nitong araw ng Lunes na agad na tinanggap ng House Secretary General. Pagsapit naman ng Miyerkules o 2 araw lamang matapos ang formal na pagkahain ng unang reklamo, ay transmit na ito sa Office of the House Speaker kung saan ito'y kasalukuyang nakabinbin sa ngayon. Itong araw ng Huwebes, 2 magkasunod na complaint din ang tinangkaring ihain na sa Kamara de Representantes. Una ay ang reklamong inihain ng Makabayan Coalition na sinundaan ng isa pang complaint na tinangkang ihain naman ng grupo ni na dating Representative Mike Defensor, Attorney Ferdinand Topacio at dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Gayunpaman, parehong hindi tinanggap ng Kamara de Representantes ang 2 magkasunod na reklamo at kasunod pa rin po yan ng pagtungo ni House Secretary General Cheloy Garafil sa Taiwan para tumanggap ng isang award. Ilan sa common factor na nakapaloob sa 3 complaint o reklamo ay ang umano'y kinalaman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ilang flood control projects na pawang may nababalot na anomalya. Ang pagpayag niya at pagpirma sa ilang proyektong nakapaloob sa unprogrammed appropriations at iba pa. Sa loob ng halos 4 na taong paninilbihan ni Pangulong Marcos, ito na ang unang pagkakataon na mahaharap siya sa impeachment complaint. Samantala, kampante naman si Caloocan City Representative Egay Erice na maaaring pagsabayin ng 2 magkaibang impeachment complaints sa Kamara de Representantes. Una kasing naihain ang reklamo laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. habang inaasahan ding mayroong maghahain ng complaint laban kay Vice President Sara Duterte pagsapit ng buwan ng Pebrero. Ayon kay Erice, kung pagsasabayin man ng Kamara na dinggin ang merito ng 2 reklamo, maaari lamang itong gawin ng mga mambabatas. Hindi lamang anya maaaring pagsabayin sa pareho o iisang takdang oras at sa halip ay maaari itong isagawa sa magkahiwalay na araw, ngunit magkaparehong linggo o buwan. Naniniwala ang mambabatas na kung gugustuhin ng liderato ng Kamara ay magagawa ang naturang setup. Natanong din ng mambabatas kung lalong hihina ang ekonomiya ng bansa dahil sa 2 posibleng magkasabay na impeachment complaint laban sa pinakamatataas na opisyal ng ating bansa. Ayon kay Erice, matagal nang mahina ang ekonomiya ng Pilipinas sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon dahil nabunyag na iskandalong bumabalot sa mga public infrastructure project. Kaugnay niya, narito pang karagdagang pahayag ni Congressman Erice. At pwede naman pagsabayin. Hindi lang pwedeng sabay ng oras, pero pwedeng pagsabayin na pagulungin sa House. Para sa akin, mahina na ekonomiya. Dahil dito sa issue ng pinakamalaking korupsyon sa kasaysayan ng ating bansa. Wala pa tayo nabalitaan na ganito na biruin mo. Bilyon-bilyon, papel lang pala. Wala naman palang proyekto. Wala
Bahagi po yan ng pagpapaliwanag ni Caloocan City Representative Edgar Irise. Sa ibang mga updates mga kabombo, dako tayo yan sa may Palasyo Malacanang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tiniyak na maayos ang kanyang kalusugan matapos na ma-diagnose ng diverticulitis. May update po dyan si Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa publiko na maayos ang lagay ng kanyang kalusugan at kaya niyang gampanan ang kanyang mga tungkulin at trabaho dahil ang kondisyon niya ay hindi seryoso o delikado. Sa isang video statement, sinabi ng Pangulo na mayroon siyang diverticulitis na karaniwang nararamdaman ng mga mas nakakatanda at stress. Ang diverticulitis ay isang kondisyon kung saan namamaga o may impeksyon ang maliit na supot sa dingding ng ating bituka. Una nang inihayag ng Malacanang na magdamag na inobserbahan ng mga doktor ang kalusugan ng Pangulo bilang precaution kasunod ng pagsama ng kanyang pakiramdam. Pero stable na at maayos na ang kalagayan ng Presidente at nagbalik na ito ng trabaho kahapon. Ngayong araw may event ang Pangulo sa Ilocos, subalit hindi muna ito makakadalo. Mananatili muna siya sa palasyo at magkakaroon ng mga private meetings. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. I'm fine. I'm feeling very different from the way I was feeling before. Naayos na yung problem. What happened was I now have diverticulitis. It's a common complaint amongst apparently people who are heavily stressed and people who are, I have to admit, growing old. Sa kabilang dako, iginit din ng Pangulo na walang dapat ikabahala ang taong bayan at nagkibit-balikat ng ito sa mga espekulasyon tungkol sa kanyang kondisyon. Pagka-discharge sa ospital kahapon, kaagad pinangunahan ng Pangulo ang 2 private meeting sa loob ng Malacanang. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mag-alala. The rumors of my death are highly exaggerated. Huwag kayo muna masyadong excited dahil it's not a life-threatening condition. Tugon niya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga lumalabas na espekulasyon kaugnay sa kanyang kalusugan. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, dako po tayo sa mga balita dyan sa may Senado. Nagsampa ng reklamo ang isang abogado ng ethics complaint laban kay Senate Deputy Majority Leader at Ethics Committee Chair, Senator J.V. Ejercito, dahil sa umano'y malubhang pagpapabaya sa tungkulin matapos umanong hindi aksyonan ang reklamo laban kay Senator Francis G. Escudero. Kinumpirma mismo ni Ejercito na natanggap niya ang reklamo ni Attorney Marvin Aceron na nagsabing mahigit 109 na araw na ang lumipas mula nang ihain ang reklamo laban kay Escudero, ngunit wala pa umanong aksyon, kabilang ang pagtalaga ng case number o pagbibigay ng abiso. Paliwanag naman ng senador, hindi pa maaaring magsagawa ng pagdinig ang Ethics Committee dahil hindi pa ito ganap na nabubuo. Anya, susundin ng Senado ang mga patakaran at due process at didinggin ang mga kaso ayon sa pagkakasunod ng paghahain kapag kumpleto na ang komite. Ang reklamo laban nga kay Senator Escudero ay kaugnayan ng 30 million pesos campaign donation na kanyang natanggap noong 2022 mula sa kontratistang si Lawrence Lobiano. Iginiit ni Escudero na ang donasyon ay legal at idiniklara. At noong November 2025, na-clear na ng Political Finance and Affairs Department ng Commission on Elections sina Escudero at Lobiano matapos na matukoy na magkaibang legal entity si Lobiano at ang kanyang kumpanya. Sa ilalim ng Omnibus Election Code nga, ipinagbabawal ang political donations mula sa mga kontratista ng gobyerno. Sa ibang mga updates tayo mga kabombo, itinanggi ho ng Department of Justice ang sinasabing nakalabas na ng Pilipinas ang puganteng si Charlie Atongang. Ayon kay Justice Secretary Frederick Vida, hindi umano beripikado ang naturang impormasyon at tanging sa online lamang niya ito nalaman. Batay naman sa Bureau of Immigration, walang litatalang travel record sa paglipad papalabas ng bansa ng puganteng negosyante. Kasalukuyan pa rin pinaghahanap ang itong si Ang matapos isyuhan ng arrest warrant ilang araw nang nakakalipas dahil sa umunoy pagiging utak sa naunang pagkawala ng maraming sabungero.
all ano pa lang sa social media lang namin narinig yan no. Pero as for the official record of the NBI, BI, no? Wala pa ho tayong ganun. Wala pa tayong verified report agad. Bahagi po yan ng paliwanag at paglilinaw ng officer in charge ng Department of Justice, Secretary Frederick Vida. Mariin din pong itinanggi ni Acting Justice Secretary Frederick Vida ang hindi pagsama umano sa National Bureau of Investigation o NBI sa paghahanap sa negosyanteng si Charlie Atong Ang na naharap sa mga kaso may kaugnayan sa pagkawala ng mga sabongero. Ayon kay Vida, malinaw ang utos ng korte na lahat ng law enforcement agencies ay dapat magtulungan at wala umanong direktiba mula sa Department of Justice na ibukod ang NBI. Itinanggi rin niya na may ganitong usapan sa pagitan niya at ni NBI Director Lito Magno. Dagdag ng kalihim, kanya-kanyang ginagampanan ng mga ahensya ang kanilang papel sa operasyon at iginiit na walang opisyal ng gobyerno ang naglalabas ng impormasyon tungkol dito. Ginawa ng opisyal ang paglilinaw kasunod nga ng sinabi ni Interior and Secretary Junvic Rimulya na hindi siya humihingi ng tulong sa NBI at pinayuhan umano siya na iwasan ito dahil sa posibleng pag-leak ng impormasyon. Sa kabila nito, tiniyak naman ng Department of Justice na nananatiling coordinated ang mga ahensya alinsunod yan sa utos ng korte. Sa ibang mga updates naman po tayo, mas maraming bisitang dumating nitong Huwebes sa Quezon City Jail Male Dormitory upang dalawin si dating Senator Ramon Bong Revilla Jr. sa ikatlong araw ng kanyang pagkakulong. Kaugnay pa rin po yan sa flood control scandal. Bilang sa mga dumalaw, ang kanyang asawa na si Cavite 2nd District Representative Lani Mercado at anak na si Giana. May ilang bisita ring nagdala ng pagkain na pinayagan ng Bureau of Jail, bagamat walang o bawal ang pagluluto sa loob ng naturang pasilidad. Kasabay nito ay nilabas ng Interior and Local Government at ng Philippine National Police ang mga mugshot nitong si Revilla at 6 na iba pa na nahakulong kaugnay ng kaso. Ayon kay Interior Secretary Junvic Rimulya, walang special treatment kay Revilla at isa lamang siyang regular inmate sa Payatas City Jail. Tanging sa konsultasyon lamang sa mga abogado Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Imbitado pa rin sa doning of rank kay PNP Chief Melencio Nartatis Jr. Kaugnay niyan may report si Bombo Bea Piniza. Kinontra ni Department of Interior and Local Government Secretary Juanito Victor John Vic Rimulya ang mga pahayag ni dating Philippine National Police Chief at kasalukuyang Metropolitan Manila Development Authority General Manager Nicolas Torre III na hindi umano bago na mayroong isang opisyal na mayroong 2 posisyon sa pamahalaan. Ani Rimulya, ang mga ganitong impormasyon ay hindi totoo, mali at bawal. Ang ganitong sitwasyon lalo na kung parehong tumatanggap ng sahod si Torre mula sa kanyang nakaraang pwesto bilang hepe at maging sa Metropolitan Manila Development Authority. Paliwanag ni Rimulya, kung ganito ang kasalukuyang sitwasyon, dapat anya na ibalik at isauli ni Torre ang mga natanggap niyang sahod mula sa pambansang pulisya. Maliban dito, para sa mga proseso ng kanyang optional retirement, wala na anyang kasong kinahaharap pa si Torre sa National Police Commission at kailangan na lamang humingi ng clearance sa Office of the Ombudsman para naman sa ibang mga harassment cases nito. Sa kabila nito, iimbitahin pa rin ni Rimulya ang dating hepe para sa nakatakdang doning of rank kay Acting Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatis Jr. para sa transfer of flag. Kaugnay niyang pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Secretary Juanito Victor Rimulya, ang kalihim ng Department of Interior and Local Government. Bawal yan. Bawal yan. As plain as it can get. You cannot hold 2 government positions at the same time. In this case, kung tumatanggap pa siya ng sweldo sa PNP, tapos tumatanggap siya ng sweldo sa MNDA, kailangan niya isoli ang sweldo sa previous position niya kung tumatanggap pa rin siya. Of course.
Bunsod naman ng kanyang pagtanggap sa kanyang kasalukuyang posisyon, automatic itong magiging ipso facto resign si Torre kung saan binigyang diin din ni Remulla na binigyan na rin ng optional retirement ng dating Philippine National Chief. Full benefits din anya ang matatanggap ni Torre, ngunit dapat din muna anyang hintayin ang mga magiging utos mula sa Malacanang bilang ito ang appointing authority na nagtalaga sa kanya. So ngayon pakinggan natin muli ang tinig ni Secretary Juanito John B. Remulla, ang kalihim ng Department of Interior and Local Government. So, wala rin magagawa. Diba? Hindi naman kami pwede mamilit sa tao na pag-retire. Samantala, nilinaw naman ni Torre sa kanyang mga naunang pahayag na wala pa siyang pinipirmahan ng mga dokumentong mayroong kaugnayan sa kanyang pagre-retiro. Una na rin dito ay sinabi rin ng dating hepe, nakakausapin niya si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at maging ang National Police Commission hinggil dito. Yan muna mga updates mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 16 na minuto mga kabombo makalipas ang alas 7 ng umaga. Isa sa mga tinitindan bilang kulungan sa mga individual na maaari pong ma-convict dahil sa flood control scandal ang Sablayan Penal Facility sa May Mindoro ayon po sa Bureau of Corrections. Sa idinaos na National Jail Decongestion Summit, tinukoy ni General Gregorio Catapang Jr. ang naturang pasilidad na designated bilang Supermax kung saan nilalagay ang mga serious to heinous crime offenders. Nakatakdaan niyang matapos ang pasilidad sa unang quarter at kung sakali ay maglalagay ng pasilidad para sa mga sangkot sa flood control scandal. Samantala, nakatakdang isara ang New Bilibid Prison sa Muntinlupa dahil gagamitin na ito sa ibang purpose. Ibinahagi rin ng Bureau of Corrections Chief ang malaking improvement sa kondisyon sa Bilibid kung saan bumaba ang congestion rate mula sa dating 300 patungo yan sa halos 200% lamang. Nagpapakitaan niya ito ng pagbaba ng hanggang sa 100% sa kabuang congestion level ng naturang piitan. Samantala, personal naman na dumating si suspended Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga sa Department of Justice para humarap sa preliminary investigation. Nagsumite ang mambabatas ng kanyang kontrang salaysay hinggil sa mga reklamong kinakaharap niya, kaugnay ng inciting to sedition at rebellion sa pangunguna ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group. Sa pagsusumite ng kanyang counter-affidavit, naniniwala at umaasa siyang mababasura na lamang ang mga reklamo. Subalit kung matutuloy man itong iakyat at isampa bilang kaso sa korte, handa naman si Barzaga na harapin ito ng kanyang kampo. Matapos ang pagharap sa preliminary investigation, kanyang personal ding binisita ang ilang pusang gala sa Department of Justice. We filed counter affidavits to two separate cases. One is relating to my statements on meeting house session, and the second one is yung sa Forbes Park Topo protest. Ano sir yung complaint na final sa inyo ng CNDH? Ano ba yung specific na reklamo? Inciting to sedition and rebellion, yung regarding sa, inciting to sedition lang, yung sa Mindanao secession statements ko. And then, yung protesting without a permit and, ano exactly yun? Yung parang public, yung sa public protest regarding sa October 12, sa Pontiac 8-4. Yan ang pahayag ni Cavite Representative Kiko Barzaga. Sa ibang mga updates mga kabombo, nanawagan naman ng dialogo at pagpipigil ng bagong Chinese ambassador sa Pilipinas na si Jing Quan. At iginit na hindi dapat daw na ang sigalot sa pinagtatalunang karagatan ang magdikta sa kabuang relasyon ng China at ng Pilipinas. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni Jing na layunin niyang patatagin ang ugnayan ng dalawang bansa at pamahalaan ang mga hindi pagkakaunawaan sa pamamagitan ng pag-uusap. Anya may kakayahan at karunungan ang magkabilang panig na resolbahin o pamahalaan ang tensyon tulad ng nagawa ng China sa iba nitong kapitbahay o mga karatig bansa. Ibinunyag din niya na may inisyal ng pagkakasundo ang mga diplomat ng dalawang bansa para sa susunod na yugto ng dialogo at umaasa siyang mapapabilis ang negosasyon sa Code of Conduct sa Disputed Waters ngayong taon habang ang Pilipinas ang umuupong chair ng Association of Southeast Asian Nation. Binigyang diin ni Ambassador Jing na ang isyu sa dagat ay isang aspeto lamang ng mas malawak na relasyon kabilang ang kalakalan, infrastruktura at enerhiya.
Anya na tiling pinakamalaking trading partner ng Pilipinas ang China at bukas ito sa mas maraming produktong mga Pilipino o gawang Pinoy. Dagdag pa ng ambasador, hindi kailangang pumili ang Pilipinas sa pagitan ng China at ng Estados Unidos dahil maaari itong magkaroon ng maayos na ugnayan sa parehong bansa para sa pangmatagalang interes ng sambayanan. Samantala, nagpaalala naman si Interior and Local Government Secretary Junvic Rimulya sa mga dayuhang turista na igalang ang mga Pilipino at sundin ang batas ng Pilipinas. Kasunod ito ng pagkakaresto nga sa 2 foreign vloggers dahil sa nakakasakit at nagbabanta umanong online content. Isa na rito ang inaresto sa Dumaguete City na Estonian vlogger na si Sim Rossipo matapos na ideklarang persona non grata sa Negros Oriental. Kinasuhan siya dahil sa harassment, illegal na pagkuha ng video, mapanirang pahayag at content na nagmamaliit sa mga Pilipino. Kabilang ang isang video kung saan tinawag niyang parang mga unggoy ang mga Pilipino. Ayon kay Rimulya, overstaying na si Rossipo at maharap sa kaso sa ilalim ng Anti-Photo and Video Voyeurism Act at Cybercrime Prevention Act. Samantala, inaresto naman si Quezon City ang Russian vlogger na si Nikita Shikov matapos na kumalat online ang kanyang video na nagbabanta umano siyang ikakalat ang HIV at minumura pa ang mga Pilipino. Nilinaw naman ng DILG na negatibo ang Russian vlogger sa HIV at iba pang sexually transmitted disease at ginawa lamang ang mga pahayag para magpasikat. Binigyang diin din ni Rimulya na mahalaga ang turismo sa ekonomiya ng ating bansa, ngunit hindi palalampasin ng gobyerno ang pag-aabuso ng mga dayuhan sa hospitality ng bansa. Oras natin 26 minutes makalipas mga kabumbong alas 7 ng umaga. Update ho tayo sa muntikan pong pagkasunog ho ng isang palapag ho dyan sa may mataas na kapulungan sa may Senado dahil po ito sa naiwang power bank na bigla hong nagliyab. May report si Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis, Bombo Ever, muntikan magkasunog sa Senado kahapon matapos na lumiyab ang naiwang nakacharge na power bank sa Bills and Index Office kung saan ipinapasa ang mga panukalang batas at resolusyon mula sa mga senador at hinahanda ang mga ito para sa formal na paghahain. Sa inisyal na ulat na alarma ang mga empleyado sa Senado sa second floor bandang alas 3:50 ng hapon kahapon nang biglang makalangap ng usok na nagmula sa Bills and Index Office. Nang suriin ang pinagmulan ng sunog ay doon na pag-alaman na galing pala ito sa lumiyab na power bank habang naiwan na nakacharge. Ayon sa technician na si Daniel Esteban, posible umanong nag-overheat ang power bank habang nakasaksak ito kung kaya't nagliyab. Dahilan ng pagkasunog ng pinagpatungan na karton at mabuti na lamang at kaagad na napula ang nasabing lumiyab na power bank bago pa ito kumalat at makapinsala ng malaki. Kaugnay niyang pakinggan natin ang naging pahayag ng technician na si Daniel Esteban. Hindi lang naagapan. I think sa power bank nag-init. Power bank. Ang power bank nga nag-init. Opo. Kasi ito yung power bank. Ito, mainit pa. Actually, yun talaga yung tama. Kahit na cellphone, hindi dapat iniiwan na naka-charge. Or anything na especially electric pan, hindi dapat nag-iiwan na nakasaksak. Except prep. Bandang alas 4:05 naman ng hapon, dumating mga personnel ng Bureau of Fire Protection sa Senado para suriin ang lugar at ideklarang under control ng insidente, habang wala pang kumpirmasyon kung may mga naapektuhang dokumento sa muntikan sunog. Samantala, Bombo Genesis, matatandaan na Nobyembre noong nakaraang taon na magkaroon ng sunog sa third floor ng Senado na umabot sa ikalawang alarma na nagresulta ng pagkaantala ng ilang sesyon dahil sa pinsalang dulot nito. At yan ang ulat mula dito sa Senado para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Angelo Aganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo, Bombo! Bago sa iba pang mga malalaking balita mga kabombo, update muna tayo dito sa naunang plunder case at graft case na sinampa kamakailan kay Vice President Sara Duterte. Kasama ho natin ang isa sa mga nagsampa ho ng kaso si dating Senator Antonio Trillanes IV. Kaugnay pa rin po sa naturang reklamo. Magandang araw po sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines, Senator. At si Bombo Genesis at Bombo Ever po ito. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Network News. Hingi po kami ng overview muna, dito ho sa atin pong isinampang kaso lately kay Vice President Sara Duterte, Senator. Ang mga kasama dito sa complaint na ito ay una, yung 650 million pesos na confidential funds nung
sa Office of the Vice President, tsaka nung siya ay Secretary of Education. Tapos, ang kaibahan lang nito dun sa na-file nung December sa kanya ay isinama na namin dito yung mga aligasyon ni Mr. Ramil Madriaga. Pangalawa, kasama dito ang pagwawaldas ni Sara Duterte ng 2.7 billion pesos na confidential funds nung siya ay mayor ng Davao City. Magkaparehas yung modus nung kanilang pagliliquidate o pagkiklear, no? Gumagawa ng mga fictitious names, mga ghost employees para lang makuha yung pera na yon. Yung pesos na overpriced na laptops, ito lumalabas na at least 25% ang ipinatong na sa pinakang mahal na mga laptops, tapos hindi naman primera klase yung na-deliver. Then meron din siyang 12 billion pesos na COA disallowances, may 7 billion pesos na unauthorized cash advances, at yung 2 billion pesos na ill-gotten wealth niya na nandoon sa kanyang mga bank accounts na noong ko pa inallege. At ito, makikita rin dyan yung dividendo niya at ng kanyang pamilya mula sa drug lord. No, ilang beses siyang nakatanggap ng cheque na nakapangalan sa kanya galing sa isang drug lord. So lahat ito ay naipasa natin sa isang complaint. Doon sa nababanggit po ninyo na una, no, yung 650 million pesos na plunder case, paano ho ninyo dito isiningit yung reklamo o yung affidavit dati itong si Madriaga, ang sinasabing bagman ni VP Sara, Senator? Affidavit ni Mr. Madriaga, meron siyang aligasyon doon na binigyan siya ng pera ni Colonel Nolasco mula doon sa confidential funds na isang napag-utusan ibigay kung kani-kaninong mga tao. So ito ay corroborating evidence ito doon sa mga documentary evidence na naipresenta na doon sa naunang plunder case. And pangalawang concern, isinama ho ninyo dito na isa sa mga basehan ay ang mahigit 2.7 billion pesos na confidential funds mula ho sa kanyang termino bilang alkalde ho ng Davao City hanggang sa naging VP siya, which is, sabi ho ninyo, tama ho ba? Tantamount sa plunder and malversation? Okay, nagsimula ito nung panahon pa nung ni Duterte, nung tatay, no, nung ni Digong. Opo. Ito yung kanyang modus. So meron sila mga libo-libong mga ghost employees na kumukubra kunyari ng sweldo buwan-buwan, pero hindi pala ito mga totoong mga tao. It's similar doon sa mga Mary Grace Piatos at kung sino-sino mga bogus ng pangalan na ito nga nakita nung siya ay Vice President na. So nung Mayor si Digong, ganun yung modus nila. Nung nag-mayor siya nung 2010 to 2013, tinuloy niya yung ganyang sistema. Tapos, again, nung 2016 to 2022, nung siya ay mayor sa Davao City, ganun din. So, umaabot sa mga 450 million pesos per year ang confidential funds niya sa Davao City, na higit pa ito sa lahat ng mga confidential funds ng buong Metro Manila. So kahit pagsamasamahin mo yung mga confidential funds sa Metro Manila, mas mataas pa rin yung confidential funds ng Davao City. At ganun din ang kanilang pagkiklear. Magbibigay sila ng mga bogus na pangalan. Oo. Just out of curiosity, Senator, dati ho niyo nababanggit few years ago na meron pong joint bank account sina dating Pangulong Duterte at VP Sara. May kaugnayan ho ba dito? Kasi sabi ho niyo noon mga 2 billion pesos yung laman po ng bank account na yan. May kaugnayan ho ba dito yung 2.7 billion pesos na yan? Nakita namin nung una, iniisip namin konektado. Pero dito, lumalabas, iba ang pinanggagalingan ng pera. Kaya nga natuklasan namin, galing doon sa drug lord yung ibang pera dito. Kasi kada 6 na buwan, nagbibigay yung drug lord cheque
ito cheque na nakapangalan kay Sara, kay Pulong, Baste, Hanilet, pati nga kay Kitty meron ano. So cheque ito. So na hinuhulog sa kanila every 6 months. At nung panahon na yon, mayor si Sara Duterte. Kaya yan, another crime yan. Yung non-declaration niya sa SALN, itong mga pagkaperahan na to. Tapos, ill-gotten wealth ito. Pag na-report kasi ito sa, pag naimbisigan to ng ombudsman, pag ill-gotten wealth kasi, ang presumption nito ay, ang burden of proof rather, ay nasa akusado para i-prove niya na hindi ito nanggaling sa mga illegal na pagkakakitaan. Opo. So, kaya instrumental ito dito sa kaso na ito. Ang ombudsman ay may kapangyarihan makipag-coordinate sa AMLAC, may otoridad silang makapag-coordinate sa AMLAC para makuha yung mga flag transactions. Okay, last part na lang on may part Senator, bago natin pasa kay Bob Weber. Doon sa lahat po ng mga allegations ninyo na yan, mayroon naman pong kahit paano sapat na nalikom na ebidensya ang inyong kampo para ipresenta sa korte kung sakasakali, Senator? Noong 2016 pa lang, nung nag-file ako ng plunder case, ando doon na yung mga dokumento, ando doon yung mga account numbers. At ito ay pinatotohanan na mismo ng overall Deputy Ombudsman back in 2016, 2017, na si Arthur Carandang. Sinabi niya na ito sa publiko na similar yung dokumentong ipresenta ko dun sa dokumentong nakuha niya galing sa AMLAC. Ngayon, tinanggal siya ni Duterte dahil iniimbestigahan siya, at itong AMLAC ay nagsara ng impormasyon. Kaya nabaon ito sa limot itong final ko na case. Kaya ito ngayon yung magandang panahon, magandang pagkakataon para makita na talaga ng mga kababayan natin kung ano yung totoo dito sa aking mga aligasyon. Okay. Bob Weber, with your questions? Right, sa ibang usapin naman po, eventually mabubuksan na po kaya yung Statement of Assets, Liabilities and Network o SALN at bank accounts ni Vice President Sara after nitong inihain po ninyo na magkasunod po na plunder case, since yung basihan po ng kaso ay yung kanya nga pong mga account. Po silang basis para hingin yung mga flag transactions na yan mula sa AMLAC. Makikita na once and for all ng mga kababayan natin. Kaya itong mga supporters ni Duterte, dapat hikayatin nyo si Sara na hayaan ng mabuksan ito para lang mapatunayan na na maayos siya, di ba? Kung ganun ang paniniwala nila at mapahiya ako. Pero ako naman po ay kumpiyansa na totoo yung aking sinasabi dahil makita nyo nga yung kanilang demeanor na pamilya, di ba? Nakita nyo last year sa Quadcom, nung inoobliga si Duterte na mag-file na ng warrant ay ng waiver, gumawa ng eksena para lang malihis yung atensyon, di ba? Napakadali nun. Kung mali ang aking aligasyon, pumirma siya ng waiver nung ora mismo, pakita niya na malinis siya. Pero hindi nga ho silang pamilya ay kurakot. Bilyon-bilyon po ang nakurakot nila sa Pilipinas. Nung sila ay mayor pa lang ng Davao City, lalo na nung sila ay naging presidente. Right. Hindi po kaya mauuwi po sa parang nangyari noong panahon po ni Deputy Ombudsman Carandang Sen na mabaon lahat po sa limot, kasi sa ngayon may mga kwento nang nagkakaroon po ng pagbabago ng allegiance po o sinusuportahan po sa mga politiko. Tatalon prematurely baka mabitin sila dyan. Kasi nangyari na yan nung panahon ni Binay, mas malakas pa actually si Vice President Binay noon. Nasa 70 plus ang kanyang voter preference sa mga surveys sa pagka-presidente ng 2016. Kaya maraming naunang tumalon, pero kinalaunan nung lumabas yung iba't ibang issue, gumuho kaagad yung kanyang numero. Ganyan din ang mangyari dito kay Sara. So, if ever, pwede po ba na magamit ang facts nitong bagong plunder case bilang basehan po ng panibagong impeachment laban kay Vice President Sara?
Actually, yung final na yun ng December, tsaka itong final namin ngayon, yung karamihan dyan ay kasama dun sa magiging impeachment complaint na ifa-file itong February. So lahat yan, para walang lusot, lahat ng mga ginawa niyang krimen ay mapapanagot siya. So, kasama po ba kayo sa magpa-file soon dun sa possible case? Hindi po, ibang grupo naman po ang magpa-file nun, pero alam lang natin na magpa-file po sila. Alright, Bomba Jen. Okay. Thank you for joining us, Senator. Panghuli na lang ho siguro, may mga nagsasabi na, pamumulit ka, yung pong panibagong graft and plunder case, inihain po kay VP Sara, inihain ng kampo ho ninyo. Anong reaction ho ninyo dito, Senator? Sabihin na nila kung anong gusto nila sabihin. Basta pag may kaso, di sagutin nyo. Alam nyo, umabot ng 30 cases yung final sa akin ng mga Duterte nung nakaupo sila. Wala naman kayo narinig sa akin na ito ay pamumulitika lang, panghaharas lang. Kahit na yun ang talagang objective nila, iharas lang ako para gibain ako sa mata ng mga ng publiko. Pero hinarap ko lahat yun quietly and awa ng Diyos, ilan na lang po yung naiiwan. Kaya ito, kahit na maglulupasay sila dyan, mag-iiyak sila, kailangan pa rin nilang harapin itong kaso na ito. Okay. Again, thank you for joining us, Senator. Ingat po kayo, Sen. Maraming salamat po sa inyo, Bombo Genesis. Si Senator Antonio Trillanes IV Magakabombo, dati pong senador ng ating bansa. Of course, patuloy din po nating inuugnayan ang kampo ni Vice President Sara Duterte, kaugnay pa rin po dito. Pero sa ngayon ay wala pa pong statement ang kampo ng pangalawang Pangulo para ho dito sa pangalawa na plunder at graft case na inihain laban sa kanya sa pamagitan po ng kampo nitong si Senator Antonio Trillanes IV. Samantala, bago sa iba pang malalaking balita ngayong umaga na ito, usapang food supplements for kids muna tayo. Nasabi mo na ba at some point sa buhay mo na buti na lang ang tangkad ko? Hanggang ngayon yan pa rin ang hiling ng mga moms para sa kanilang kids. Mabuti na lang ang Cherry Pear Syrup may CGF. Tulong sa proper growth and development para sa mga chikitigs with proper diet and exercise. Meron pang lysine, may taurine at essential vitamins. Kaya sa bawat compliment sa height nila ay proud na proud si Mami. Mahalagang paalala ang Cherry Pear ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Oras natin mga kabombo, meron na lamang ko tayong 22 minutes bago po sumapit ang alas 8 ho ng umaga. Update tayo sa linya ni Bombo Jovino Galang, kaugnay po ito dun sa pakikipagpulong ho ng Valenzuela City Government sa mga punong barangay para ho tugunan yung problema ho sa malawakang basura. Yan ay bago po yung inasahang mga pagbahamuli ngayong taon. May update po dyan si Bombo Jovino Galang. Nananatiling problema sa Valenzuela City ang segregation ng basura na siyang naging dahilan ng pagbaha sa kanilang lungsod. Ayon kay Mayor Wes Gatchalian na tumulong sa kanila ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA para malinisan ang ilang kailugan sa lungsod. Ang creek sa likuran ko na sanhi po ng kabahaan natin dito po sa Malanday. Kaya ito po, muli po kami nag-join forces ng MMDA, DOTR, nagsama-sama ho kami at para ho lalo nating laliman at i-widen at linisin po yung mga creek natin, no? Kaya ho nagpapasalamat ako kay GM General, no? General na GM pa, no? General Manager ng MMDA po, General Torre, sa mismo po ang nag-open nito. Ako in my estimate hindi ho kaya ng isang araw ho yan at hanggang abot po ng sabungan sa may kawayan ay tuloy-tuloy at kailangan linisin. Pero ang mga water lilies talaga ang challenge ho natin dito. Dahil talaga po ito po ay nakakabaraho. Nakatakdang pulungin din ng alkalde ang ilang mga punong barangay para talakayin ang segregation ng basura. Pero alam niyo po, ang issue ng segregation po ay talagang nahihirapan po ang pamahalaan lungsod ng Valenzuela. Kaya po kailangan natin ng tulong ng barangay natin. Friday mag-uusap kami sa City Hall dahil po ang segregation talaga ay nagmumula sa komunidad. Yung paghihiwalay ng mga plastic, plastic disposable spoon and fork, mga PET bottle natin, yan po mga kasama ay kailangan po ay once tumating sa amin at mag-pick up po ang WMO natin ay dapat segregated na ho yan.
Ako si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo International News. Nagkaroon na raw ng kalinawan ang ceasefire deal sa pagitan ng Ukraine at Russia. Kasunod dito sa naging pulong ni Ukraine President Volodymyr Zelensky at US President Donald Trump. Sinabi ni Zelensky na pumayag na sila sa dokumento ng security guarantees. Maaari lamang itong mapirmahan kapag natapos na ang gyera. Ayon naman kay Trump na magtutungo na ang delegasyon ng Amerika sa Russia para isulong ang ceasefire at tuluyang matapos na ang gyera. Kaugnayan narito ang bahagi ng pahayag ni US President Donald Trump. Meet with Ukraine, as you know, today with President, and we'll be discussing it. We're meeting with President Putin today or tomorrow, and some people are going over, and I think they're getting close. A lot of people are being killed. We got to get it done. Nakahanda naman ang gobyerno ng Greenland na makipag-usap sa United States. Ayon kay Greenland Prime Minister Jens Frederik Nielsen na maraming bagay ang handa nilang pag-usapan ni US President Donald Trump. Subalit ibang usapan naman kung ang soberanya na ang nakataya. Hindi anya katanggap-tanggap sa mga mamamayan ng Greenland ang pagpipilit ni Trump na angkinin ang kanilang bansa. Kung magugunita, inihayag ni Trump na hindi nila idadaan sa anumang dahas ang pag-angkin sa Greenland at meron na umanong kasunduan na inihanda ng Amerika at Greenland. As I said, we are ready to discuss a lot of things, and we are ready to negotiate a better partnership and so on. But sovereignty is a red line. Our integrity and our borders and international law is definitely a red line that we don't want anyone to cross, and I don't think that is strange at all. But a great partnership, a strong partnership, mutual respect, and in the frame we already have, both in NATO and in the defense agreement with the United States and the Kingdom of Denmark, we are able to do a lot more. So let's discuss that in a respectful way, and I think our partnership can be much. Inyo pong napakinggan si Greenland Prime Minister Jens Frederik Nielsen. Bombo Sports News. Dako tayo sa ating sports news, mga kabombo. Ipinagmalaki po ng Philippine Sports Commission na wala nang maging aberya pa at handa na mag-host ng kauna-unahang Philippine Women's Open. Ayon kay Chairman Patrick Gregorio na bago ang tournament qualifier sa araw ng Sabado ay 100% na handa ang tennis court sa Rizal Memorial Sports Complex. Marami ang mga pagbabago na inaayos gaya ng mga fan zone, ang garden at ang mismong playing court. Mula pa noong buwan ng Disyembre ay nagtulong-tulong na ang Philippine Sports Commission, ang Department of Public Works and Highways at ang City Government ng Maynila para maisaayos ang Rizal Memorial Sports Complex. Magsisimula ang Philippine Women's Open Main Draw match mula Enero 26 at magtatagal ito hanggang 31 habang ang qualifiers naman ay magsisimula na po bukas Enero 24. Samantala sa karagdagan pa pong balita, tinukoy ng Department of Energy ang ilang lugar sa Pilipinas na posibleng pagtayuan ng mga nuclear power plants sa hinaharap. Sa pagdinig nga ng Senate Committee on Science and Technology, sinabi ni Energy Director for District Aquino na kabilang sa mga angkop na lugar para pagpatayuan ang ilang bahagi ng Bataan, kasama ang kasalukuyang lokasyon ng Bataan Nuclear Power Plant. Gayon din ang Labrador sa lalawigan ng Pangasinan, mga lugar sa Camarines Norte, Puerto Princesa sa Palawan at Masbate. Ang mga ito ay napili matapos ang isinagawang pisikal na inspeksyon at pagsusuri ng gobyerno. Ayon sa Department of Energy, target ng Pilipinas na magkaroon ng commercially operational nuclear power plant pagsapit ng taong 2032 na may paunang 1,200 megawatts saka palalawakin ito hanggang 4,800 megawatts pagsapit ng taong 2050. Samantala, inilatag din ang ilan pang mga dapat na ikonsidera sa pagpapatayo ng nuclear power plant. Sinabi ni Department of Science and Technology Philippine Nuclear Research Institute na ang pinakamabilis na paraan para makapasok ang bansa sa nuclear energy ay ang muling pagpapatakbo ng Bataan Nuclear Power Plant. Subalit, ito ay nananatiling hindi gumagana dahil sa mga isyong politikal.
Binigyang diin din ng Department of Science and Technology na hindi maaaring magtayo ng nuclear plant malapit sa aktibong bulkan, maging sa fault line o sa mga lugar na binabaha at kinakailangan ng pagsang-ayon ng lokal na komunidad at public consultation bago aprubahan ng proyekto. Noong 2025, nilagdaan nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang batas na lumilikha sa Philippine Atomic Energy Regulatory Authority na mangangasiwa sa ligtas na paggamit ng nuclear energy sa bansa. Meron na lamang ho tayong 16 minutes bago po sumapit ang alas 8 ng umaga, mga kabombo. Update ho tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unatin natin dyan sa may bahagi ng Mindanao area. Meron pong ilang personal ng Philippine Coast Guard ang nirelieve sa pwesto dahil po sa pagtaob ng isang barko ho dyan. May update ang Bombo Radio Davao. Ani Lieutenant Jason Labadia, Acting Station Commander ng Philippine Coast Guard Station Davao, na nirelieve sa kanilang pwesto ang 7 tauhan ng PCG Davao City, kabilang ang kanilang commander, matapos lumubog ang motorized bangka na MBCA Amihara sa Davao Gulf. Ayon kay Labadia, isinagawa ang relief upang hindi maapektuhan ang nagpapatuloy na investigasyon kaugnay ng insidente habang tuloy-tuloy ang search and rescue operations para sa mga nawawalang pasahero at crew. Dagdag pa ni Labadia, ang mga naturang tauhan ang siyang naka-duty noong araw na pumalaot ang MBCA Amihara sa kabila ng ulat na wala itong pahintulot mula sa kinauukulang tanggapan. Samantala, pumasok na sa ika-4 na araw ang search and rescue operations nitong Enero 22 nitong kasalukuyang taon para sa 15 pasahero at crew members ng nasabing motorbangka na patuloy na hinahanap ng mga otoridad na may pag-asang matagpuan pang buhay. Inamin ng mga otoridad na nahihirapan ang operasyon dahil sa lawak ng dagat, malalakas na agos at hindi kanais-nais na kondisyon ng panahon. Upang maging epesyente ang paghahanap, ginagamit ng Philippine Coast Guard ang Search and Rescue Optimal Planning System o SAROPS upang matukoy ang pinakaangkop na lugar na dapat saliksikin at maiwasan ang pag-aksaya ng oras, kagamitan at tauhan. Nag-deploy din ang PCG, katuwang ang iba pang law enforcement agencies ng mga espesyal na assets kabilang ang Islander aircraft at mga sasakyang pangdagat. Batay sa direksyon ng agos ng dagat, pinalawak ang search area hanggang Maror Island sa Indonesia matapos matagpuan sa kadubigan ng Sarangani ang survivor na si Christopher Bulig. Nakikipag-ugnayan na rin ang Philippine Coast Guard sa mga otoridad ng Indonesia para sa patuloy at mas malawak na search operations. Sa ngayon, tumanggi munang magbigay ng pahayag ang PCG hinggil sa mga tanong ng publiko kabilang kung may balidong permit ang motorbangka, kung bakit ito pinayagang pumalaot sa kabila ng masamang panahon at kung paano ito na-monitor ng 24/7 maritime surveillance ng Coast Guard. Samantala, patuloy na ginagamot sa Camp Panacan Hospital ang survivor na si Christopher Bulig habang tinutulungan din ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang kanyang pamilya. Yung nirelieve namin nasa pick-up po na personnel po at ngayon nandun sila sa regional office po ng ongoing po yung investigation. So yung na-start po yung insidente, immediately nirelieve po sila sa pwesto para hindi sila sa interrupt. Mula rito sa Davao City, ito si Bombo Rayan Martinez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ilang pamakaganapan, dako tayo dyan sa may bahagi ng Visayas area, mga kabombo. Ang grupo ho ni na dating Representative Defensor, posible daw magsampa ng reklamo laban sa House Secretary General dahil sa hindi pagtanggap sa kanilang inihain na impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. May update ang Bombo Radio Iloilo. Posibleng sampahan ng reklamo ang Office of the House Secretary General matapos hindi tanggapin ang dalawang magkasunod na mga impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Naganap ito matapos magsumite ng magkahiwalay na reklamo ang bagong alyansang Makabayan at ang grupo ni na dating Kalusugan Party List Representative Mike Defensor kahapon. Idinahila ng opisina na nasa Taiwan si House Secretary General Chaloy Garafil upang tumanggap ng isang parangal at wala umanong naiwan na sinumang otorisadong tumanggap ng impeachment complaint. Sa panayam naman ng Bombo Radio kay Defensor, sinabi niya na hindi man lamang sila pinasulat sa logbook na sanay magsisilbing patunay na nagtungo sila sa tanggapan. Ayon kay Defensor, may karapatan silang maghain ng reklamo at walang nakasaad sa konstitusyon na kinakailangang si Secretary Garafil mismo ang tumanggap nito, kundi sapat na ang kanyang opisina.
Dahil sa pangyayari, inuwi na lamang nila ang kanilang mga dokumento dahil walang formal na pagtanggap at upang hindi rin umano mabasa ang nilalaman ng kanilang reklamo. Aniya, pag-uusapan pa ng kanilang grupo kung muli nilang ihahain ang naturang reklamo. Sabi niya, we are not authorized to receive, nor does the office. No, kahit sino, hindi pwede mag-receive. Sabi ko, kahit naman, hindi naman kasi under the Constitution natin, hindi naman tao ang nakalagay doon sa secretary, but the SecGen's office, the office itself. Nung nangyari yun, ayaw nila tanggapin talaga. So, wala. Dinala namin yung mga dokumento kasi immaterial naman Kung iiwan mo doon at hindi naman officially nagkaroon ng formal acceptance. Si former Anak Kalusugan Party List Representative Mike Defensor. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang tayong 10 minuto bago sumapit mga kabombo hanggang alas 8 ng umaga. Sa iban bang mga provincial report, dandaang mga delegado sa Association of Southeast Asian Nations Summit na dumaluhos sa Panglao sa probinsya ng Bohol, nasang makakatulong sa pagunlad ng ekonomiya ng naturang lalawigan. May report dyan ng Bombo Radio Cebu. Dumalo ang 189 na delegado ng Association of Southeast Asian Nations Summit na ginanap sa lalawigan ng Bohol, partikular na sa Panglao kung saan bumisita ang ilang delegado mula sa iba't ibang bansa. Ayon kay Police Colonel Kimberly Mulitas, ang hepe ng Regional Community Affairs and Development Division ng PRO7 na libo-libong miyembro ng Police Regional Office Central Visayas sa Bohol ang ipinadala upang magpatupad ng mahigpit na seguridad para sa welcome dinner event para sa mga delegado sa ASEAN Tourism Forum sa susunod na linggo. Dagdag ni Mulitas na dumalo rin sa kaganapan ng ilang ahensya tulad ng National Organizing Committee, ilang miyembro ng Department of Tourism, Department of Trade and Industry at marami pang iba. Inihayag din niya na ang ilang mga pagpupulong na gaganapin sa Iloilo ay ililipat sa Bohol at idinagdag na walang limitasyon kung kailan ito makukumpleto dahil ang ASEAN Tourism Forum ay gaganapin sa loob ng 1 taon. Binigyang diin din ni Mulitas na walang dapat ipag-alala dahil nakikipag-ugnayan na ang mga miyembro ng kapulisan sa iba't ibang naka-uniforming tauhan tulad ng Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines upang matiyak ang ligtas at maayos na pagsasagawa ng ASEAN Summit. Ito ay kasunod ng walang naitalang reklamo tungkol sa mga aktibidad mula sa mga delegado. Nilinaw din ito na ang ASEAN Summit ay hindi makakaapekto sa kabuhayan ng mga lokal, lalo na sa mga maliliit na negosyo, at idinagdag na higit nitong mapauunlad ang ekonomiya ng lalawigan ng Bohol. Wala naman, no? In fact, hindi nakakaapekto itong activity na to na meron tayong economic activity. Good for our local businessmen. Of our delegates go around. We have to remember this is ASEAN Tourism Forum, no? Our delegates are also scheduled to go around and see our tourist destinations, assess, go and see our hotels, our local markets. So if there's any effect, ay maganda to, no? Sa lokal na ekonomiya natin. Mula rito sa lungsod Luwigan ng Cebu, para sa ASEAN Philippines 2026 updates ng Bombo Radio Philippines, ito si Bombo Jonah Cañete. For the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Ang motion for reconsideration ng isang alkalde sa Capiz ibinasura ng COMELEC Anbank kasunod ng desisyon ng COMELEC First Division. Nilagkan sila sa kanyang kandidatura para sa pagkaalkalde noong nakalipas na eleksyon. Kaugnayan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Rojas. Ibinasura ng Commission on Elections o COMELEC Anbank ang motion for reconsideration na inihain ni President Rojas Capiz Mayor Celeste Escolin kaugnay ng pagkansela sa kanyang Certificate of Candidacy para sa 2025 national and local elections. Ayon sa COMELEC, nakapagsilbi na si Mayor Escolin ng 3 sunod-sunod at walang patid na termino bilang alkalde dahil dito hindi na siya maaaring tumakbo para sa ika-4 na magkakasunod na termino sa parehong posisyon alinsunod sa batas sa halalan. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas, sinabi ni Mayor Escolin na dadalhin ng kanyang kampo ang kaso sa Korte Suprema upang pigilan ang pagpapatupad ng desisyon ng COMELEC Anbank na nagkansela sa kanyang Certificate of Candidacy. Dagdag pa ng alkalde, plano nilang humingi ng temporary restraining order upang manatili siya sa kanyang pwesto habang wala pang final na desisyon ang korte. Napag-alaman na may 5 araw lamang ang kampo ni Mayor Escolin o hanggang sa susunod na Lunes upang makakuha ng temporary restraining order. Tiniyak naman ni
Mayor Escolin sa mga mamamayan na huwag mag-aalala dahil mayroon pa siyang humigit kumulang 1 linggo upang ipagpatuloy ang pagtugon at pag-aasikaso sa mga pangangailangan ng bayan. Mayroon tayong hanggang Monday, no? Makakomply tayo at ma-file natin. Yun yung deadline natin. Hopefully, tomorrow baka maka-file tayo kung matapos ngayong araw. O pag hindi naman, by Monday tayo maka-file sa last day ng deadline, no? Na binigay sa atin na 5 days. Mula rito, si Empila ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jamilus Dali and this is Bombo Radio Philippines, the #1 in most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Bombo Business News. Dating business report, mga kabombo, inihahanda na po ng Department of Agriculture ang pagpapatuloy ng rice importation. Ito ay sa kadahilanan na pagtatapos na ng rice import ban o itong pagtatapos na ho ng importation ban na nagsimula noong Setyembre at natapos sa katapusan ho ng taong 2025. Sinabi ng Assistant Secretary Arnel de Mesa na nagkaroon na sila ng kasunduan sa mga rice importer na paglimita ng mga import o ito yung mga aangkatin na bigas na hanggang sa 300,000 o 300,000 metriko tonelada lamang ng bigas hanggang Pebrero para matulungan at matugunan ang problema sa port congestion dyan po sa may lungsod ho ng Maynila. Papayagan ng mga rice imports na dumaan sa ilang pantalan gaya ho ng Bataan at Poro Point sa may probinsya po ng La Union. Naasahan na darating ang rice imports sa Pebrero 28. Hindi ito makakaapekto naman sa panahon ng anihan ng ating mga lokal na magsasaka. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, mga kabombo, ang ating pong babanggitin na palitan ho sa inyo ay ito hong resulta ho ng trading kahapon, araw ho ng Huwebes. At muli pong inaasahan pong magpapalit po ngayon o magkakaroon po ng pagbabago ngayong araw kasabay po ng pagsisimula ng trading mamayang alas 9 ho ng umaga, mga kabombo. Ngayong araw na rin po ang huling araw ho ng trading ngayong linggong ito. So ang isang US dollar, mga kabombo, as of today ay katumbas po ng 59 pesos and 16 centavos. Ang isang Hong Kong dollar katumbas naman ito ng 7 pesos and 61 centavos. Ang isang Singaporean dollar katumbas po ng 46 pesos and 20 centavos. Ang isang Saudi Arabian Rial, ito ho'y katumbas ngayon ng 15 pesos and 82 centavos. Habang ang isang euro katumbas ng 69 pesos and 32 centavos. Batay pa rin po yan sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa atin pong 32 fully digitalized AM at mga FM stations gamit po ang ating social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile App. Yung Bombo Mobile App, mga kabombo, pwede po niyong download dyan via Google App Store at Apple App Store. Sa mga kababayan po natin dyan sa may Mindanao area, sa mga taga riyan sa may Davao Region, Region 11, nariyan po ang Bombo Radio Davao at ang ating news, music and entertainment station ng Star FM Davao. Diyan po sa may Cagayan de Oro City at mga katabing lugar, nariyan po ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para naman po sa mga Butuano na nakabase dyan sa Mindanao, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. At dyan sa may General Santos at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio General Santos. Sa mga Hiligaynon speaking naman, nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. Yan pa rin po sa may Mindanao area, maaaring niyo pong tutukan ng Bombo Radio Malaybalay, Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. At bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Horacio Imperata for peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world,
and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan sa Bombo Network News Morning Edition, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa Takna, alas 8 sa aga. Ngayong aga sa Bacolod, Negros Occidental, nagapalag ng paritutunan ng Bombo Hanay Big Time. Sa karon sa Ligadlaw sa Biyernes, Petsa 23, sa bulan sang Enero tig 2026. May kapo din alagad Bombo Ponce Espino, tubtub kita alas 9:30. Takna sa Ligaga sa pagadulo sa kapagpatpat sa pinakabadraguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod. Pinaka mga draguan ng mga balita sa patag sa nampangkag sa artista. Antes ang tanan, antad sa temperatura sa bahin sa sunod sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, nakita sa 22 to 27 degrees Celsius. Sa aton sa Ringa Makota, the same time sa bahin sa aton sa Ringa Makabombo. Subong aga, no? Sa aton sa Ringa Makota, ba nakabatsyag man taba sa mga pag-ulan-ulan, no? Diri karon sa aton sa palibot sa syudad sa Bacolod. Kay na, no, pagtulog tato iya makabanan sa norte nga porsyon, no, sa aton sa iyang kuan ano nga probinsya at tutong madulom-dulom, no, nga kuan ano nga kalangitan. Pero mayo kado ginagrasyahan kamo sa norte sang ulan. Tingalang mo kagabi ito nagbangon ko nakabugtaw ko mga alas 12, no, sang tuong gabi. Di ko nga ang puwerte ang huyop sang hangin blaw nung pagbadlos sang kwan sang hangin. Grabe. No, so ti amo gali tong iya sining senyales na, no, nga magatupa ang ulan. Di manipis-tipis nga mapag-ulan pero ti makabanan, no, do medyo kwan man na, no, nakapabatsyag sang kabugnaw sang aton sa paliba. 5 minutos sa kaligid sa Takna, alas 8 sa aga. Kung ano kabugnaw palibot, mo man kainit subong sa diri makabanan. Sang aton sa nga mga barita. No, so inilang isa, duha kundi tatlo na. No, kama impeachment case sa makabanan, no, again file against sa President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Una to, no, nga gin-endorse sa makabanan Attorney De Jesus, no, nga ti ginapahayag, no, lawyer ko no ni First Lady Liza Araneta Marcos sa bahin sang disbarment case, no,
sa isa ka abogado sa tilikdan sa nga tuig 2021. Ang second nga impeachment case no, ang ginfile kahapon no, sa Didri Makabaran sa Makabayo ko sa bayan muna. Led by Attorney Nery Colmenares, araman si Alliance of Concerned Teachers Party List Representative, ang si Antonio Tenyo. No, sa ibaloon naton karon iya Makabayo si sa duwa ni sa ila, no, ang malabot naton diri sa bahin sa ato sa ringa pagpagalagad, no, diri man sa bahin sa ato sa ringa palatuntunan, no. So magwasena no sang hapon, no, mga alas 4 or alas 3 ang hapon, araman ang grupo nanday anay Congressman Mike Defensor, no, kag nag-file man sa impeachment case, no. So ang problema sa karon, no, si Didri Makabanan, no, kay ti wala ginbaton, no, sang kuan ano sang House Secretary General, no, nga si Attorney Chiloy Garafel. No, ang kuan ano ang ining nasabit nga duha ka mga impeachment case, no. So ano ang matabo diri? Amo nang gusto naton istoryahan karon diri sa aton sa nga pagpangalaga. No, so ti tatlo na no kun isipon naton sa Didri Makabaran, pero ti kung isa na ka confuse pa kita, no, sa sining pagsulundan bala, no, ining 1-year ban rule sa pag-file sa impeachment, no, pero nakadepende ina kung ano nga impeachment ang batunon sang House of Representatives kag ipasa, no, sa Didri Makabaran sa bahinsang Committee on Justice. Sige, tutukan na to na karon diri sa ato sa ringa pagpalaga diban sa bahin sa ato sa ringa palatuntunan. Samtang dugapay nato sa ringa mga balita, no, kami impormasyon kaina daw na one-on-one to interview, no, sa Didri Makabaran sang kuan ano sang Bombo News Center, no, si Anay Senator Antonio Trillanes IV. Oh, siya ni ang isa man sa mga complainant, no, sa pag-file sang plunder case against sa Vice Presidente, Vice President Sara Duterte Carpio. No, isa man sa mga question, no, sang kampo ni Senator Trillanes, no, ang ining confidential fund, no, sang Vice Presidente, sang ini siya ang mayor pa sa Davao, no, nga naglabot sila Makabaran sa tag 2.5 billion pesos. No, kag ang mga ginapay nga bank accounts, joint bank accounts, upo si Amay, no, nga si former President Rodrigo Duterte, nga kung sa diin ti ang unod sina kuno halin sa proceeds sang mga drug lord, no, halin sa droga, no, kumbaga payula kuno nila, no, kag kun ano-ano pa dira, no. So madungduman naman naton nga ti madugay naman ini mga kaso since nagpungko administrasyon, no, ni Duterte, ang amaya nga Duterte, ti Makabaran sa ato sa ringa Makabombo, didto kag ti masami kag permi man sa nag-file sang kaso. May mga kaso man sa gagin file sa bahinsang Office of the Ombudsman, pero wala to kuno ginsapak, kag nagtulog lang ang kaso. So ti nagapati sa Trillanes, no, kasubong sa Makabaran base matulupang dana sang Ombudsman. Sige, no, so ibalaw na nato ni Makabaran sa ato na Makabombo. Pero galing kay iban naga ano no, naga siling ati daw hindi naman taguro na maka pamalibad da, no, ngati purely pamulitika man sa likod. Daw gusto man ni Trillanes nga matutukan man siya, no, kay iti balo kita may plano naman isa sa 2028 kung anong oposisyon. Sige, samtang dugapay naton sa ringa mabarita ti ang sitwasyon sa ikang lawas sa ato sa ringa presidente, no, estable na karon. May mensahe pa diri si President Bongbong Marcos Jr., no, sa bahin sa mga kritiko nga nagasiling ati daw mo diri mag-end kunong era sang BBM administration. Pero ang hambal, no, diri Makabaran ni President Bongbong Marcos Jr. na hindi ka mo magdali.
No, gamay lang ni nga nga ginabatsag ko. No, ti ang findings sa sang doktor, diverticulitis. Amo ko nang iniisa kasahi, no, sang pagbatsag sang kasakit sang tiyan. Kasi natural ako na kay nagaedad ng presidente. No, so may mga nagapabutsag nga mensahe nga presidente sa Mluya kabadula saya sa pwesto, hindi anay ko na magpangalipay. Bangod nga hindi life-threatening ang ini nga kondisyon. Isiling sa presidente, wala ka mo dapat kabalakan ang publiko, ang akon siling nga mga sumulunod ang pumulong Pilipinhon, no, wala dapat kabalakan sa sitwasyon sa kayong lawas sang aton nga presidente. Dito to kung ara pa sa ospital, no, ti kahapon kay baso doktor under observation. Samtang duga pa naton siring nga mabalita iya makabarag ka mga impormasyon diri sa bahin sa aton siring nga pagpangalagad ti daw maayo ni nga balita para sa aton siring mga mangunguma, no, kay gin kasugtan na sa rice industry stakeholders ang pag-reset o kung pag-set sang presyo sang humay, no, nga ti dapat ara lang sa 17 pesos tubtob sa 21 pesos. Ang presyo sini per kilo, no, kay suno sa DA nga ipatuman ang nasabit ka presyo sa pila ka mga area tubtob sa harvest season sa bulan sang Abril. Ti subong, no, may ara sa kapin sa 178,000 metric tons sang imported rice ang nagsulod na diri sa Pilipinas pagkatapos ang 3 ka bulan nga pagban, no, September, October, November, 4 gid ka bulan, no, nga pagban sini sa pagpasulod sa imported rice sa pungsod Pilipinas, no, kay subong nga tuig ginapahayag ati ara sa 300 metric tons, no, ang ipasulod nga imported nga bugas diri sa bansang aton sini nga pungsod. No, so ti daw mayo ning kuan ano nga feedback karon sa bahin sa pagsang aton siring mga mangunguma. 14 minutos sa kaligan sa Takna Luzon sa aga sa mga balita lokal. No, diskusan na naton ang makabaran ini karon ining patiganon nga Sugar Summit diri sa isa ka kuan ano, isa ka lugar diri sa probinsya sa Negros Occidental. Lapit diri sa aton no, diri sa siyudad sang Talisay. No, so ari diri ang chairman sang Committee on Agriculture sa Senado, Senator Francis Pangilinan, kag chairman man sa Committee on Agriculture sa House of Representatives. Okay, di ko basihan aton iya makabanan, no, ang ining pahayag, no, ni Congressman Javi Benitez, no, ang panawagan sa diri makabanan sa mga stakeholders sa industriya sa kalamay sa Pilipinas. Okay, siya ni ang mag-host, no, sang sining nasambit sa diri makabanan, no, nga kuan ano nga pagtililipon. No, so ti daw kuan nga ko no, daw ara sa bahin sang bi sang ti kumbaga daw ano it will lead to losing sang sugar industry ta. No, diri sa aton sa may bahin sang Negros Occidental, considered as sugar bowl, no, sang Pilipinas. Sa mga probinsya, no, nga ti naga engagement, no, lapad ba ding aton nga mga plantasyon sang tubo. Ti kay mo to nagligad to sa latest kapag check na to sa presyo, ara lang ya sa kwan mo, no, sa 1,000 sa 2,100, no, kung sa ganito tag 2,000 na lang ang presyo sa isa kasako nga kalamay. So ibalon ta na karon iya makabaran sa ato sa nga pagpalagad, no, duga may interviews kag siyempre, no, pagbisita diri sa pila naton sa ka mga kuan ano tiglikom, no, mga lawmakers naton diri sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Iba sa matangwaan taman to kay kahapon nagpatigan mato sila sang pag-rally, no, ang mga grupo sang sugar planters dito iya sa Panay, no, sa probinsya sang Iloilo, no, so may ara mato sila sang rally, no, nga gin patigayon, no, si sa pagpanguna
no sang presidente sang Halasig Sugarcane Planters Association, no nga si Hernando Boy de Vinagracia Jr., no nga konserin ini siya ang residente sang siyudad sa Pasig, no sa Pasig City sa probinsya sang Iloilo. So i-check nato na karon no kay ti dapat gid nga kuno naton ano nang obligahon no ato si tagsa ka makaugalingon nga ti ang ako bagati isa sa mga nangin backbone sa ekonomiya sa Negros Occidental ang sugar industry. So hindi naton pagpabayan no nga magsarurot lang industriya sang kalamay no kay ti kabalo naman kita kung ano ang rason sa bahin sa sining pag nubo sa mill gate price kay because nga ti ang balon tama ka sa hindi ang oversupply no sang kalamay, especially ining mga imported no. So ti why makita nagasiling nga ti hindi tanagid kinahanglan no nga mag import no. So kinahanglanon taman Japon aga mag-import sang kalamay no. So kay ti sa ginapaigid ni makasustener gid no produksyon sini naton kag ti sa tion sang off milling season ti mano kita may lakon may mga stock kita da no nga makalamay no. So ti kabalo na makita nga kun kulang supply no nagatimbuok ang presyo sang kalamay. Ti dapat mayra kita reserve man especially ni mga imported nga kalamay no nga pwede naton sa didiri makabanan matigayon no sa didiri kag batuan ang supply sang kalamay sa tion sang off season. 18 minutos sa kaligad sa tak na alas 8 sa aga. Iban pa'y karona, no? Kamay pormasyon sa didiri makabanan. Aton masariga pagkatutukan diri sa aton sariga pag-agad. Mabalita karon sa Bacolod City Government Center. Check karon man aton. No, damo kay kuno bumbumiya naga-question sang rehabilitation sa Fountain area. No, sang Government Center ang Department of I think daw sa din nga isang ahensa bumumiya no nga nagagasto kita da sang millions of pesos nga ti ini man dapat ya kuno nga i-renovate gid no. So damo kita mga problema dapat nga amanan sang ato sring pundos kaban sa gobyerno pero ti daw ga pinalagpat kuno no kay daw ang bata I think no ni Senator Lito Lapid ang nangin in charge sa nidiri mo. Kag ti gina-identify nga ti dapat i-renovate ko no. Although tuod kaban kwarta ini sa national government but ti pamangkot okay naman na dang aton fountain. Ano pa nga renovation ng imuon tada iya no nga ti dapat gastuhon ta na iya sa mga nagakaigo nga punduhan sang kwarta sa kaban sa gobyerno. 20 minutos sa kaligad sa tak na alas 8 sa aga. Si Bombo Gracelio Baton may report man karon nga makabanan di sa ato sa riga pagpalagad. Diri sa bahin sa ato sa riga paratuntunan no sa interview diri kay Police Captain Jurises Catalogo. Ang ining parte sa body worn cameras nga ti daw pila na lang kuno ang nagagana. Iban sila nagkalabalda naman. Amo ni ginagamit nila Bombo Grace sa kwan sa ilang operation, especially kung may mga drug operation sila. Check nato ni karon diri sa ato sa pagpalagad kag ti tutukan taman kay sa bahin sang kwan sang Bureau of Protection do may plano man no si DILG Secretary Victor Remulla or John Vic Remulla no nga magbakal sa mga body worn cameras. No, kay gudi daw nabutang man niya sa kuan sa water ang Bureau of Protection kag ang direktor sa BFP daw ng kuanon to ng silibakon kay natalupang danto grabe man kuno ang demand sa Bureau of Protection sa mga permits no kag sa pagbaligya sang mga fire extinguishers no kag ang pagkuha sa mga permit dira sa BFP. Ang korupsyon kuno grabe pagidya sa BFP kung sa Bureau of Protection no managaning hambal ko bisan ano lang hensa sa ato sa gobyerno perte ang korupsyon why sang hensa sa gobyerno wala korupsyon why sang mga empleyado sa gobyerno sa tagsa ka hensang hindi korap o kalabanan ara gid no. So daw plano
Asang DLG nga magbakal sang body worn cameras. O ti ang sabat naman sa ibanda, especially sa mga empleyado sa Bureau of Protection niya ti kinakusahan nyo kaming corrupt nga mga opisyalis sa BFP, no? Pero ito yung pamangkot, no? Naton pilang bilis ang inyo body worn camera nga baklon nyo. Indihan nga way kamo sa preferred bidder da. Sa Bilog Pilipinas, pila ka bilyon ang budgeto naton, ti pilang inyo da. Ang muna kuno, sa didri makabaran ang riskback sang taga Bureau of Fire Protection man sa Department of the Interior Local Government o sa DILG. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 22 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa agad sa ato sa riga pagparagad at man sa ato sa riga para tundo. Quick break lang kita to Pagbalik nato tutukan taning dugang impeachment case na gagin file against sa President Bongbong Marcos Jr. Dari sa ato sa ring mga kabombo, kahapon dira sa House of Representatives, no? Malabot kita sa mga congressmen naton, no? Sa House of Representatives at the same time, no? Sa mga opinion man sa mga lawyers naton diri sa siyudad sa Bacolod. Quick break na kita, balik kita pagkatapos kilamang sa pila ka mga pahibalo. Standby. From time to time, ang inyong emergency kit sa balay o kon sa salakyan agud maislan ang mga expired na. And for major emergencies, call 911. 911, what's your emergency? Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo man ti maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginariuma imni sang alibhon ti. Kung ginayuti ay ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon! Gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot agod sa tion sang emergency within reach ukon may malabot sa kamahal karon sang tanan. A simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi
o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakauyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makauyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Naga-promote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad. Apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw. Pinaagi sa Republic Act 1442 nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy.
Ano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Sa Christian belief, kung maghambal kita precious blood, nagapatuloy ini sang hamili nga dugo ni Jesucristo, ang aton Ginoo kag manluluwas. Nagarepresentar sang ransom o kung amo ang ginbayad pang tubos sa mga sala sang katawan agud makaangkon sa panibag-ong kabuhi nga walay katapusan. This precious blood of Christ shed through His death on the cross for the atonement of our sins. Sa aton nga mga mortal nga tawo, ang dugo tuman gid ka vital. Importante ang papel sang dugo sa aton lawas. Amo ini nagatransport sang oxygen kag nutrients sa aton nga mga cells. Nagakakasang waste products kaangay sang carbon dioxide, nagabulig sa pag-regulate sang aton body temperature kag blood pressure. Naga-deliver sang oxygen gikan sa aton lungs kag nutrients gikan sa mga pagkaon nga aton ginakaon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton hamili nga dugo amo ang nagapasiguro ang tanan nga mga tissues kag organs sa aton lawas ang naga-function sang maayo. Our precious blood plays a key role in maintaining the body's internal balance. Blood is vital. Life-sustaining fluid essential for survival. Humans will die without blood. Amoy ning rason ko nga atuman man kaimportante sang ginatawag blood donation. Donating blood is crucial because it provides a vital life-saving resource for patients who cannot make it themselves. Ang kamatuoran nagasilinga wala sang substitute para sa human blood. Blood saves lives. Gani, magdonar na sang dugo agud may gamiton sa tiun sang emerhensya. Kag ikaw nga nagadonar may makuha nga health benefits, kalakip na ang pag-angkon sang healthier heart. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan Pagpalagan sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 35 minutos, ang nakaligan sa takna ng alas 8 sa aga. Pareho ka ba nagpamati no, dari sa ito sa rin pagpalagan dari sa Bombo Hanay Big Time. Kahapon, no, hindi lang isa, kundi duhagid ka mga grupo sang mga individual, no, ang nag-file sa didiri makabanan sang impeachment case against, no, sa kay President Bongbong Marcos Jr. tinano ini nga nagdinaguso ni sila. No, file, no? So ti do maamo man to nagligad, no, sa kay Vice President Sara Duterte nga pila man to ka grupo ang mga nag-file, no? Igo sumahon 3. No, kag ti gin consolidate ato agod nga matingob, no, ang impeachment case against sa Vice President kag impeach, no, sa bahin sang House of Representatives way back February 5, no? 2025, no? Sang February 5 to, no? 2025 gin impeach, no, ang Vice President sa House of Representatives sa natipon nga boto 306 ang kinanglan, 1/3, no? Sa bahin sang members sa House of Representatives ti nagdangat gani sa 205. No, ang mga nagboto para impeach ti kasulurubra, no, ang aton vice presidente, no, and then ti last July,
napagwa diri sa mando ang Supreme Court after, no, nga ini ang gin question, no, sang kampo sang Vice President, no, ang ining validity o ining authenticity, no, sang sining nga complaint. Kagin declare nga unconstitutional because sang sa paglapas sang 1-year ban rule, no, nga dapat kaisa ka lang maka-file sang impeachment case against sa impeachable officials, no. So nag-MR ang House and until now, no, why pagid yan pagwa, no, sang ulihing sabat ang Supreme Court kay unanimously approved, no, ang ining nasambit yang pag-declare sa nga unconstitutional mo ang impeachment case file against sa Vice President. Damo nagambal nga laban ko nung appointees no, sa Supreme Court, mga Associate Justice, kag ang si Justice Ismundo, no, appointees ang former administration, no, ni Duterte, no, di ba? So pero nadayon gito ya, no, nag-proceed gito ya ang kwan, ang Senado, no, sang pungsod Pilipinas, nag-proceed gito ya kay ini sila ya ang base sa mandato, no, kay nakalabot na sa Senado ang ining nasabi sa impeachment case against sa Vice Presidente, nagsumpa gito sila ya, nag-convince sila, no, as impeachment court, no, and then nagsumpa gito, no, ang mga senador, no, as senator judges. Kag pagwa sang kwan, no, sang desisyon sa Supreme Court sa gin-file diri sang aton Vice Presidente, ini makabanan, no, ang gin-archive. So here comes, no, sabahin iya sang sining nasambit yang impeachment case naman, no, against sa aton nga presidente. Kay subong nga tuig ginapayag, no, Senador Makabanan nga dapat ko, no, kuan mo, no, ng duhagid, no, ka mga matagas opisyal ang posible nga filean sa impeachment case. Tinayaguro hindi naman niya bag-o, no, sa part sang aton sining Vice Presidente, no, nga filean siya liwat. Magtapos to ya ang 1 year, no, ka ban rule sa filing sa impeachment case, kay February 5 to gin-impeach, botsengon ma-expire siya by February 5. So pagka February 6, Senador Makabanan, ini siya ang posible nga file naman, liwat, ano, sang kaso nga impeachment case. So nag-file to ligad sang Monday si Attorney De Jesus kagin endorse sang Pusong Pinoy Party List, no? Tapos kahapon duha man ka grupo ang nag-file. Ang grupo nanday former Congressman Mike Defensor, pagi sa lawyer Attorney Ferdinand Topacio, at tumatong negosyante nga si Sabit Singson, no, kanaga kontra naman subong sa bahin sang administrasyon. Siya maning number 1 nga campaign donor ni BBM sang eleksyon. Pero doglupiada no, naglain ang direksyon sa huyop sang hangin, no? No? Kargado maguro sa hangin ni si Singson. Pero galing kay nagpadlagan ni sa senador nag-atras. Hadlok siguro. Di magdaog kay ang survey, no? Ang unod permisang survey ni, no? Kulilat gisa ka tama, no? Kulilat gisa ka tama. Ti mo to guro nga nag-atras siya ti subungo. Nagakontra sa iya against, no? Senador Makabanan sa bahinsang administrasyon. So ti amo ini sa Makabanan ang isa sa mga lantaw man naton, no? Nga ti nag-reveal mas atong hapon nga ang mga proyekto kuno to sa kwan sa bahinsang area sang Ilocos, no? Laban Ghost Project. Tiluwa sa grupo ni Defensor na una pagidya file kay hapon na to yan nag-file ang grupo
ni former Congressman Mike Defensor, no? So ang una yan nagfile sang aga ang grupo iya makabanan, no? Ni Attorney Nery Colmenares. Si Attorney Nery Colmenares nagaserbe bilang chairman sang Bayan Muna. No? So upod man to si Representative Antonio Tino, no? Sa Alliance of Concerned Teachers, no? CONAC sa ACT Party List, no? So kung sumahon naton tatlo na kay President po galing why ni siya ginbaton sang why ni siya ginbaton iya makabaran sang House of Representatives Secretary General. Ti nagatindog subong Secretary General no other than ng Attorney Chiloy Grafel, no? Si Chiloy di ba daw anay ini anay dira sa may communication sa PCO head, no? Anay head sang PCO, no? So ti daw gin-appoint siya as Secretary General, no, sang House of Representatives. Oh, so tiwagin baton kay YD si Attorney Garafel. Okay, ato sa Saudi Arabia may isa ka award nga ginbaton, no? Kag kinanglanon gid ang iya presensya nga dapat siya gitoy ang makwa, no, sang award. So amo na sa ang natabo sa didiri makabanan. So basihan ta lang, no, kay kun pagbalik didiri kag batunon niya ina ti mahimo na sa tatlo, no? Ang numero sa didiri makabaran sa impeachment case filed against President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., no? So ti ano ang matabo kung maglabot sa tatlo, no? Ang impeachment case ti basi ma-technical naman na di ang mga complainant, no? Kaya daw matsagan ko hindi kita kahulat, no? Daw ka excited man niya sa aton pero di balo naman kita, no, sang mga nagkalanabo dire iya makabanan sa bahin sang area sang House of Representatives atong una blatong ginfile ti why na tato siling maduda pa kita, no, kun ano, but ti ang closeness to nato ni Jesus kuno sa kay First Lady Liza Araneta Marcos, daw kuan gito ng daw gintutukan gito. Kasi lingyati ginunahan na nila daan file, no, sa impeachment case against, no, sa kay President Bongbong Marcos Jr. Kay kabalo na sila nga may mga grupo pagid nga baga-file. So amo tong una nga daw gin-entertain, no, kay gin-submit na to sa Office of the House Speaker. Ara na to, no, sa kay House Speaker Faustino Bojidi. Ti galing kay kuan man to, nag-hands up man to si House Speaker Faustino Bojidi nga ti siling niya, no, hindi dapat kaya siling nga ti magsagag kita kapamulitika di, no? So mahugpong kita kay ti ang impeachment case is a political process man nimo, no? So hindi naman ta na matingala. So balde rin ni House Speaker Bojidi mahugpong kita kay ti parang isa kita ka tutok kita sa mga serbisyo para sa mga pumuluyong Pilipino, no? So in short pamalabag siya, no? And previously may mga lawmakers man nga amo ning isa pila ka mga nagbuto, no, nga impeach ang Vice President sa House of Representatives, no? Nagapagwa man sila mga statement kay subong, no, ang mga statement nila nga ti daw ay na sila gana, no? So pila ka mga political analyst naghambal, no, nga ti ang ginatutukan subong sa mga kongresista is ang alignment na, no, for 2028 nga presidential election. Subot silingon, no, naging careful sila, no, subong iya makaban pero hindi man abot silingon nga why nagid asang i-file ng impeachment. So lauman ta nauna laning sa kay President Bongbong Marcos Jr., no, file ang impeachment case, no, kag ti noted naman na ya, no, nga ang Vice Presidente naton, no, ang posible nga filean man ginahulat na lang gid ti next week, no, sa Domingo February 1 na, no, 2, 3, 4, 5 o may expire ni 5 Huwebes, no, next week. So expect around tani nga by February 6, no,
ti hasta pagka the next day naman, no, next week, no? So base dira naman sa dito makabanan, masinambunot ang mga posible nga mag-file sa impeachment case against sa Vice President. Pamatian tabi to, no, ang pahayag to ni Attorney Mike Defensor is anay party list representative, no, sa sining filing sang case kahapon, impeachment case against sa kay President Bongbong Marcos Jr. Okay. Kabi sa kay former Congressman Mike Defensor. So ti makabanan sa ato siring Marco at the same time sa ato na makabombo, pamatian ta siya, no, sa iya siring nangin pahayag. Sige. Si Topacio na yung ginapagwa mo, ang isa, no, si Congressman Mike Defensor, no. So check na to nini, makabanan sa ilang pagfalma sang kaso kahapon. Ng mga kasama sa Makabayan Block na banggit na sa amin na opisyal na hindi tinanggap yung kanilang impeachment complaint. Kaya kami may prepared statement na kami tungkol dito sa ginawa dahil na-anticipate na namin na talaga magkakaproblema sa mismong pag-file namin. At katulad nga na nangyari at na-anticipate namin, ganun nga. So if I will be allowed to read the statement, to be clear, distribute na lang siguro. The refusal of the Office of the Secretary General of the House of Representatives to accept the impeachment complaint is a clear violation of both the rules of the House and the 1987 Philippine Constitution. Under the Constitution, the House of Representatives has the sole power to initiate impeachment proceedings. The rules of the House explicitly provide a ministerial duty for the Office of the Secretary General to receive and record impeachment complaints that are duly filed. There is no discretion given to the Secretary General to reject, screen, delay, or block such filings. By refusing to accept the complaint, the office effectively usurps the constitutional authority of the House itself and denies the Filipino people their only lawful mechanism to raise grievances against a sitting president. If I may repeat that, by refusing, it denies the Filipino people their only lawful mechanism to raise grievances against a sitting president. Impeachment is not a political favor. It is a constitutional right. It is the only formal process through which citizens, through their representatives, can seek accountability from the highest official of the land. To block this process is not merely procedural error, it is a constitutional violation, an obstruction of a lawful remedy, and a direct assault on the people's right to petition government for redress of grievances. The House of Representatives exists to serve the people, not to shield those in power from scrutiny. The rules are clear. The Constitution is clear. The duty is clear. And no office has the authority to silence the people's voice. Maraming salamat po at magandang hapon sa inyong lahat. If I may distribute this. Meron ako dadagdag. Sige, no, sir, batan po, no, si Anay Congressman Mike Defensor. Lawyer man siya, no? Sa Makabal, so upod dito kahapon, ang mga grupo Manila, no, do may to former congressman, no, tika upod sa diri ni Congressman Mike Defensor, no? So anay kuan siya, no, anay party list representative. Si Attorney Ferdinand Topacio Araman, Attorney Manuelito Luna, Attorney Harold Respicio, no? Do vlogger sa sanguna pero di daw napadlagan sa Vice Mayor daog, no? Ipata ko din nga banwa. Si Mary Catherine Binag, no? Pero wala ni gid bato ni kuan ano, Office of the House Secretary General Cheloy Garafil. Ara man si former Congressman Jacinto Paras. Atong sa kilid di defensor, no? So amo ning ilaya grupo, no? Nagfile sang kuan ano sa impeachment case against sa PBBM. Pamatayan taman to si Congressman Antonio Tinio arada, no? Para sa ilaman sa confirmation sang temprano patoya mo to sila nag-file ya, no? Sang
kuan ano sang impeachment case against sa kay President Bongbong Marcos Jr. No, so nauna lang ini, no, kay ang sa kay Vice President Sara, di pa rin sila ka-file kay because pag ginahulat pa ang 1 year, no, pag-expire sa ban rule ba sa filing sa impeachment case. Ano si Alliance of Concerned Teachers Representative Antonio Tino. Ang sinasabi natin sa impeachment complaint, si Pangulong Marcos mismo ang pangunahing responsable at direktang sangkot at nakinabang sa flood control corruption. Kaya dapat siyang ma-impeach. Kaya ngayon, nabidismaya tayo na ngayon pa lamang ay ginagamit na ang mga teknikalidad para hadlangan ang filing ng impeachment complaint na ito. Alright, no? So, kay ti una ni sila yan nag-file, kag wala man ginbaton. Ti pamangkot naton subong, no? Pamangkot naton subong, kay wala ginbaton, ti anong matabo, no? So, mahulog sa, nano to? Nano saling mo? Mahulog sa kwan? Mahulog sa nada? No? Kaya balganin ni Attorney Jomax Ortiz sa interview kagabi ni Bumbuan, no? Kwan mo, ng siling na di, makabig ko no yung makabanan nga ti isa sa mga kuha na lagi din, no? Makadtoguro sa basurahan. No? So, siling niya dire, no? Sa dito makabanan nga bugos ang complaint. Kaya wag yan baton mo. No? Ti, bagay kun arap lang guro sa grapil, basi babaton man, no? Kaya ti dako tani nga ligwa man na no, kag ti tsansa sang kampo sa presidente, kay ti the more nga impeachment complaint, the more nga ti ma-declared as kwan mo, no, as invalid, no, ang impeachment case. O kalita timingan lang ito, no, nga waay idri siya sabay sa pungsod Pilipinas, no, kag dito sa iya makabanan, no, sabahin sang Saudi Arabia. Sige, arito, so, leo ko to, no, si Attorney Cesar Veloria, i-check na to niya makabanan sabay sa to sa ringa makabombo. Para nga makuhaan taman sa sanglain kag separate man niya yung makabanan, no, nga opinion regarding sa sining impeachment case against sa president. Nga kuha ni sila, racing, no, part sa racing ng ila obra, no, nga pinagusto lang file sa impeachment case, against sa impeachable officials naton. Sige, no? So, isa sa mga gina-interview mo naton, human rights lawyer, no? Attorney Cesar Veloria. Attorney, may aga sa imo. Live ikaw, attorney, diri sa bahin sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni attorney. Good morning man sa tanan nga tagpalamati. Alright. Salamat gid, no? So, bauti, hindi lang isa, duha kundi tatlo gid, no? Kamang impeachment case ang gipal against sa aton nga presidente, pero kahapon may duha ka grupo nga nag-file pero daw na kuan ano na unsabi kay wala to sa opisina ang Secretary General, no, sang House of Representatives, no, nga si Attorney Chiloy Garafel, no. So ano ning matabo ni attorney kay grupo to ni Attorney Mark Defensor kag ni sa bayan muna ang wala na baton sang sang House Secretary General, attorney. Well, no, they attempted to file the complaint nila. Tapos refuse nga i-receive on the reason nga si Secretary General wala, no, kay siya lang ko nung office siya lang ang authorized to receive. That's why bubupons reklamo nila nga wala sang may mabulos nga magbaton. So they argued, in fact, guwa ganit sa social media nga gina-argue nila nga dapat batunon yung gini. Otherwise, we will consider this as tendered or filed, filed namon. Kay bilin na din namon, no? Sa mo nga oras, kag sa mo nga circumstansya, i-consider na siya dapat nga na-file na namon kay bilin din namon mga original copies ang amon complaints. And yet, nagpanindugan I think ang second in command sang Secretary General ng House na hindi siya magbaton
because hindi siya kuno authorize. So that's the problem, no? Okay. Kay dapat kunang taon naton dapat kiman under sa civil service nga rules naton. Kung ang isa ka opisina or official kag very very important ang iya function, kung mag-leave man na siya, official travel siya, dapat may mabulos kina, no? Okay. Because gina-avoid naton bumbupon sa ang hayatos or gap sa public service. Hindi na pwedeng absent ang isa, ang function ng opisina yan, hindi na magana. So isa man na kabalantayan naton, kay ti nga abi i-refuse na siya batunon. For what reason? Absence ang isa ka tao, unless siguro mambal ka nga, isa lang ka tao ang nag-obra sa isa ka opisina, mambal kita tituod nung wala may mabaton. So that is also an issue because in that case, kung amo na ang rason, permi, it can be abused, bumbupons. Pwede na sa maabusaran nga rason mo lang, pabakasyonon mo lang ang Secretary General, tapos why na may mabaton. So hindi na siya mayad ng proseso. That's why nga balantayan man na siya bumbupons. Balo ka ginangagaw man na nila because may duda nga complaint against file nila, grupo nila. Sorry. Ni Attorney Dizos, do design ko no, very weak ang complaint, do design nga ma-dismiss gid siya. Ma-dismiss man sa ultimately, therefore, ma-set in naman duwat ang 1-year bar nga. Next year naman. Yeah, next year ka naman ma-file. Kaya tina-initiate na siya mo. Kaya under sa korte, sa aton constitution, maka-initiate ka lang impeachment complaint once within a year or within a period of 1 year. No, from the date kay under sa procedure sang Senado kag sa constitution naton kag even ang sa Supreme Court nga mga jurisprudence, ang impeachment complaint is deemed initiated from the time it was received by the Secretary General, referred to the Speaker, Office and Speaker of the House, and referred to the Committee on Justice. Once na-refer sa Committee on Justice, initiated na siya. So kung nauna na to kay Dizos, kag na-initiate na, hindi na to mabaton ang duwa. That's why giningagaw Manila kay they believe nga ang ilang complaint are more substantial, mas bakod kumparato sa kay Dizos nga nakibot lang ganing tanan nga may nag-file nga si Dizos, because we are expecting ngang mag-file hindi amo nang mga grupo no do giningagaw. So they believe nga ang ila assumption nga giningagaw na ang kay Dizos para ma-defeat ang ila complaints. That's why nga they are also attempting nga mahingagaw before it is referred to the Committee on Justice. Kay after nga mabaton na sa Committee on Justice ang referral sa Office ng Speaker, okay man guro sa part sang administration subong batunon ina kay ti more than one mas pabor para sa ila no? Pero galing kay ginalantaw kag na-mention mo man nga ining ginbaton nila subong dako posibilidad nga ma-dismiss man no? Yes, bumupon sa COVID ko no. In fact, nakita naton, gin-search naton nagligad kung ano abing kaundan. Ti ang kaundan, I think ang evidence that was or documents that were attached sa complaint nila ni Dizos are economic screenshot sa mga publications, mga news reports. Siyempre, pero makita na no, kung ay mga authentication. Hello, attorney. Yes, Bumbo. Kado nagadula-dula kita. Kamusta, Bumbo Pons? Sige, go ahead. Yes, tiyan mo na Bumbo Pons, according man sa reports nga ang complaint ni Attorney Dizos, ang mga ebidensya kuno digto do mga screenshots malang, wala man authentication, tido ka weak man, no? So hindi substantial. Although nga makapasar sa forma, kung pag-evaluate karon sa Committee on Justice nga hindi man
in substance, tidak ko chance nga ma-dismiss. That's why nga, ang problema mo ni, may ruling ang Korte Suprema, remember, nagligad, nga ginlay down sa Supreme Court ang procedure nga dapat kung may nauna nga ma-file, aksyonan dayon. So, unlike nagligad, kadomdom kita, may 4 ka impeachment complaint, ang iban ging consolidate ang ila complaint, pero mas nangibabaw digto ang ika-4 nga complaint because it was no longer referred to the Committee on Justice. Ang natabo digto, it was already and endorsed by the at least 1/3 members ng House. Automatically, ang ila complaint naging articles of impeachment. So, amo to ang gin-forward sa Senate. And the rest, why na to gintulugan na. That's why nga nagambalang Supreme Court, there was a violation sa proseso. Kaya wala ginaksyonan ang mga first 3 complaints. Okay. So, amo na siyang So, natabo sobra na? dito sa... Tiginauna na to nila. Kagambal, dapat ginpamangkot gani sa Korte Suprema nung ginobra sang House upon receipt of the series of complaints. Tiduay ginaksyonan ko no, ginpatulog. Kaginulat anay, kaya in fact there was an admission bumupon sang Secretary General, I think dumduman naton, ginakulat siya pa yang nga may maabot ang ika-4 nga complaint. That should not be ang balsang Supreme Court. With inform and in substance, stay dismiss siya, hindi nga patulugon nyo lang. Okay. May kabudlayan gapon ini. Kay nauna ng kay Attorney De Jesus nga complaint, tiginaksyonan na siya kay ambal sa Supreme Court mo. Karon nag-file naman ika-2, kag-ika-3. Tikunahon gito yung isa, tikon karon ma-initiate na to karon. Hindi why na. That's a problem. Okay. Amuning ang beauty nga i-refer naton ang discussion sa ruling sa Supreme Court sa nagligad. So, yes, Bobo. So that's why nga mas tanda ang first complainant ya subong. Kag ang houseman, no? Siyempre nauna siya mo. Kay kung hindi man na mabaton, kung ay siya nag-file, nag-file siya, nauna siya. Tigambal ang Korte Suprema nga once ganin may nag-file dara, aksyonan nyo. Kung do you think do hindi nyo mabaton, kay kulang-kulang, dismiss nyo. Pero kung with inform and in substance, aksyonan nyo. Once aksyonan nyo na, masit na ang ginatawag natin nga initiated na nga complaint and the rest will be barred already. Tawhay ng paminsaron sa presidente for the whole year. Kung sa bagay, kung anong gadya, attorney, di ba ni Japon ng prosper kaysa binutuhay pa lang daiya kag basahon mo lang ang payag ni House Speaker Bujidi nga hindi sa interesado sa mga impeachment mo. Correct. May mga amunang sala sa ila kay kasyado bala ka mga premature nga mga statements nila. Dapat din nila ipagpangunahan. It's not because they like it or not. But because amo na yang mandato sang aton konstitusyon. Hindi kaya hindi mo pag-i-replace sang gusto mo. Amo nang lain kay ginapangunahan na bili nila. Tiko nang reason nila they will no longer entertain. It is not within their discretion only, kay abuse of discretion na karon lang taon nila. Una, they will have to apply what is in the rules. Anong layi? Kag kung ano ang circumstansya, dara sila yung mabase. Pagkita nila yung may ebidensya, tiway man sila may mahimo. Pero kung magambal sila, hindi sila, that is now a political numbers game. Tani medyo ipos-ipos lang sila, anay, bumbupons, no? Nagay sila, anay, too much, kay kabalo sila actually, bumbupons. Nagpauna na ba statement kay may impeachment mo? Correct. Na-telegraph na siya, kag expected naman na siya, abi. Kabalo sila nga, hindi lang niya ang impeachment ni Vice President Sara yung i-file. Kabalo sila nga filean si BBM? President BBM. That's why nga nagpagawa sila statement nga, hindi sila interesado. Amo ba na bubupons, maglapon dara, let's say, it will not be endorsed by at least 1/3, so maagigid sa Committee on Justice, may hearing sila,
ma-refer sa plenary, pagabutuhan, based sa committee report sang committee on justice. Kung hindi makuha ang required nga numero, buto, sang membro sang house, defeated gyapon ang complaint, as if di man siya nga dismissed siya or wala na siya, patay na siya. So, daog gyapon na numero nila, Bumbupons. Alright. Hey, why na ni Chansa gali ang duwa ni ka impeachment case? For me, daw medyo personally, with these circumstances, daw medyo malabo-labo na. Kung makibot kita next week, nga ma-refer na sa Committee on Justice, kay remember, sila members sa Committee on Justice, like Attorney Luis Tro, okay. Remember, nakamuno na siya sa interview niya nga once mabato nila, they will act on it. So, therefore, we are expecting nga batuno nila na kagi-endorse gina. Okay. And therefore, base ma-solidify ang apprehension sang pumuluyo kag sa iban nga mga complainants nga indeed ang complaint kay gin-file ni Attorney Dizos pang sirado sa 1-year bar. Na? Okay. So, kung mabato na nila, that's the end of the 2 complaints. Alright. So, mga lang ko, attorney, sa imong Tagalog nga version regarding sa pananawan mo, no? Pananaw mo sa, kung isipin natin, kung bilangin natin, no? 3 impeachment case na against sa presidente. 3 impeachment complaint. 1 was already filed and received by the Secretary General's office. The 2 were denied receipt. Pero practically, 3 na yung na-file, Bumbupons. And we are expecting na the first one will be initiated. And that will probably lalabas dyan, Bumbupons. Baka hindi na makahabol yung 2 complaints dyan. Kasi narinig naman natin yung mga statements ng mga miyembro ng Committee on Justice ng House that they are willing to proceed if they will receive the referral. So we are expecting that the SOS complaint will be referred to the Committee on Justice, and that's the beginning na mababar na yung 2 complaint, Bumbupons. Right, sige. So it is, attorney, salamat gid sa time. Good morning. Salamat, Bumbupons. Salamat. Mabuhay ka. Sige, no? Attorney Cesar Villarreal, isa sa mga human rights lawyer. Duha na ka lawyer, no? Nagsiling, isa to, Attorney Ortiz Cabing, siya bugos na. No? Impeachment complaint, no? Kaya ito na, naaktuhan na to sang house. Ang in-file, no? Sang Monday ni Attorney Jesus. So, lawyer din ni First Lady Lisa Raneta Marcos sa bahin sang disbarment case against sa Attorney Glenn Song. Bisa na nung pa nakapanginwala ni Juan, ni De Jesus, ti madudahan gid. So, strategiya ini, no? Kay Juan malana, no? Pa wise malang na. Amo na kung gusto pa gid nila, no? Sa kampo man ni Vice President, amo man himuon la, may mga taktika man na sila da. Nga himuon as dami. Diba? So kay ara na, no? Sa i-refer na to sa Committee on Justice. Di pwede man na sa Committee on Justice pa lang yan. Declare mo na nga, insufficient in form and substance. Kasi dapat, kung gusto mag-prosper ang impeachment case against impeachable officials, no, dapat na sufficient form and substance na mo. Tidrap lang daan sa House, sa Committee on Justice, declare na nila nga insufficient na. No, in form of substance, kundi basura na dayon. Dismiss na yung impeachment, ulat naman sa tuig. So muna labla, no? So subong perti na katanda ang tanan, no? Kabalo na gid, no? Sa kung anong encounter kagimuon para lang ati mabalabagan. So that's it. Tininsindihan man naton, no? Ang ining mga proseso. Pati sala na asang mga kampo ni defensor kag kampo sang bayan muna nagpropolihe sila di file. Kamo na to guro, no? Plano palakton gid si Grafel kay ti munang adlaw dapat kun ara sa way sa rason nga ini pagpatunon mo, no? Ti taminga mo nang adlaw mo file ang duha to ka grupo kahapon, anya lakatan na ito Ikaw na ito represento pila man na pagambal nga ikaw gitong dapat kinanglan. So muna, no? So galing kay to amo na to pagon ta pero may impeachment to ay gitini sang kwan, wala gitani sang maangkon nga kaayuhan para sa mga umulong Pilipino ni.
Oh, tibisan kuring pa na guro kay do pa pungkuon mo na sa muna ang posisyon guro. May mareklamo pa Japon. Hindi niya tawo ha, sapat na. Kay do matsagaw bisan sinulay butang. Sala taman na kay sagad yo nakabuto. Oh, tapos sagad yung kabatikos kung hindi among pamalakad. Oh, kundi basulon nyo na gulingon nyo. 11 minutos nakaligad sa tak na alas 9 saga. Magabalik kita pagkatapos gidamang sa pila ka mapabalo dugang mabarita. Standby. Ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema. Kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara. Lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Mga piyata! Bantayan sa kahanginan ang programa para sa mga benepisyaryo ang kape at balitang agraryo sa Department of Agrarian Reform di sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Nalit na! Ululupot kita tanan! Paradyo! Bombo! Mayong adlaw sa tanan nga tigpalamati kag tigtumalanaw sa kape at balitang agraryo sa Bombo Radio Bacolod. Ako gali si Errol John Ubas, PIO sang Dar Negros Occidental 1, isa sa mga Stratcom sa kape at balitang agraryo under sa Project Split. Ato nakagtuan ang nagkalain-lain nga banwa at barangay sa norte nga bahid sa Negros Occidental, tigad ni tuig 2025. Sa aton pagpangita sang istorya sang aton mga ARBs nga gina-features sa kape at balitang agraryo under sa Project Split. Ang aton nga mga na-interview nga ARBs sa kape at balitang agraryo nangin inspirasyon sila sa amon sa pagtutulak. Sa tagsa ka-interview sa aton mga ARBs nga na-feature, aton nabatian ang pagpagpo kang pagpuswag sang ila kabigit. Halin sa kabudlayan kag padulong sa maayong pangatulong. Ang mga ARBs nga nakabaton sa ilang individual nga title paagi sa Project Split, nagpakita sang dako nga kumpiyansa sa ila kaugalingon kag sa ila palaabuton. Dako gid ang amon kalipay sa Dar Negros Occidental 1 nga makita ang amon ARBs nga gauswag tungod sa Project Split. Madamo gid nga salamat sa kape at balitang agraryo kay DAR Secretary Conrado Estrella III kag sa aton presidente nga si President Bongbong Marcos sa pagsuporta sang sining nga programa para maipakita ang kadalagan kag pagpagpo sang kapugi sang aton ARBs paagi sa Project Split. Sa aton tigpalamati kag tigtumalan-aw sang kape at balitang agraryo kag sa mga followers ang Dar Negros Occidental 1, ang Dar Negros Occidental 1 may pag-unang opisina. We are located sa corner Mabini Street, Barangay 26, Bacolod City, sa Seneco Annex Building. Madamo gid nga salamat sa kape at balitang agraryo. One knows. Ang kukrum o Certificate of Condonation with Release of Mortgage, isa ka-importante nga dokumento nga ginapatigayon sa Department of Agrarian Reform o CONDAR. Ini nga sertipiko nagapamatuod nga isa ka Agrarian Reform Beneficiary o ARB ginpasaylo sang iyang mga unpaid amortizations kag ginpahalinan na ang utang kag sangla sa idalom sa Comprehensive Agrarian Reform Program o CONCARP. Ang kukrum isa ka simbolo sang pag-emansipar sang mangunguma halin sa utang padulong sa kahilwayan kag kalinong. Pinaagi sini ang mga benepisyaryo sang DAR ginahatagan sang bag-o nga kahigayonan para mag-uswag kag magbulig sa pagkauswag sa ekonomiya sang banwa. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang
para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. Mga pirata! Bantayan sa kahanginan ang programa para sa mga benepisyaryo ang kape at balitang agraryo sa Department of Agrarian Reform sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Nalit na! Ululupot kita tanan! Formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible ba ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang mga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon o pod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay
sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system. Mga kabaran sa aton sa ring nga pagpalagdan sa Bomboradio Bacolod Philippines Standard Time 21 minutos sa kaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Nagkaparaga pamati diri sa aton sa ring nga palatuntunan diri sa Bombo Hanay Bigdan. So may mga street dwellers sa Barangay 17 ginsikop, no? So ti daw kay di amo, no? Asang sining amang nagakalanabo da kay ti daw kadamo gid sa mga naga layaw kon especially kon gabi. Oy padawi ang curfew for minors sa Bumbumia, daw ita naman ginapatuman. Kung ukayon ta naman ni masala-sala naman na sila, no? Mansigatag naman statement nga sige padayon ang amon sining nga pagrubing pero wayan ta man nabalaan. Ang ginapagdakop dapat pagsikupon gani kay ti kusikupon mo galing man ito no over to sa DSSD naga inalyak man to. Naga pinalagyo man ti daway kita himo sa musni, no? Oh, so ti mahiniguro ta anong himo sira pang gulaton na lang. Oh, sawayon ko sabi mo balik man dayo Japon. Duway na katapusan ba? Oh, ti mo ni silang sagad tinambay da sa kuano sa mga lugar nga kung sa dito disurasang kagabihon. Sagdaton si Bumbumia sa Pekalinan, tabi sa Katpunong Barangay Roger, Padyana sa Barangay 17 diri sa Sudan sa Bacolod. Bumbumia sa report, kamen. Liwat naman din naging pangsikop, bubupons ang pila ka mga street dwellers daraya sa mayabahin sa Barangay 17 kung saliin pito ka mga individual ang din pang saway. Kung sunod sa pahayag sa punong barangay sa Barangay 17 nga si Cap Roger Padania nga ginapalimpyuhan niya ang area bumapons kung sa diin dinaligiran sa mga street dwellers. Ginapambutangan bala nila bumapons sang karton kiti amo na ang ilang nga ginagamit para magtulog sila bumapons. So sa tinalikdan may mga pila ka mga structures dira nga ginpangguba mga made of karton man lang bumapons nga ti amo nang gaserbe abi nga balay-balay nila. So naton madumduman sa tinalikdan nga tuig ginpasira na da bumupon sa isa ka structure sa may 4th Street bangod nga ginhimo na nada nila bumupon no nga balay ang isa dira bala ka abandoned building tidamo-damo sang basura sulod bumupon and worse dira na da sila nagapinanahor at kung ano pagidira nga mga activities ang ilaya nga ginapang obra nga ti somehow nagakahangawa ang mga nagalabay dira sa area bumupon kay may mga allegations nga ti ang iban tunong mga nagasuyo rugby dira pa na nagatinir. So sunod sa pahayag ni Cap Roger nga sige-sige ang ilang nga pagmonitor bumopon sa kay once masaway nila subong abi ang gabi pagkabuas ara na naman na. So ginapalibutan na da kuno niya always ang tanod kay kahuluya man bumopon sa na kung mayara sang bisita abi diri sa syudad sang Bacolod muna iya na senaryo ang sila makita. Magsali ka Barangay 17, ang ginanamin mo sa Hilado? Nga run? Sa may atubangan, da bala sa nga lagun, bumupon, tulunan, gamay. May mga fast food, bumupon. Oo. Tako, panadagalis ang Barangay 17. Oo. So, ang DSSD bumupon, kapila na nada sila mag-round the clock, magtiyog, abi bumupon, kadagabi, kag ang nagakatabo bumupon sa pagkalin sa DSSD malatag na naman sila. So look out gidiri sa gihapon sang barangay bangon nagaobra sila sa mga structures. Ara kita curfew for minors, ti sige pa ni sila sumaw. Mayara di dapat bumupon kag ang ma-implement sina syempre amo ang barangay kag magapangayo lang sang bulig sa mga kapulisan in kaso nga mayara pag sila bumupons no sang ipang rescue abi kun ipang sawayon nga mga nagatiyog o naligdalibot rather bumupons sa tungang kagabihon. And suno man sa kay Cap
ginapalibutan niya tanod bumupons. Ako man siguro kiti base mga minors pa na daang nag-tinir sa area pero ti kalabanan bumupons by pair ko no. Tuno iya sa kay Cap Roger. Pero ti hindi ina ko no malikawan bumupons nga magbalik sila. Ang ilalang na dagi na ubra is hugot ng gid nga i-monitor kay kapoy naman ang bumupon sa barangay magsaway everyday kag maglimpyo dira everyday sang ilaya mga ginapang bilin bumupon sa mga higko. Tidin ni sila dayon gindala? Bumupon may ara gina sila gali balay galing dira lang na sila kuno yan naga-star kay tiyang ibanda bala nagapa-park. May mga iban pag dira bumupon. Sa mga nearby fast food, mga restaurant, dira bumupon, ang ilang sideline is magpa-park dira sang salakyan. Amo na nga dira na lang sila gatinir, pero mostly sa tinalikdan pagkadto naton bumupon. Kalabanan sila diri lang man sa Bacolod City. So warningan lang man sila bumupon sa magpuli sa ilang mga kuloy-an kaya para hindi na sila bumupons mag-ligid during daytime o kung nighttime man bumupons. Pamatian dala nato ng dugang paggid nga detalye sa pahayag ni Punong Barangay Roger Pabianya ang Punong Barangay sang Barangay 17. Okay na kayo sa mga ginityo. Ang gusto nito si Rita, yung tutubi para mag-ginityo. Hindi pa na sure kaya kasi mga pila number of days of number of months, weeks naman ba sila malik kung ginasige naman monitor liwat. Actually, ara after me, actually do mga subong ng damo, naging sila sa mga 7. So, ang ginaobrahan nila, ang ginpa-pull out na muna sa mga daan, nga iya sa Gaisano City nga building, nag-gino naman sila structure. So, mga 3 kabilog. So, ginapagnakas ko ng hangin butang sa salakyan. Ang individual na nakaka-consider sa Nobianay naman na sila ang ila. Pag Nobianay, hindi man na sila sila upod sila sa isa katulugan na Nobianay. Pero ang kabilugan, in total individual is 7. Amo na ang gina-assume na sa Subo guys nga ligan to sa last year, ginoperate na from the city sa office city mayor office kami ni Attorney Mayo. So, kagatuginan sa tagiyak ng building. So, sa iniho, daw twice na po nagpasaway sa December, ginawa ng twice na mauya kung sa mga bisita ta, sulot iti Pasugba, restaurant, sa may Dinaminwol. So, ginibo ko clearing ko na sa November. Pag December, clearing ko naman. Clearing ko. Kaniniho, kay mantukod naman, luwat naman. Sa December, clearing, sa Subong naman nangara naman. Pagguba ko naman sa naligad ng mga inatlaw. That's why nga sila balik lang. So, Subong, ginahimo na mo na hindi makatukod sila, araples na mapinipinsya, wala sila kundi hindi sila na-stay, na whatever, kung magulan, wala ang gino sila pasilungan. So, ang ginahimo ko sa bumagubing kung gabi, ginapakagyan ko sa tanod para i-double check kung may harap na gano'n itong baklason itong ngaon. May nagdugang 3 sang pag-clear to naman sa Yasong City, sa Yasong City daw may harap na nagdugang 3 do 4 sa nalikat to do lain na persona kan 2 ka persona do wala na napakita ka ginwarningan man do nakachindi man to sang hindi mo bala mambalan. So doon nadugla to sila Subong dugay na do mga 3 months do wala ka makita sa ila. Sa Subong nga ang magdugang da iya do mga bago naman ng mga tsura Okay, bumumiya. Gina madula-dula da alin sang una sa Subong ara ginada sila. Gid nga i-monitor. Maka-income da sila abi bumupons mo sa area kay ti makapangayo-ngayo da sila sa mga naga-drive-thru and then makapa-sideline da sila barker abi kon pa-park sa mga salakyan sa mga restaurants dira sa area para hapos guro sila bumuponte dira na sila nagaubra sa mga structures na ti ginapakakas man sang barangay kay Kalaway gid tulokon bumupon. Okay. Ini si Bombo Mia May Francisco and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! Sige. Salamat sa report ni Bombo Miami Francisco. Kikikan sabay sa Bacolod City Government Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 30 minutos sa kaligid sa taknang alas 9 sa aga. Bisan din ka ba lang, no? May mga peddlers. Di pa mangkot da kung ginakuha na naton, no? Saway man naton sila kung wala.
di daw pawala naman lang tasubong diba? Muna yung obserbasyon ko, no? Pawala naman lang kita subong, no? Kung ano lang na madumduman no? Obrahon, mula nang ginaobra, pero ang mga unahon, dapat nga unahon, ginapabayan. 41 minutos sa kaligid sa tak na alas 9 sa aga. Ma-check lang kita sa pinakulay nga sitwasyon dito sa bayan sang Nature's Village daw sa Talisay City. Sitwasyon na to no, dira sa patiganon sa ding Sugar Summit no, diri sa may bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Kay ti daw isa sa mga kuandri ginalantaw no, ang ining significant decline sa Melgate sugar prices sa Negros Occidental. Pwede laguro Negros, no? Kundi dahol nga Visayas man nga nag-engage sa sugarcane production. May public consultation. Ari rin aton nga chairman sa Committee on Agriculture sa Senado, Senator Francis Kiko Pangilinan, kay Banpa sa House of Representatives. Together with 3rd District Representative Javi Benitez, kay pila ka mga sugar planters naton, diri sa Negros Occidental. Anong sitwasyon nila? Bobo Dennis, please come in. Go ahead, Bobo Dennis. Okay, sige. Dali lang git, no? Doon sa Huerto, nga nag-on-air na siya. Lihog ko anay. So, 31 minutos sa kaligad sa tak na ang alas 9 sa aga. Check karon talay na, no? Ang sitwasyon kay iti sugod pa man subong 9:30 kuno sang aga ang ining public consultation. No? So, check na to sa pikilan niya. Bobo Dennis, please come back. Yes, bumukontak talula pa man di ka so good, no? Kay wala pa man di ka bot aton sining bisita, sining Sugar Industry Public Consultation, no? Okay. Sa may Nature's Village sa may syudad sa Talisay. Actually po damo na din bumpos sa galabot nga mga stakeholders sugar industry, mga grupo, no? Si Sir Nini Jerry Rojas, hari na mag-aditri, no? Pila pa ka mga sugar organization like Unifed, Confed, iban pa. Iban pa gini mga stakeholders na from the province of Negros Oriental, subuman pila pa gini natin mga bisita. Kaining sugar industry public consultation, at least gini kuan ini gini patawag o kung gipatigaan mismo sa ato Senator District Congressman Javi Benitez, no? Babos para mabalaan bala ang claimor subong problema no sa sugar industry. Number one ang manubo nga presyo sing kalamay ang Melgate price mo po kati ito subong pinalang 2,200 ang Melgate price tuwa na nga na iban tuwa tayo subong na gani bubupons so ang mangin bisita di karon muna si Senador Senador Francis Kiko Pangilinan, Chairman sa Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform, kag si Representative Wilfredo Mark Enberga, no? Siya man ang Chairman sa House Committee on Agriculture and Food, Bombo Pons, no? Okay. So isa din sa ginatanaw nga sining pagsinapol nga tibugusan diri sa mga stakeholders sugar industry, government leaders, industry stakeholders, mga producer workers, kag mga expert do sugar industry nga hambala nila diri pons ining sitwasyon karon sang industriya sa Calawes, especially ang declining Melgate sugar price in Negros Occidental nga ti daw kalayo nagkikinumupons nga kalamay naton. Muning ilade talakayon. Anong mga pagi o anong dapat timuon abi sa naton national government nga mga intervention nga ining problema sa sugar industry. Hindi lang bupos ko na kabagtando ilan man ubo nga Melgate price kung tawag kita problema sa sugar industry nga dapat mag-aansing national intervention bumpon. So ining public consultation is santo man bumpon sa House Resolution number 373, consultation service as a platform for stakeholders to present data, share on the ground experience and raise policy concerns. Bombo Ponso damo di bumpon sa pansubong mga police naton
Dito sa Guasang Heights Highway, pasalot ko sa mga nature sa village, may mga fire tractable phones, no? Naka-standby ko possible may magdinaguso di karon lang nga mga marali nga mga nga mga workers na ton amo nga daw kaugot kit karon sa seguridad, no? Ginapatuman diri kay mismo diri kit sa may sulod man sa venue bombo pos maginabot di nga bibisita private daw ibang hindi na ni Bumpon sa hindi ni sa Negros, basta iba pa rin, panay. Okay. Yung mga, may taga-panay ko, no? Oh, ang grupo to sang Halasig Sugarcane Association, bla? Yes, Bumpon. So, kay ti Siringta, hindi lang sa kasilita sa Negros, no? Kung taon tati, daw problema, manigunoy, sunuay Bumpon mo, sa Sugar Industry na to. So, ini yung consultation there is parali sa Negros panay area grupo mo no papatian na karon sa aton nga mga senador kag congressman paratis dito si babaw makadihon sila sa mga pulisa nga sa aton ti sa paano bala matagaan sa protection, no? Kay every year na po sa mga problema naton mo daw wala ba stable nga presyo sang kalamay gasaka panaog no muning nagaguntong aton nga mga farmers especially aton nga mga small sugar farmers naton, yung mga tagluxteria, sekteria, mga car beneficiaries naton, daw mo sila bumpos ang lubos nga nagakapiktuhan, no? Nga siling naton kung mag up and down wala isang stable, steady nga presyo ang kalamay, kaya tikadlok man kung grabe nga ng inputs man tanang pas kalamay mo sa buno pa lang, tanan, no? Kudakos ang gasto mo. Bumpos kung gamay ang ang presyo sang kalamay, hindi kid ginansya ang aton sining mga plantadores, no? Sa tubo bumpos. So magkaya ka na, no? Mga 10 pa man guro kay wala pa abot bisita ta patis daw los kompleto naman ding mga personalidad sa sining sugar public consultation sa may siyudad Santa Rizal. So matila na karon sa mga masunatan nga public affairs program dugang sini nga detalye ang sining sugar station diri sa may siyudad sa Talisay Bombo. Okay. So direkta diri sa may Talisay City, this Bombo Dennis Rubican, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Sige, salamat sa report ni Bombo Dennis Rubican. Anyway, wala pa man nagsugod gid ini nga public consultation. But karon iban nga mga development ka updates na sa pinaka mga public affairs programs ang Bombo Radio Bacolod. Medyo lang alang nato sa Rigot Sampo, standby na ko masunod naton nga mga matawag nga drama ang misteryo sa kabuhi. Alas 9:30 tubtob alas 10, once sa sala alas 10 tubtob alas 10:30. Ang rekwento sa alas 10:30 tubtob alas 11. Viernes kita subong nga presentasyon sa 23 sa bulan sa Enero tuig 2026. Ilaga sa Bombo Ponce Pinon, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Viva Señor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabo, a Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. On January 23, Friday, it's a brand new competition and it's for individuals aging 21 years old and below on the day of the competition in Pasigabong 21. Pasigabong 21. The first prize is 25,000 pesos. Second prize is 20,000 pesos. And the third prize is 15,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And not only these, the band with the best on-stage performance and creativity wins 10,000 pesos. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Señor Santo Niño! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 23, Friday, for Pasigabong 21. See
Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Karon pagsugod sa aton pag-ong nga suginanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Kayla, Carla, behave ka mo sa parte nga kantuan naton, ha? Yes, Mama! Yes, Mami! Wala mang buhay ka pa sa waya? Mama lang balang itawag ta kay Mama?
nga nagamami kagid sa iyaw. Kay gusto ko biya mami ya. Mga friends ko ba niya? Mami man ang ila tawag. Di ako man Sunod-sunuran kagid ya, Carla. Mama ka lang niya Kaya mami kuya. Naglalisay naman ka mo nga duhan? Kay ma, daw hindi kami naya karon twins kung lain man ang tawag niya sa imo. Kag lain man ang akon. Ay, okay lang na sa akon. Kung anong itawag ninyo. Abi, hindi nyo na paglalisi, ina, Ay, daw hindi. Man kami nakaroon makutod. Pagustuhin na lang ko pala, Kayla. Okay. Mami, may truck ka nagapangatto sa akin? Oh, hindi. Nagsarilo siya sa atin, Ray. Mabukanay kita! Mama. Kayla? Salamat anak, kay nakabugtaw ka na. Papa. Oo anak, ako ini. Diin ko pa. Nga nagaibi ka. Wala. Wala akong naghihibi, Kayla. Napuling na ako. Ari ka sa ospital, anak. Hospital? Diin si Mama, kag si Carla. Anak, hindi ka na magsagad sa hambal, ha? Pabaluan ko na ang doktor mo nga nagbugtaw ka na. Lara, saan pa ka mo mabugtaw ni Carla? Nakabugtaw na si Kayla. Kinapangita niya ka mga dua. Magbugtaw na ka mo, please. Hindi ako makaibalo kung paano ko ihambal kay Kayla ang kondisyon ninyo gadua ni Carla. Masubre sa kasimana na kamo nga nakumatos. Samtang siya, buwas si discharge la. Lara, magbugtaw na kamo, please. Magbugtaw na kamo. Papa, do hindi man ipakadto sa aton balay. Di ta makadto nga duha. Kayla, anak. Dito ka na'y dalon sa balay nila ni Lolo mo. Pa? Nga ahaw. Hindi bala hambal ko sa imo. Sik pa si mama ninyo, kag si Carla. Kinanglan ko silang atipanon. Kaya hindi ako maluyag nga sa kasakuon ko, mapabayaan ko ikaw. Ay, pa? Nga hindi ka gusto nga makita ko sila, haw? Anak, ang hambal sang doktor, hindi na kuno anay sila pag-istorbohon. Para nga madali sila nga mag-ayong at pa. Mamiss ko na sila. Kung dito ako sa ila ni Lolo, mamiss naman ka pa. Hindi ka magkabalaka Bisitahon ta maka dito kung makaligwa ko. Okay? Oo pa. Tara, nakapauli na si Kayla. Ato sa subong sa ilang tatay. Pasinsya gida. Nagintugyan ko anay si Kayla sa ila. Kani makabugtaw na kamo ni Carla.
para makumplito naman ang atong pamilya. Wala ako sang iban nga ginapanghamuyo, kundi nga makaupod ka muliwat sa aton mga anak. Kayla, apo, pagkaon na. Dagbugnaw ng pagkaon mo. Wala mo gihapon matandog. Lolo, wala ba ko nagutom? Nabatian ko gid kay inang raguok sang tiyan mo. Hindi na bala manami nga nagapalipas ka sang gutom. Ay, kadugay mag-ayo sa ila ni Mama kag ni Carla. Gusto ko na gid nga magpauli sa balay. Ate, pray ka lang bala nga mag-ayo na sila. Tapos ikaw, hindi mo man dapat nga pabayaan ang kaugalingon mo. Para nga hindi masubuan si Papa ninyo. Ay, Lo, hindi lang ko anay mag-school. Kung okay na lang si Carla, para upod kami eskwela. Sige. Kung na mo nang luyag mo, apo. Sige. Kaya istoryahon ko si Papa mo nga mapahuway ka lang anay. Carla? Carla, anak? Oh, Diyos ko, salamat. Nagbuklat ang mga mata ni Carla. Nagkabugtaw na gitman siya. Nurse! Nurse! Sadiin ako. Anak, ari ka sa ospital. Nagapaayo ka sa mga samad mo sa lawas. Ba? Sino ka? Carla? Ako si Papa mo. Pablo ang ngalan ko. Hindi ko ikaw kilala. Anak? Hindi mo ako makilala? Ano nang sa kamot ko? Nga may nagatakot sa akong kamot. Nga may tubig. Anak. Kalma lang ha. Hindi ka magkabalaka. Dextrose lang ina. Kinahanglan mo ina, agad nga mag-ayo ka. Anong matabo sa akon? Diyos ko. Hindi ako makilala ni Carla. Wala siya sang nadumduman sa natabo sa ila. Hindi. May amnesia bala siya? Ba? Carla? Ayo ka na? Paksa ko ba sa imo, be? Na-miss tagid ka. Ba? Ikaw si Kayla? Ang twin sister ko ang ba ni Papa? Hindi mo ko kilala? Hala? Pa? Anong natabo kay Carla? Anak, Kwan, si Carla may amnesia. Sa subong, hindi pa siya makadumdum sa imo. Pero mabalik kid ang memorya niya. Hindi ka magkabalaka. Kabuligan ta siya nga makadumdum sa aton, ha? Okay? Ay, nakapauli na matuod si Carla. Pero daw hindi man siya si Carla, Papa. Kayla, anak. Kinanglan pagid ni Carla nga magpaayos ang lubos, eh.
Kagda ko mabulig mo sa iya. Ganidi ka magpangasubo, ha? Para dali sa mag-ayo, ipadumdum ta sa iya kung ano ta siya kapalangka. Mahimo mo balay na? Oo pa. Tani, maayo na siya dayon. Maayo gid siya, anak. Makibot ka na lang. Gani, smile na, ha? Smile na. Para sa iya, kay nakapauli na siya. Carla, amo ning aton room nga duha. Ako na di kama, kag-ara man ang imo sa bihak. Nasa side mo, halos pink tanan mo nga gamit. Kag sa side ko, halos violet. Kay favorite color mo na ang violet. Amo na, nga ginto nga ang color sang aton room. Ako na tanan gamit sa side ko? Oo, para kanya-kanya ta gamit. Hindi ta mag-away. Para hindi man mag-ugta si mama kag si papa sa aton nga duha. Di na si mama ta. Uy, sick pa siya hambal ni papa. Ato pa siya sa ospital. Sa ospital man kuhalin. Nga ano nga tabuaw? Wala ginsugid sa imo ni papa? Ang ano? Ay, Carla, ginbungguan sang truck ang aton car. Ano? Lara, nagkitay naliwat ng kapid. Ugaling si Carla, may temporaryo siyang amnesia sunod sa doktor. Kag nasabuan gid si Kayla. Pero siya subong nagabulig sa kapid niya nga magbalik ang memorya sini. Tani, ikaw man. Ikaw man, Tani Lara. Tani, makapauli ka man sa balay. Lara? Ang patient monitor machine? Nagsakong huni? Hindi. Ha? Si Lara? Nagkurong ang lawas niya? Lara? Hindi. Nurse! Nurse! Kamusta si Lara, Pablo? Ginsisure sa kagapon, tay. Kag under observation pagyapon ang kondisyon niya. Naluin ako magtulog sa iya, tay. 2 ka bulan na siya nga nakuma. Pagkabakod lang, Pablo. Para sa pamilya mo. Ari kami nga nagabulig pangamuyo sa pag-ayo ni Lara. Salamat kita, ya. Salamat, kid. Sala ko ginagtalan niya, ini. Sala ko, tay. Kung wala ako nagpatama sa inom sa party, wala kung tani ako sang hangover. Pagkadason niya atlaw. Tani ako pang nagdulong sa mga bata sa kantuan nila nga children's party. Sa baylo nga si Lara. Nga baguhan pa lang sa driving. Wala ka sang sala, Pablo. At wala sang balasulon sa natabo. Aksidente ang tanan. Bisan ikaw pang nagmaniho sang inyo sa lakyan. Posible gihapon nga hindi mo malikawan ang dako nga truck nga hinali lang nga nagsugata sa inyo. Luyag ko naging nga makabugtaw si Lara, tay. Luyag ko naging nga makabugtaw siya. Kag ambot, hindi ko may baluan kung anong himuon ko.
Kung madula siya sa amon. Magabian sa dagrinyos pagtumati ang matarumong sumukon sa tansugilanon kaysa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sang hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord. Kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang maramo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kung yara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang orange. #1 Mas Paradio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa pasikit.
Agud mabatyagan mo ang nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga namon nga suki sa kahanginan. Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kagang aton pagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Mater. Pareho sang iban, may kasaysayan man sa paghigugma nga hindi malipatan. Kagusto nga hanturawon, paagi sining palatuntunan. Ang unang nga lalaki nga nagpapitik sang kasing-kasing niya, ihinago lang nato sa ngalan Kenneth. Mabuot si Kenneth, kag palangga gid siya sini. Apang tungod sa kahimuan sang iban, nakaangkon sa problema ang ila relasyon. Isa kadlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Mater, nga iyagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, pilas sa kasing-kasing. I know I will love someone new. Ginakigan naman ako ni Papa. Nga ahaw, ano naman ang sala mo? Gusto niya. Pagbuhi, madiretso dayon ako pauli. Ay, ako galing may sala. Kinagapadulong pa ako sa imo pauli. Wala kaya sang sala Ako ya mismong gustong magdulong sa imo. Pero mga kaingod namon, ginahigkuan gid nilang pinsal sa mga ginikanan ko. Kung mag-amo sina, magpauli ka na lang temprano para hindi ka maakigan. Ay, hindi Madulong ko gihapon sa imo ya Matet. Kenneth? Si Carla. Siya gid ang nagaguba sa akon sa ila ni Mama kag Papa. Kay wala ko siya sapak, bisan mag-ano pa siya. Hingabuton ka gid niya sina. Patay luyag sa siguro sa imo mo. Tilawan niya lang nga himo-himuan ako liwat sa sugilanon. Kay makita gid niya ang iya ginapangita.
Mapauli na ko. Salamat sa pagdulong mo sa akon, ha? Halong sa pagpauli. Para sa imo, buhaton ko. I love you, Kenneth. I love you too. Sige. Amo na ako. Makaluluoy man ang boyfriend ko. Ano kay... Ginainteresahan pa siya sa iban nga babae? Lasiti naglisan gabi. Kadasig lang sang oras ba? Kenneth! Hapit anay! Gabi na ko, Carla! Ari di sa balay si mama at papa mo! Hapit di bala anay? Mailis lang ko anay sa balaya. Magapit, sige tawag ka ni Carla pa. Ginabalan nga to kami dito sa ila. Pa, damo pa ko tununan. Isa pa, nagainom man lang kamo to sa ila. Kuluya sa amay ni Carla, nga ginsnap mong ila, anak. Ay, nga ba lang ginapilit gininyo si Carla sa akon pa? Kabalo naman kamo nga kami na ni Matit, Wala kulabot sa Matit kay na. Wala makulabot kay Carla. Pa? Gintampa mo ko? Amo ka na magsabat sa akon? Ha? Amo ka na sina? Hoy, magpili ka. Bulagan mong Matit ngayon na o kung hindi ko ikaw pagpasikulahon. Okay. Pa? Pangpan mo kung kani ako, Tit. Okay lang sa akon, Kenneth, ha? Total, mga teenagers pa man lang kita. Mayukid na, nga pasalabiyon mo lang anay yung pagtuon mo sa akon. Masakit ini para sa akon, Tit. Apang wala ko sa mo. Kundi sundon si Papa. Pero hindi ka magkabalaka. Hindi ko yung magpangitas ang bagong anubya. Love ko gid ikaw, Ken. I love you, Matit. Hindi ko gid ikaw malimtan. Promise. Isang giniwang ko ba? Subod sa nag-break kami ni Kenneth. Nagastog-gat anay kami sa eskwelahan. Apang, do hindi lang kami kilalahay. Sige lang mapakabakod lang ako. Kagibuwas ko lang ang akong tion sa akong pagtuon.
Nagbaton ako sa diploma ko sa high school. Apang subong, graduation ko naman sa college. Ay, si Kenneth, kamusta na ayan siya? Mag-graduate man ayan siya. Tubtob subong, siya man gihapon ang inspirasyon ko. Kagkanugon, nag-entrance ang iba ng relasyon namon. Kung tani, kami paghihapon tubtob subong. Ay, Kenneth, I miss you so much. Pinakatuig na nga wala kami sang komunikasyon ni Kenneth. Kagkadamo na sa nagapangaluyag sa akon. Apang ginabali wala ko lang. Tugod may feelings gihapon ako sa iya. Wala madulang pagkigugma ko sa iya. Bisa nagatrabaho na ako subong. Ay, kamusta na ayan siya? Ako pa ba naghihapon na nagapanag-iya sang kasing-kasing niya? Break ko na. Di na ba si Rachel man? Siya mabulo sa akon, bro. Ato pasagwa, istorya pato sa nobyo niya niya. Ay, nagalakat ang oras, bro. Wala na di karon sa makaha kung bayaan ko ang counter, oh. Oh, karon sa kalihog. O kapadulong na di, oh. Hi sa inyo nga duha. Sorry ha, bago lang ko. Din ka pa yung naghalin mo yung tuka mo na subong niya, ho? Nagbabay ako sa nobyo ko Sige na pwede ka na maka-break. Ay, salamat. Rachel, napiyaran ko. Gadaw, permi ka nagadali pa uli. Wala mo na ko ginahulat. Ano abi kay, basi kung maayawan sang hulat ang nobyo ko. Ipakilala mong ko sa iya? Okay Basta, promise mo nga hindi mo siya pag-agawon ha. Dubata, jutay ka bala? Oo promise. Nagapaniguro man lang ko yan Mabudlay na nga mawadaan ko. Matet, siya galing boyfriend ko, si Kenneth. Ba? Nakibutid ka mo nga duhaw? Kilalahay ka mo? Ba, hindi Ay, well, nakibot lang ko
Nga mo gali sa nakagwapo sang nobyo mo. Ken, si Matet gali upod ko sa trabaho. Kamusta ka, Matit? Okay lang. Hala, kabaskog sa pagkubakubas ang dugan ko. Si Kenneth galing nobyo ni Rachel. Wala gid ko magkuna-kuna ba? Ti, nagkilalahay na kamo. Pwede na kita kapuli? Ati, sige mauna na ako sa inyo. Kenneth, may iban ka na galing ang ginahigugma. Nalintan mo na ako. Kasakit ba tiyagon? Kung tani, ginhulat naman ko. Pareho sa paghulat ko sa imo. Do hindi ko ganiya mabaton. Do hindi gid, Kenneth. Matit, do kaluya si mo. Nano may ginabatsyag ka sa lawas mo? Ay, Kwan, medyo nagalingin lang ang ulo ko. Hala, basi kung may ginapulawan ka na, gani kulang ka sa tulog. Wala Dati kung gintunto ka, biyae Ari pa ko Ano? Rachel, kamusta ka mo ni Kenneth? Though, laka na lang siya nagasugat sa imo. Gani man. Hay, abi kay busy siya sa obra niya Sa din siya nag-obrahaw? Sa isa ka bottling company sang soft drinks. Kung isa nga daan, nag-overtime siya. Amo bala? Nakakadto ka na bala sa ila balay? Oo. Uti, maayo man ang mga ginikanan niya sa imo? Ay, pamatsyag ko. Daw pilit lang ginapakita nila nga kaayo sa akon. Amo bala? Ati, pakita ka lang gihapon sang imo kaayo Kay balo ka. Ay katubo-tubo si Kenneth. Si Carla ang ngalan niya. Diya pa yuki ina. Kag daw siya ang gusto sa maginikanan ni Kenneth para sa iya. Ay, hindi ka mong padaog sa Carla nga ina. Ipakigbato ang inyo paghigugma ni Kenneth. Abi mo, kung maghambal ka, dumay nahibalaan kagid sa kabuhi niya. Nakita ko lang sa mga hulag niya. Nga palangga kagid niya. Naka-time out na ako. Mahimos na ako para makapauli ako sa temprano. Ani ka bala? Makadto ko ani sa CR Matit? Ma? Kenneth? Ari ka? Mapahuli ka na? Oo. Idulong ko ikaw. Patawara ako, Tet. Anong sala mo sa akon, Haw? Nga nagapangayo ka sang patawad. Nagigugma ako sa iban. Kagabyan mo pa. Badugay na nga natapos ang chapter sang aton love affair, Ken. May right ka na nga magpangita sang iban. Okay lang sa imo kami ni Rachel. Okay lang.
Siguro, hindi man kita para sa isa kag isa. To be honest sa imo, kung wala lang ako sa nobya, mabalikid ako sa imo. May Razel ka na. Gani, ibuwas na lang sa iyang katampan mo, Kenneth. Tet, nagasupot na kami subong ni Kenneth. Para pag-abot sa husto nga tion, may gasto na kami para sa amon kasal. Ikaw nga akong maid of honor, ha? Sure. Para sa inyo ni Kenneth, hindi ako magbalibad. Bisan pa nga, mabatsagan ko pang kahapdi sa pilas ng kasing-kasing ko. Diri natapos ang kasaysayan ni Matet, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan, pilas, sa kasing-kasing, sa direksyon ni Marnie Mungkal. Nga pulong nga, don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Kay balobala ka mo nga ang ginsuguran sa sini nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakay balobala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sang famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867.
Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Bloemia balsamifera, sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo man ti maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginariuma imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, iyara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon! Gani, magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot agod sa tion sang emergency within reach ukon may malabot sa kamahal karon sang tanan. A simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Sa tion nga magsungaw o kung maglupok ang bulkan, isa sa mga makabig widespread nga volcanic hazard amo ang ashfall o kung nga bunga nagaupod sa hangin nga kung mahaklo naton mangintunaan sang aton pagbalatian kalakip na ang eye kag skin irritation. Ang una nga iguon amo ang aton respiratory system nga manginhalinan sang aton pag-inubo o kung dry cough, paghagok o kung wheezing, shortness of breath, chest discomfort, sore throat kag kung ikaw asthmatic o kung hapuon kag nagasuffer sang bronchitis, magalala ang imo kondisyon and can lead to severe issues like suffocation. Nakaibalo-bala kamo nga kung aton ma-inhale ang fine particles ng ashfall, magasalupsop ini sa aton baga kag mabudla ini nga makuha, which are very harmful to lungs. Yari ang pila ka mga tips nga himuon sa mga apektado nga lugar sa tion sang volcanic ashfall. Magpabilin sa sulod sang balay. Siraduhan ang mga pertahan, kag bentana, kag kung mahimo dasukan sang basa nga tela o kung trapo ang mga giha agod indi makasulod ang abo. Magsulob man sang mask, ilabi na gid ang N95 respirator kung may available bangod ini ang 95% nga maka-filter sang airborne particles. Apang kung wala, pwede man ang iba nga klase sang mask o kung pwede gid ang damp cloth. Kung magwa sa balay, magsuksok sang goggles agod indi masudlan ang mga mata sang abo. Avoid contact lenses, they can cause corneal abrasions. Ginapanugyan man nga tabunan ng mga water containers o kung mag-usar na lang anay sang bottled water para safe. Kalakip na nga hugasan sang maayo ang mga utanon, ngayara lamang sa backyard garden kag naabtan kag naulanan sang volcanic ashfall. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangod ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagkalapad nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldii. Nagadangat sa isa ka metro o kung 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabuga tubtub 11 kilograms o kung 24 pounds. Tuman katahong tulokon sang sini
kini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo-bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subong man sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan. Ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa Radyo Bongo. Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Narito na naman kami upang bumati at magpasalamat sa inyong lahat sa patuloy na pagsubaybay ninyo sa mga dramang ginagawa namin dito sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions na inihahandog naman sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Sa pagkakataong ito ating pakinggan ang karugtong ng naisadulang kwento sa buhay ni kaibigang William na kanyang idinulog naman dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. At ito ang mga sumunod na kaganapan sa buhay ni William. Ito lang talagang alam kong paraan. Mabuti na lang at swerte ako ngayon. Mahigit 5,000 ang napanalunan ko. At kailangan ko nang makapagsimulang magbayad kay Mang Valentin. Oh, may tumatawag sa cellphone ko. Si Nona. Hello, Nona. Ano? Si Marieta? Nandiyan sa bahay? Oo, mag-overtime kami. Tumawag ka sa opisina namin? Sasabihin ko ba kay Nona na nandito ako sa pasugalan? Nona! Nona! Hindi na sumagot. Pinatay na yata ang cellphone. Bakit kaya? O baka nakalimutan lang? Mag-text ako. Mababasa rin niya ito. Iti-text ko sa kanya na nandito ako sa pasugalan. Pero sasabihin ko, huwag niyang ipaalam kay Marieta. Sinabi mo kasi na mag-o-overtime ka. Kaya tinawagan ko si Nona at tinanong kung alam niya kung nasaan ka. Talagang alam mo na ang dapat itanong, ano? Syempre. Alam kong magkasundo kayo ni Nona. Imbes na siyang tawagan mo, ako sana. Ako ang asawa mo, Marieta. Tinawagan din kita. Pero hindi ka sumasagot. Nasaan ka ba kasi? Nandito ako sa bahay ng isang kaibigan ko. Kasi may birthday daw ang kapatid niya. May konting salo-salo. Sigurado akong lasing ka na pag uwi mo. Oh, anong oras ka uuwi? Yan ang hindi ko masagot, Marieta. Nakakahiya kung magpapaalam ako. Nandito kami magkakaibigan. Ganun naman talaga eh. Alam ko na yan. Oh, ano naman ang alam mo? Ay, nako. Alam mo naman, kapag nagkakasiyahan, alam ko, kapag nagkakasiyahan na magkakaibigan, wala na, makalimutan ng lahat. Hoy, wala kaming ginagawang masama, ha? Huwag mo na akong hintayin pa. Matulog ka na lang. Maaga ka gumising, Marieta. Madilim pa. Panay ang galaw ni William sa tabi ko, Nay, kaya hindi na ako makatulog. Kaya bumangon na lang ako. Sandali lang ipagtitimpla kita ng kape mo. Hindi pa kasi ako nagluto ng almusal dahil maaga pa. Anong oras ba dumating ang asawa mo kagabi? Inaantok ka pa yata. Magkape lang ako sandali, Nay. Ay, William. Sinamantala ko ang pagpasok ni Marieta sa banyo. Nagdududa ako kung saan ka talaga nagpunta kagabi. Nagising ako kanina nang bumangon si Marieta, Inay. Kahit ako, hindi na ako makatulog. Sumasakit ang ulo ko. Sagutin mo ang tanong ko. Gusto kong malaman. Ay, talagang problema ko yung utang ko kay Mang Valentin, Inay. Yan na nga ang sinasabi ko sa iyo noon pa.
Huwag malaman ng asawa mo ito. Umasa kasi ako noon na perang nakuha namin sa kasal. Pero ayaw ni Marieta na galawin dahil nag-aalala siya. Pangako naman, Mang Valentin, hindi ko tatakbuhan ang utang ko. Pwede po bang magpauna muna ako ng 20,000 piso? Walang problema. Pananagutan ko ito. Ayos lang. May trabaho ka naman. At maganda pa ang kasama mo. Ano? Sige, tatanggapin ko itong 20,000. Kailan mo naman ibibigay ang susunod na bayad mo? Kung pwede po, di pagkatapos po ng 1 buwan. Meron kasi akong hinihintay na pera sa kumpanyang pinapasukan ko. Pero baka mas maaga akong makabayad kung makahanap po ako ng paraan, Mang Valentin. Maraming salamat, Nona. Ha? Sana huwag malaman ni Marieta ito. Alam kong mapagkakatiwalaan kita bilang kaibigan. Sige, lalabas na si Marieta sa opisina nila. Okay, sige, ulitin nating mag-usap. Bye. Ano kaya ang gagawin ni Marieta kapag nalaman niyang inutang ko ang ibang ginastos namin sa kasal namin? Matagal ka bang naghintay sa akin, William? Hindi naman. Bakit parang hindi ka pa handa? Ganyan talaga ang asawa. Tinutulungan ka pang makasakay. Pasensya na, hindi pa ako nakapagpalit. Ayos lang. Basta maayos pa ang takbo ng sasakyan mo. Siya nga pala. Ipapatalyar ko muna ito. Luma na rin kasi itong nabili kong sasakyan. Mabuti na lang kapag may pambili na ako ng bago. May gusto ka pa bang puntahan? Gusto ko sanang mamasyal sa tabing dagat pero sa ibang pagkakataon na lang. Kung gusto mo, di saglit lang tayo. Tapos, kain tayo sa labas. Gusto kong magpahinga ng maaga, William. At bakit pa tayo kakain sa labas? Sino ang kakain sa mga niluluto ni nanay? Kailangan tayo magtipid. Yan ang gusto ko sa'yo. Kung ibang asawa dyan, walang ganyan. Marami pa akong pangarap, William. Bukod sa sarili nating bahay, gusto kong pag-usapan natin ang pangarap na magkaroon tayo ng sariling negosyo. Magandang hapon, Belen. Ang sarap ng ulam, Dinengdeng na may malunggay. Maraming kamatis sa talaba. Ulam ng mahihirap na walang pera, Valentin. Kayo mag-asawa? Pareho namang nagtatrabaho. Di na kayo dapat nagtitipid ng gusto. Mahirap umasa lang sa iba. Kaya nagtitiis akong mag-alaga ng mga baboy. Sa bagay, nagsisimula pa lang sila. Parang wala pa silang ipon. Malapit na siguro ngayon na makaipon sila. Maliban na lang kung may iba pa silang pinaggagastusan. Mabuti na lang at pupayag si Marieta na dito muna sila tumira. Oo, napag-usapan nila ni William yun bago sila kinasal. Andyan na pala sila. Sige, alis na ako. Babalik na lang ako bukas para sa mga
Sisingilin ko sa kapitbahay. Ito ang paborito kong ulam, Nay. Malunggay na may mga ibang gulay. Ay, oo. Binili ko yung mga malunggay na yan. Kaya, ayan, nilagyan ko rin ng ibang gulay din. Inay, gusto niyo po bang iprito ni Marieta ang isda? Ay, pwede na rin. Masarap yung gulay kapag nasahogan ng isda. Ay, oo, pritong isda, isahog sa gulay. Dinengdeng. Oh, ito, may adobo rin dito, adobong baboy. Ay, paborito ko rin ang adobong baboy. Masarap yan. Ay, sabi mo, kung maraming mantika ang adobo, ay hindi rin sobra. Ay, oo naman. Hindi maganda ang masyadong namantikang ulam. Ay, Alam niyo, Inay, masarap po yung prito, lalo na kung isaw-saw sa bagoong na may kalamansi at sili. masarap din yan, William. Basta, hindi masyadong namantika. Bakit parang pagod na pagod ka, William? Kahit yung mukha mo. Pagad, hapong-hapo. Oh, ano na ang nangyari sa sasakyan mo? Matagal ko nang pinaandar, Inay, pero ipapaayos ko pa. Gusto kong magkape. Si Marieta po. Kumusta? Ay, nasa kwarto pa siya. May ginagawa yata. Maalala ko nga pala, Inay. Ano po ba yung sinasabi ni Mang Valentin sa inyo tungkol sa utang ko? Hindi namin pinag-usapan yun. Hindi rin nagtagal kasi dumating na kayo. Akala ko kung sino yung magandang babae sa harap ng bahay ni Belen. Ikaw pala, Marieta. Bakit po, Mang Valentin? Totoo naman ang sinasabi ko. At mag-asawa na kayo ni William. Wala pa ba kayong anak? Bakit? Kung ano-anong pinakapakialaman ng matandang ito. Ayoko pang magkaanak. Siya nga pala. Bakit ka nakatayo dito sa harap ng bahay nila Belen? Naghihintay lang ako. Hinihintay ko si William. Pa-check up niya kasi yung sasakyan niya. Dapat ihatid ka niya sa trabaho mo. Pero motor lang kasi ang sasakyan ko. Hindi pa ba dumadaan ang asawa mo para sunduin ka? Hinihintay nga po. Pero alam mo, mahirap din kapag nagtitipid. Mas maganda, sunduin ka na lang ni William. Bakit ka kasi naglalakad? Teka lang, bakit siya naglalakad? Marieta, tapos na kaming mag-usap sa mekaniko. Babalikan ko yung sasakyan mamayang hapon. Baka maayos na. Sige. Magbisikleta ka na lang pa uwi. Hindi ako pupunta sa iyo. Baka makita pa ni Nona. Kung sakaling may araw na hindi tayo magkita, masakit din naman. Ditawagan kita. Teka. Namimiss ka rin ni Nona? Bakit? Nagsiselos ka? Ikaw talaga. Matagal na kami magkaibigan ni Nona. Hindi pa rin kami nagkakaintindihan. Pagkakilala pa lang namin sa isa't isa nung high school. Ano daw? Anong sabi ng mekaniko sa sasakyan mo? Iyon, gawa ng luma na yung sasakyan, sinabihan niya akong bumili na lang ng bago. Magtiis ka lang, William. Hindi pwedeng ilagay sa alanganin ang pera natin sa bangko. O sige, magtrabaho na ako. Bye. Bye. Masinop si Marieta tungkol sa pera. Akong lalaki. Pero parang napipilit ako ng asawa ko.
kailangan ko lang magpakumbaba. Ayaw kong magkaroon kami ng hindi pagkakaintindihan. Oh, William, ikaw lang ang nandito ah. Saka ano ginagawa mo dito sa harapan ng tindahan? Mang Valentin, hindi pa naayos yung sasakyan ko. Kung hindi na maayos, bumili ka na lang ng bago. Yan nga ang problema. Wala pang pambili. Ikaw talaga. Anong silbi nung pera nyo ni Marieta nung ikinasal kayo? Bumili ka na ng bago. May iba pa siyang gusto, Mang Valentin. Maraming pangarap ang asawa ko. Mura lang naman yun O paano? Uwi ka na ba? Pupuntahan pa rin kasi ako O sige, muna na ako. Tatawagan ko pang tropa. Magkakasino pa kami. Iwan ka na. Muna na ako. Wala pa ang asawa mo. Oh, mabutit na ibalik mo rin yung sasakyan. Opo, inay. Naayos na po. Buti na lang, konti lang yung nagasto ko. Mabait yung mekaniko. Wala pa yung asawa mo. Baka nasa Kilano na. Hintayin mo na lang. Baka gabi na pag uwi. Sige po, inay. Ang mas mabuti pa halika na sa kusina. Tulungan mo na lang akong maghanda sa panghapunan. Mabuti na lang at may mga kasama akong pumunta dito sa kasino. Magbabarkada kami. Samantalahin ko ang swerte ko dito. Talagang problema ko yung utang ko kay Mang Valentin. Pero sa bagay, wala akong dapat ipagproblema sa asawa ko. Mahusay humawak ng pera. Sige mga kasama, uminom lang tayo. Ako nga magbabayad, walang problema kasi marami akong pera. Lalo na kung magbabayad si William na yan. Siya pala, tawagan ko nga ang loko. Kasi uminom lang kayo mga kasama. Tawagan ko lang si William. Hello, Mang Valentin. William, malapit lang magbukas yung bagong grocery dito sa malapit sa bahay nyo. At bigla kong naalala ang utang mo Ganon po ba, Mang Valentin? Siya nga pala, ilan na ba yung naibayad mo sa akin, ha? Boss, tingnan nyo yung tricycle, boss. Si Marieta yan Bakit siya sumakay ng tricycle? Mga kaibigan, pakinggan bukas ang karugtong ng sulat sa recuerdo ni William dito sa ating dula. Recuerdos de la Vida. Inihahandog sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. And I promise I will stay.